sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawat. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. Mayang aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 10 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez naglunsar sa inisyatibo nga isugid kay Mayor kung may problema sa tubig, basiwa mayara sa reaksyon. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nagahimo sang tikang agud niya ma-revoke ang appointment na Aurelio Gerardo Valderrama bilang membro sang board sang SRA. Samtang presyo sa itlog sa Negros Occidental nagsaka. NBI may paandam sa mga pumuluyo nga nagataya sa illegal nga operator sang small town lottery. Balita naman, National former Manila Archbishop Cardinal Luis Tagle nagagwa bilang isa sa mga nagapanguna nga kandidato agud nga magbulos kay Pope Francis. Former Vice Presidential candidate Walden Bello temporaryo nga ginhilway matapos nga makapiyansa. Malapit naman 18 milyones ka mga estudyante naka-enroll na para sa school year 2022-2023.
Tanan nga man expire kag nag-expire na nga COVID-19 vaccine islan sang COVID Vaccine Facility. Balita International, pagsigabong nabatian malapit sa airbase sang pungsod Russia sa Crimea. Sa Taiwan, nagapati nga nakahanda na ang China sa pagsakop sa ila, nagpatigayon man sang artillery drill. Balita naman sa negosyo, Facebook nagatag nga hindi madula ang live selling platform sini sa Pilipinas. Sa balita sa hinampang US tennis great Serena Williams, nagsugod na sa pag-countdown para sa iyang retirement. Balita naman sa entertainment, viral star na si Bajau Girl, isa na, kailoy. Samtang sa aton nga balita espesyal, 3 ka mag-utod sa Cebu nga dunga nagpakasal, may panugyan sa mga nagaplano nga magpakasal. Amoy ito nga aton si mga headlines. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa nagapangunang nga mga balita lokal. Gin-welcome sa General Manager sa Bacolod City Water District tukon Basiwa ang panawagan ni Mayor Alfredo Albi Benitez nga isugid kay Mayor kung may problema sa tubig. Kahapon, nag-post ang alkalde sa official Facebook page sa bahin sa Citizen Water Watch kung sa din sarang nga mascan sa mga pumuloy ang QR code agon nga makasend sa report o kung reklamo na tuy sa water supply sa ila sini nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radyo kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, wala sang problema sa iya ang inisyatibo ni Benitez kag ginawang kami ni sa bahin sa Water District. Sunod sa kay Hardin, may mga areas ka mga consumers nga hindi nila malabot gani makabulig ang mga ginabutang nga komento sa pumuluyo agud ila ini makatuan kamatagan sa nagakaigo nga solusyon. Mas maayo man sunod sa iya kung iga-coordinate sa bahin sa city government sa iya ang mga complaints na ilan nagabaton nagika naman sa mga konsumidor. Aminado naman ini nga sa karon kulang pang water supply sa syudad. Apangyara sila sa karon sa tungasang transaksyon sa bahin sa Murcia Water District kag ginalantaw ngang LGU ang makasupply sa 50 ka million liters kada adlaw. Kung ini ang madihon, ginalauman sunod kay Hardin nga mangin supisyente na ang tubig sa masunod nga tuig. Wala gid problema, we really welcome that. Gina-welcome, gina-naton. Kiti, may mga mga areas, hindi na malambot. At the same time, may mga consumers na sila nga hindi malambot. So, welcome, it will also help us. Kung mga, ang mga ginabot ang mga posts or mga comment, makatuan, reach out. Ang kabay sa pagpag ni Basiwa General Manager Monadia Hardin. Samtang nagdangat sa kapin 35 million pesos ang arrear sa mga vendor sa dalagkong nga merkado sa syudad sa Bacolod, kalakip na ang yara sa Manukan Country. Sunod sa chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse sa Sangguniang Panlunsod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Celia Flor, plano sini nga magduso sang ordinansa sa condonation para sa mga penalties kag surcharges. Agod niya maggamay ang balayran sa principal sa mga nagarenta sa 3 ka dalagkong nga mga merkado diri sa syudad kasubong man sa Manukan Country. Suno kay Flor, matapos ang condonation sang penalties kag surcharges, mahimo ang mga ini nga makahimo sang arrangement agud nga masunod nga sa masunod nga 2 ka tuig maimpas na sa mga ini ang ilang mga kautangan sa city government. Suno kay Flor, madamo naman sang condonation ordinance nga ginisyong sugad syudad apang wala pa man ini ginasunod sa mga nagarenta sa stalls sa mga merkado sa syudad kasubong man sa Manukan Country. Ginpayag man sang konsehal nga nagpasugot man ang mga tenants sa Manukan Country nga ipasira ang stall sa tion nga hindi sila makabayad sa pagahimuon sini nga payment scheme. Suno kay Flor, ang Burgos kag Libertad Market ang mayara sang 11 million pesos nga arrears kada isa, samtang ang Central Market ang mayara lamang sang naganubo sa 11 million pesos, samtang ang Manukan Country ang mayara sang 8.5 million pesos nga arrears. Sa karon unahon na anay sang konsehal ang sidewalk vending ordinance. Ang akong plano mag-condonation kita sa mga penalties and surcharges nila. Agud to magamay-gamay ang ilang mga principal nga balayran. Kag dira siguro maka-come up kita with an arrangement within the next 2 years. Hopefully gid nila matigayon nga ma-clean up gid nila ilang mga kautangan. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse sa Sangguniang Panlunsod.
Samtang gipad naman ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagahimo ini sa tikang agud nga ma-revoke ang appointment ni Aurelio Gerardo Valderrama bilang miyembro sa board sa Sugar Regulatory Administration o SRA. Manumduman na gin-appoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Valderrama bilang board member sabay sa SRA. Apisar nga sa eleksyon, nagapamatok ini sa iya. Sunod sa kay Ferrer, hindi na kuntani big deal para sa iya kung sino ay ga-appoint sa presidente. Kaya nagapasalamat ini nga nagtupa ang posisyon sa isa ka Negrosanon. Apang kung siya kuntani ang papiliyon, dito siya sa tao nga wala nagasinggitan kag nagabmulay sa iya apang nangintikang ni Marcos Jr. Isa ka pamaaging ipakita nga pisar sa ginhimo ni Valderrama sa iya sa eleksyon, ginhatag sa gyapon sa iya ang posisyon. Ang ginalain sa o kung ginalain sa buot sang vice-gobernador amo nga nagapalapta sa istorya si Valderrama nga si Ferrer ang naga-lobby sa presidente agud nga i-invoke aya sining appointment. Sunod sa kay Ferrer, wala ini sa kabaturan kag siya nagapahimunong na kuntani apang bangod nga ginmensyonar na lamang ni Valderrama ang sining ngalan sunod sa vice-gobernador. Iya na lamang tutuuron akusasyon kag magapangita sa pamaagi agud nga ma-revoke ang appointment sini. Indugang man sini nga dapat mahuya si Valderrama bangod kung mayara siya sang delikadesa, hindi ini sini pagbatulon ang posisyon nga ginhatag sa iya sang persona nga iya ginyaw-yaw kag ginbuyayaw sa ini ang nagapangampanya. Kay post ko tayo, mensyunan mo ngalan ko nga, hindi ginaya pwede sa, kung ako, may delikadisa ako na inayaw-yaw, hindi ko pag-i-accept ang posisyon, hindi ko pag-i-accept ang posisyon, mahuya ka, kaya ginabuyayaw mo presidente, subong maayo gali kay ginapoint ka, bibinag-binagan nyo na, kag nag-okay ka, nga ibutangalan mo, nga i-recommend ka, provoke mo ko eh. Ang kabay naman sa pagbike ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang nagpahanumdum ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw sa mga driver kag operator sang truck nga nagakarga sang tubo nga sundon kung ano ang recommended nga ila makarga agud nga malikawan ang mga aksidente bangod sa nag-overload ini. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Iliba, ang mga trucking nga ginakargahan sang tubong mayara sang ginasunod nga takos sang ila nga makarga nga tubo suno kay liba sa truck ban. Ginapapundo mga ini sa okansang mga ini ang mga trucking nga may karga nga tubo kaya ginatakos ang karga antes nga makaagi sa circumferential road sang syudad. Suno sa pinuno sang bitaw 14 feet lang halin sa duta ang katason sang karga, wala labot ang tindog sang truck. Sunod diri ini ang nagakadapat nga takos ang truck kalakip na ang karga. Sunod kay libang mga truck nga may karga nga tubo nga naglapaw sa ginasunod nga takos ang karga, ang wala ginapasugtan nga makalabay. Apang mga nagapamilit nga maglabay apisar nga sobra sa ginasunod nga takos ang sang karga ang ginaisyuhan sang citation ticket. Paanumdum sang bitaw head nga kun ano ang ordinansa nga ginapatuman sang syudad ini sa gihapon ang ginapatuman nila. Kag dapat nga ini ang sundon nagod nga malikawan ang insidente bangod sa overloading sa ilang nga nakarga nga tubo. Reminders no sa mga driver or mga nagabiyahe sa tubo. Wala man actually kung ano ang ilang na andan na may mga something kita nga na truck ban, the same na siya naton nga ordinances ang gina-implement. That's why hindi lang guro mag-disregard. Bali, i-consider lang yapon nga mayara ta nga gina-follow to avoid ang aton nga mga aksidente. Ang kaban sa pagpayag ni Police Major Junji Iliba ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang ginkonfirma naman sa Provincial Veterinarian sa Negros Occidental na mayara sa pagsaka sa presyo sa itlog kag karne sang manok, baboy kag baka sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Placida Lemana, ang average price ng small egg ang 6 pesos and 36 centavos. Medium egg, 7 pesos and 12 centavos. Large egg, 7 pesos and 67 centavos. Kag extra large egg, 8 pesos and 61 centavos. Samtang salted eggs naman ang may average price na 13 pesos and 19 centavos. Kag ang balot ang mayara sa average price na 24 pesos and 34 centavos. Nagsaka man ang karne sang manok kung rin ang pinakamataas ang mabakal sa syudad sa Victorias kag Banwas sang Ibi Magalona
kag 245 pesos kada kilo, kag ang pinakabarato ang mabakal sa syudad sa San Carlos sa 185 pesos. Samtang nagmahal naman ang karne sa bahin sang Carabao nga mabakal sa 390 pesos kada kilo sa syudad sa Escalante, kag Sagay apang ang pinakabarato ayan sa Banwa San Salvador Benedicto nga mabakal lamang sa 195 pesos kada kilo. Sunod sa Provincial Veterinarian ang kamahal sang feeds rason sa pagmahal man sa itlog kag karne. Ginatag man ni Limana nga wala sang kakulang sa supply sang karne kag itlog sa probinsya. Nakita naton nga ang pag-increase sa mga feeds amo gid ang naka-attribute kung nga nagmahal ning aton nga mga commodity, no? Kaya nakita naton nga ang feeds nagtaas din dako gid ang pagsaka sa feeds, why nagsaka man ang product naton. Ang kabay sa pagpag ni Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Samtang sa ato na katapusan nga balita lokal, nagpaandam ang pinuno sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod sa mga parokyano nga nagataya sa numbers game bangod isa lamang ang mayara sang franchise sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga mo ang Super Lucky Bigler. Ini ang matapos nga nadakpan ang duha ka persona nga illegal nga nagapatay sang small town lottery o STL sa Libertad Public Market sa syudad sa Bacolod sang Biyernes, Agosto 5. Ang mga ginako pamusanday Arken kag Rainy Lopez para sa yara sa legal nga edad kag lunsay mga residente sang syudad sa Bacolod matapos nga madakpan nga wala sang lisensya nga nagapataya sang small town lottery. Suno kay Attorney Renua Baldovino, ang duha nga nagkaladakpan ang hindi konektado sa lisensyado nga nag-operate sang numbers game sa syudad. Kasunod sini nagpagwa ang mga inisang pahanumdom bangod ang luyag lamang sang ahensya nga maproteksyonan ang mga pumuluyo sa nagataya sang mga illegal nga operators sang numbers game bangod sa tion nga magdaog ang mga ini. Wala sila sang lagson bangod wala sang lisensya ang ilang ginatayan. Nakagwa naman sanday Ispeda kag Lopez matapos nga ginbayaran ang ilang nga piyansa sa kaso nga paglapas sa Section 3 sang Republic Act 9287 o kunan Act increasing the penalties for illegal numbers game. Wala naman nakahibalo si Baldovino kung sino ang nagbayad sang piyansa sang duha bangod sa korte na ini ginbayaran. Ang piyansa ni Ispeda ang 72,000 pesos samtang kay Lopez ang 60,000 pesos. Ginahibalo pa sang NBI Bacolod kung sino ang financier o kon bangkador sang duha ka mga nagkaladakpan sang NBI Bacolod nga illegal nga nagapataya sang STL. Sunod sa pinuno sang NBI Bacolod, ang illegal gambling ang wala lamang naga-operate sa syudad sang Bacolod kundi sa iban man nga mga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. We will try to find out but as far as now hindi pa namin masabi yan, May intel report kami, and aside from that, meron yung operator ng legitimated Super Lucky Bigler. Oh yes, kasi wala naman sila obligasyon sa gobyerno na may unless Super Lucky Bigler na may binabayaran sila sa fees. Ay kung may manalo doon, yung financier na magbabayad yan. Ang kabayan sa pagpayag ng NBI Bacolod Head Attorney Renua Baldovino. Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo kang mo ito mga kaundan sa ato nagapauna nga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa nagapauna nga mga balita national, international kay Iban Pagid nga madalalagko nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Noblesa, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready nang imong kamot? Aray, ma'am. Una nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift packs.
Kuha na, ma'am. Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inubakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Philippine Standard Time, 26 minutos na. Ang nakalipas sa takna 6 saga mga kabombo, kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita national. Gimpangalanan si former Manila Archbishop Cardinal Luis Tagle bilang isa sa mga nagapanguna nga kandidato agud nga magbulos kay Pope Francis. Kadungan naman sa mga nagalapta nga balita na tuy sa iya nga pag-retire bangod sa health condition. Payag sa Catholic Herald nga si Tagle ang ginakonsiderar nga papabili ukon kandidato nga maging successor sa Santo Papa kaupod si Hungarian Cardinal Peter Erdo. Sanday Tagle kag Erdo ang pareho nga nagapakita sa pagbago sa karon sa bayan sa direksyon kag polisa sa Catholic Church sa Palabuton. Dugang pa nga si Tagle ang nakilala bilang liberal, particularmente na sa posisyon sini na tuy sa mga issues may kantanan sa LGBTQ community kag sa representasyon sa mga Katoliko gikan sa mga developing countries. Sa karon si Tagle ang yara sa Vatican kung sa din ini ang nagaserbe. Siya ang kilala nga malapit nga biyan ni Pope Francis nga nag-appoint sa iya sa pagpamuno sa Congregation for Evangelization of Peoples sa 2019. Samtanangin mahinalungo naman ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o kung CBCP sa pagpagwa ng statements na tuy sa nasamit nga report kung sa ginatag sa mga ini nga bisan sino nga bishop o kung priest ang sarang nga mangin masunod nga Santo Papa. Sunod sa kay Father Jerome Ceciliano, CBCP spokesperson, nga kung makonsiderar bilang Santo Papa matapos ang conclave ang mga exit bilang cardinals sa tiyon nga hindi ma-elect. Samtang masunod nga Santo Papa, nakadepende naman sa voting members sa bayan sang conclave. Naibuloan nga mga paghinunanon may kantanan sa retirement ni Pope Francis nagagwa matapos nga gimpahag sini nga siya ang mahimo nga magpanaog sa pwesto bangod sa sini nga health condition. Apang gimpahag naman sini nga hindi pa ini mahanabo sa karon. Pahag sa CBCP nga hindi dapat magpagwa sa assumptions na nungod sa retirement sa Santo Papa bangod ang Catholic Church leader lamang nakahibalo may kantanan sa estado sa sini nga ikaeng lawas. Samtang napagwa na si former Vice Presidential candidate Walden Bello gikan sa Camp Karingal kahapon santo sa kumpirmasyon sang iya nga executive assistant kag laban ng masa spokesperson nga si Leomar Dodolero sa minsay sa nga ginpagwa ni Ocon Dr. Lero. Sa minsay nga ginpagwa ni Dr. Lero, ginpag sini nga na-release na si Walden. Naibaloan nga si Bello ang ginhunong sa Camp Karingal sang Lunes ang hapon matapos nga siya ang ginakop sa iya nga puluyan sa Quezon City. May kantanan sa cyber libel case nga ginfile ni former Davao City Chief Information Officer Jeffrey Tupas. Si Bello ang nagpangatubang sang 2 counts of cyber libel. Pahayag sang kapulisan nga ini ang gintanyagan sang bail nga 48,000 pesos kada count o kung kabugusan niya 96,000 pesos. Suno kay Dr. Lero, antisipar na nilang pag-aresto matapos ang indictment kay Bello sa opisina sang Davao City Prosecutor tinalikdan nga bulan. Samtang gin-deny naman sang opisina ang motion for reconsideration ni Bello. Sang Marso si Topaz ang ginag-file sang cyber libel complaint bato kay Bello na hanungod sa statement sang anay mamalidha nga ini nagtambong sa party sa beach resort sa Davao de Oro sang Nobyembre 2021 nga gin-raid sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONFIDEA. Payag ni Topaz nga ini ang nagtambong sa event apang gilayon man nga naghalin matapos nga magkaon kag antes pa natabo ang raid. Samtang gipahag naman sa Department of Education o DepEd nga kapin 18 ka milyon ka mga estudyante na ang na-enroll sa sulod sa 2 ka semana antes sa pagbukas ng school year 2022-2023. As of 7 a.m. kahapon, ipahag sa DepEd nga may kabugusan nga 17,900,833 na ka mga estudyante ang nakarehistro para sa incoming school year humalin sa nag-umpisang enrollment period sa Hulyo 25. Ang pinakadako nga numero sa enrollees ang na-monitor sa Region 4A nga may 2,604,227.
Region 3 nga may 2,046,017 kag Metro Manila nga may 2,020,134. Nakitaan sa data gikan sa Learner Information System sa DepEd nga 8,235,937 ang mga elementary students, 5,789,747 ang junior high school students, 2,689,137 ang senior high school students, kag 1,186,012 ang enrolled sa kindergarten level. Gipanumdum naman sa Education Department sa publiko nga ang ulihing adlaw sa enrollment ang tubtob sa Agosto 22 pursuant sa DepEd Order No. 35 nga mo naman nagplastar sa enrollment time. Sa bahin sa among timeline, ang mga estudyante mahimo nga mag-enroll in person, remotely o kung pinagi sa Dropbox forms. Ginapahanugutan naman ang mga alternative learning system o kung ang all sa learners nga mag-enroll physically o kung online. Ginpanugyan man sa DepEd sa publiko nga padayon nga magsunod sa minimum public health standards agud nga ma-preventar o kung ma-prevent ang paglaptas ng COVID-19. Una naman nga ginanunsyo sa DepEd nga ang klase para sa basic education ang mag-aumpisa sa Agosto 22 kag matapos sa Hulyo 7, 2023. Tubtob sa Oktubre, panugutan pa ang blended learning schedules kag fully online education apang sa Nobyembre 2 tanan nga mga pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan sa pungsod dapat nga naka-transition na sa 5 kadlaw nga in-person classes. Samtang ginpahayag sa Department of Health o kung DOH nga nagahinunanon sila sa iba niya mga member states ang Association of Southeast Asian Nation o kon ASEAN para sa procurement ang mga bakuna batok sa monkeypox. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, sila nagapakig-angot sa ASEAN member states kaya ginaistoryahan na ang procurement sang monkeypox vaccine sa nasambit nga level sa international membership. Dugang pasini nga silang magasunod sa o kon magasulod sa ASEAN states kung madayon ang nasambit nga plano. Suno kay Vergere, ang DOH ug Food and Drug Administration o FDA ang maka-identify na sang 3 ka mga manufacturers ang monkeypox vaccine. Dugang pasini nga ginalantaw Manila kung paano sila makabahin sa procurement process. Samtang una naman niya ginpahayag ni DOH alternate spokesperson Undersecretary Beverly Ho nga sila ang may ongoing man nga diskusyon sa gobyerno sang Estados Unidos agud niya makasiguro sang bakuna batok sa monkeypox. Suno kay Ho nga pili lang ang grupo sang populasyon nga pagabakunahan. Sa tinlikdan nga Hunyo ginpahayag sang US Health Authorities nga sila ang gilayon nga magapagwa sang 56,000 doses sang monkeypox vaccine. 5 ka beses sa numero sang na-distribute na sa karon para sa mga lugar nga may mataas nga transmission bilang kabahin sang major escalation sang immunization strategy sang pungsod. Sa tinlikdan nga Hunyo ginpahayag sang US Health Authorities nga sila ang magapagwa sang 56,000 doses sang monkeypox vaccine. 5 ka beses ang numero sa naunang nga mga na-distribute na para sa mga lugar nga may mataas nga transmission bilang kabahin sang major escalation sa immunization strategy sang pungsod. Sa harong katapusan nga balita national, nag-commit ang COVAX facility sa pag-ili sa tanan nga mga nag-expire kag manong expire na nga COVID-19 vaccine sa nga pungsod Pilipinas. Kalikip na mga gin-procure sa mga pribado nga sektor sa local government units. Ang pahayag ang ipagwa naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere sang siya ang gipamangkot na toy sa updates makantanan sa 5.1 billion pesos nga balor sa vaccine doses gin-procure sa mga pribadong sektor apang nagkala-expire gid lamang. Sunod sa kay Vergere, ang replacement expired sa nga bakuna iga-schedule kag patigayunon sa tiyon nga jutay na lamang ang supply sang bakuna sang pungsod sa mga warehouse. Paig naman ni Vergere nga iga-schedule ang replacement sa tiyon nga kinanglanon na bangod sa karon sufisyente pa ang vaccine supply sang pungsod. Ngayon nga ang COVAX, isa ka global initiative para sa patas nga vaccines distribution. Ini ang ginapamunuan naman sa Coalition for Epidemic Preparedness Innovations, Vaccine Alliance Gavi, kag World Health Organization, kaupod ang key delivery partner nga UNICEF. Sunod sa kay former Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, ang hindi ikasarang
Sa private sector sa pagtublok ng doses, ang bangon sa delay sa pag-aprobar sa Health Technology Assessment Council sa bahin sa second booster vaccination para sa mga Pilipino nga nag-edad 50 anyos pasaka ka mga adults with comorbidities. Apang panindugan naman ni Dr. Anna Ong Lim sa DOH Technology Advisory Group ang issue nagtuhaw bangon sa gap sa rollout sa naunang vaccine series kag sa bahin sang booster doses. Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kakaroon, lito kita sa mga detalye na sa ito nagpauna nga mga balita sa luwasang pungsod. Una kita sa Crimean Peninsula. 3 ka mga local witnesses sa nagpahayag nga mabatian ang mabaskong nga mga pagsigabong kang makita na pagtimbuok sang aso gikan sa direksyon sa Russian Military Air Base sa Novofedorovka gikan sa naagaw ng Crimean Peninsula. May mga nagtuhaw man nga videos sang nagatimbuok aso gikan sa scene kang may pila nga nakapost sa social media nga kuha naman gikan sa malapit nga tourist beaches. Ginabanta 12 ka mga pagsigabong sa nagkalinlain nga intensity ang nabatian sa sulod lamang sa 1 ka minuto kapin las 3:30 sang hapon oras sa Crimea. Santo naman sa mga witnesses. Adugang pa sa mga ini nga 3 ka mabasko nga pagsigabong ang nag-trigger sa bahin sa Sparks kag sumuman sa aso. Sa sulod sa 30 minutos, ginsunda naman ini sa isa pa kadugang nga pagsigabong nga mo ang pinakamabaskog nga nag-trigger sa duha pa ka pagtimbuok sa aso ka mga yabok. Nag-anda naman ang mga sirens sa katupan nga banwa sang Saki. Ginpahayag naman ni Sergei Aksyonov, ang Russian governor sa Crimea, nga ginkaduan na siniyang lugar kag ginatag ang sitwasyon. Ginkonfirma naman sa advisor sa Aksyonov ang pagsigabong apang wala ini. Nagatagpas ang komento sang posible ang gintunaan. Ang Regional Health Ministry ang nag-deploy naman sa mga emergency services samtang insidente nagresulta sa pagginutok sa mga dalanon nga palayo sa coast. Nabuloan nga delikada na nga ginarentahan sang Russia sa Kiev ang naval port sa Sevastopol nga ginamtangan sang Black Sea Fleet. Samtang sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Taiwan. Nagpatigan sang artillery drill kahapon ang Taiwan nga ginalakipan sang simulation sang pagdepensa batok sa pag-atake kasunod sang pag-akusar sang top diplomat sang pungsod sa Beijing nga nagapreparar sa pag-invade sa isla matapos ang inadlaw na nga massive Chinese war games. Naibaluan nga ginlunsyar sang China ang pinakadako nga air kag sea exercises sa palibot sang Taiwan bangod sa kaakig sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi, ang highest-ranking American official nga nagbisita sa self-ruled island. Makaligad sang pila ka dekada, ang Taiwan ang masami naman nga makabaton sang pagpamahog sang invasion sang China nga nagakilala diri bilang kabahin sang Chinese territory. Kag nagapahayag nga ini ang bawion pila ka adlaw kag magagamit sang puwersa kun kinahanglan. Payag ni Foreign Minister Joseph Wu nga ginagamit sang China ang drill santo sa ilang military playbook agud nga preparahan ang invasion sa Taiwan. Ginakusaran man sini ang Beijing nga ginagamit lang ang pagbisita ni Pelosi bilang rason sa pagpatigayon sang military action. Sunod diri ang matuod nga intensyon sang China amo ang ma-alter ang status quo sa Taiwan Strait kag sa bilog nga rehiyon. Payag naman sang Chinese military nga padayon ang ilang nga Taiwan drills kahapon kag ini ang ginalakipan sang air kag sea units. Sa statement sang Eastern Theater Command sang People's Liberation Army, ginpeg sang mga ini nga sila ang nagapatigayon sang training exercises sa palibot sang isla nga nagafocus sa joint blockade kag joint support operations. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, wala sang dapat nga ikahangawa ang mga Facebook Live sellers. Bangod ang mga customers ang sarang gihapon nga makakomentar sang mine sa mga produkto sa live streaming platforms bisan magdangat na sa Oktubre 1. Sang Lunes ginanunsyar sang Meta nga untato na ang ilang live shopping features sumugod sa Oktubre 2022. Payag sa mga ini nga ang Facebook users ang hindi na makahost ang bisan ano nga panibag-o o kung nakaschedule nga live shopping events sa Facebook. Apang ginatag sang Meta yang nasambit nga live shopping features ang wala man nangin available sa Pilipinas. Ang live shopping sa Facebook ang isa ka feature kung sa diin ang mga users ang sarang nga maka-upload sang product playlist sa mga produkto nga luyag nila nga itag kag ma-feature nga iga-flash on screen sa tiyon nga mag-online sa live stream. Sa tiyon nga mga
user ang mag-click sa produkto nga naka-flash sa screen sa tion sang live, sila ang iga-redirect sa isa ka shop website, product page o kon link nga una na nga na-specify sa product playlist sang user nga nag-host sang live stream. Ang live shopping feature ang nagatrabaho bilang pamaagi agud niya makabutang sang mas madamo nga mga produkto, agud niya makita sa mga audience samtang nagalantaw sang primary content sa live stream. Kinanunsar sang Meta pinaagi sa blog post nga sarang gihapon makagamit sa Facebook Live sa pag-broadcast ang live events apang hindi na makahuman sang product playlist o kon makatag sang produkto sa Facebook Live videos. Naibaluan niya mga Filipino live sellers sa Facebook ang nagagamit sang platform sa pagbaligya pinaagi sa pagpanugyan sa audience nga magkomentar sang mine sa mga produkto nga ginapakita sa live streaming. Ang una nga na makamine sa produkto amo man ang makakuha sini kag ang transaksyon ang ginapatigayon pinaagi sa direkta nga pag-message. Agod nga istoryahan ang payment methods kag delivery details. Sarang gihambon nga mahimo ang live selling videos pinagi sa Facebook Live nga nagapahanugot sa user sa pag-broadcast ang bisan anong nga live event, mapa-personal nga okasyon man, live vlog o kon live selling. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 59 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 8 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 32 centavos, ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 79 centavos, samtang euro may baylo nga 56 pesos and 67 centavos. Samtang sa average naman nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded may valor 79 pesos and 10 centavos, tubtod 69 pesos and 60 centavos, ang premium may valor 69 pesos and 85 centavos, tubtod 73 pesos and 59 centavos, samtang ang diesel may valor 73 pesos and 58 centavos, tubtod 74 pesos and 27 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginanunsyar ni US tennis great Serena Williams nga nagsugod na ang countdown para sa iyang retirement gikan sa sports. Sa post sa Instagram sang 40 anyos nga 23-time Grand Slam winner, ginpayag sini nga may tion gid sa kabuhi kung sa diin kinahanglan niya magdesisyon nga magliko sa lain naman nga direksyon. Aminado ini nga ang nasambit nga oras ang tuman kabudlay. Ilabi na kung tuman kagin palangga ang butang nga buhian, partikular na ang tennis, apang nag-umpisa na ang countdown. Dugang pa sini nga kinahanglan na niya nga mag-focus bilang isa ka iloy sa iya nga spiritual goals kag mag-discover sang lain naman nga mga pagkabutang nga nagapa-excite man kay Williams. Si Williams ang nagdaog sang ulihi sini nga Grand Slam sa 2017 Australian Open. Sa tion nga siya nagabusong sa iya nga anak nga si Olympia, apang napaslawan ini nga magdugang sa ika-24 kuntani nga major win nga magabutang sa iya sa level ni Margaret Court nga nakaangkon sang all-time record. Ang final attempt sang atleta ang patigayunan sa US Open sa New York subong nga bulan. Si Williams ang nagsabak sa hard court matapos ang isa ka tuig kag tunga sang Lunes sa WTA Toronto tournament kung sa diin nakasumpong kag naluto sini si Nuria Parizas Diaz tubtub sa second round pinagi sa straight sets victory. Ini ang iya nga una nga single victory humalin sang 2021 French Open, kapin 14 ka bulan na ang nakaligad. Samtang sa aton sini nga showbiz news, gin-reveal sang viral star nga si Rita Gaviola, kung mas kilala bilang Bajau Girl, dumduman nyo, nga siyang isa na kailoy. Sa Instagram post, gin-welcome ni Gaviola nga baby girl nga ginpangalanan sini nga Kia. Kaupo siya nga partner pinagi sa isa ka photoshoot. Payag naman sini sa mga nadismaya. Kamadamo sa ginambal batok sa iya nga ini. Ang iya nga kabuhi, kamadamo pa ini sa sarang nga mahimo. Samtang nagpasalamat man ini sa mga nagsuporta sa ila kalakip na sa kay Baby Kia sa mga masunod nila nga vlog. Si Gaviola ang nakilala sa itong 2016 sang siya ang nag-viral nga nagapang limos kaupo sa iya nga uton nga lalaki kaduangan sang Pahiyas Festival. Siya nagsulod sa Big Brother House sa Pinoy Big Brother, Lucky 7, kung sa din siya ang gikilala bilang Bajau Girl of Lucena. Si Gaviola ang nakigbahin sa It's Showtime segment nga Sexy Babe. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo.
Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o may dididid pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 10 sa bulan sa Agosto 3, 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Tagsagihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ginpadala sa aton maukod nga matag palamati. Ang aton siningan news analysis may tigulo, Informal Settlers. Hinali sila nabuhian sang paglaom, sang mabatian ng tinaga balay mo akon pagasabton. Sila nga ginatawag naton nga mga squatters, sa karon sila kilala bilang informal settlers. Isa ka konsyal amo ini ang iya ginpasalig, gani dapat nga padag-on para makabulig. Wala gid man siya nagtalikod sa iya promisa kaysa subong may ginadusok nga housing sa masa. Housing nga pagatukuron sa duta nga siya man nagapanag-iya. Kag dapat ikaw may 2,500 kada bulan nga itigana. Gani si Kapitan nagkabalaka, hindi ini masarangan sa mga constituents niya. Nagpuli sa negosyo nga siya man ang makabenepisyo sang iya ginpasalig sadto nga gintuuhan man sa mga tao. Kani dapat kita makaangko na sang leksyon, hindi tanan nga mabatian, mangin matuuron, kay kalabanan isa lamang katiplang, agud nga ang personal nga intereses maaguman. Ang ini pa una-una ay pananawan ang ginpadala ni Rogelio Lagunday, sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasya Gabuyas ang Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Ari, ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta Radyo, Bombo, #1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest. Minuto sang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pangalaga isang Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules sa Pets sa 10 sa bulan na sang Agosto sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sa Miyerkules sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang nyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Patatarada ka mga alleged drug personalities ang naaresto sa ginapatikay nga bypass operation sa maya syudad sang Kabangkalan kaga syudad sang Silay. Pila ang value sang illegal nga druga nga na-recover. Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Arlene. So, Arlene, duha ang dakop no, sa gipatigay nga search warrant sa Silay City Police Station sa Purok Mangingisda, Barangay Gilararan. So, si Aldrin Katipunan alias Iking, top drug personality or top one priority list, no? Kag po dyan si Emily Lertito. Emily Lertito, Arlene, nalunsay sila mga residente sang Barangay Ginhalaran, kag nagaedad man sila kaduwasan 36 anyos. Arlene, nakuha sa ila ang 11 pieces sa transparent sa shape. Suspected siya book, kag may ara sang 38 caliber revolver, no? Na may ara sang 3 ka live ammunition. So, nakuha sila pa mga 50 grams ng kabugaton, kag 102,000 pesos nga valor sang nasuskasahan shabu, Arlene. Okay. Search warrant na ginagali, ano, Mamo Grace? Yes, search warrant, ani Arlene, ang implement sa ila. So, meaning agin na pangayo ginasang mga kapulisan na sa korte? Yes, Arlene. Okay. Sige, Mamo Grace. Thank you, Ged. Yes, Arlene, inisip Bombo Grace, nilawat ang nag-report card pa mas ang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Maraming salamat kay Bombo Grace din na labaton. 1 minuto banwa na bilinantas ang alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga sa ulo ng ating mga balita. Itong pagbasura ng ombudsman sa reklamong bribery kay dating Senator Laila De Lima at bodyguard na si Ronnie Dayan, ikinatuwa ng dating senador. Mga senador at medical team naman mag-uusap ngayong araw para sa mga protocol sa Senado matapos magpositibo ang 3 senador sa COVID-19. Ang Supreme Court ibinasura itong Cabos Paratoon o yung Kapalink firm na naghain ng reklamo na kumukwestiyon sa pag-freeze ng kanilang asset. Si Pangulong Marcos naman hindi kontento sa bilang ng mga nabakunahang magbabalik eskwelang mga bata. Mas maigting na pagtuturok pinapupursige. Samantala, ilang lugar sa Cebu Province na karanas daw ng pagbitak ng kalsada at pagguho ng lupa itong PDRRMO Region 7. Hinimok ang publiko na manatiling alerto. Nanay naman ng groom, isa sa mga namatay sa nahulog na jeep sa bangin doon sa Camarines Sur. Halos 30 sugatan sa insidente. At sa ating international news, ilang mga kaalyado ni dating President Trump ikinagalit ang raid na isinasagawa ng FBI sa residential property ng dating Pangulo. At sa ating pag-sports, balita ang Samahang Basketball ng Pilipinas. Hinihintay na lamang itong positibong tugon ni Kai Soto para sa paglalaro po sa FIBA World Cup 2023. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Labis na ikinatuwa ni dating Senator Laila De Lima itong pagbasura ng Office of the Ombudsman sa reklamong bribery laban sa kanya at dating bodyguard driver na si Ronnie Dayan. Nagbunsod ang kaso dahil sa reklamo ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa kung saan ay nagbigay umano ito ng 8 million pesos na suhol sa dating senador. Noong Enero 5 pa inilabas ang desisyon, ngunit ngayon lamang ito natanggap ng dating senador. Ibinasura ng ombudsman ang kaso dahil na rin sa kawalan ng probable cause at itong pabago-bagong mga pahayag ng mga nag-aakusa sa dating senadora. Nauna nang pinabulaanan po ng kampo ni De Lima at Dayan ang nasabing alegasyon. Magugunitang ang Makabayan Bloc ay naghain ng resolusyon sa 19th Congress na humihimok sa Department of Justice na bawiin ang natitirang mga kaso laban kay dating Senator De Lima na nanatiling nakakulong po doon sa Camp Crame ng mahigit 5 taon. Umaasa ang ilang mambabatas na agad uusad ang muling paghahain ng isang measure na naglalayong buwagin ang procurement service ng Department of Budget and Management o PSDBM. Sinabi ni Deputy Minority Leader Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers Party List, Gabriela Party List Representative Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel na naghain ng House Bill number 3270 na ang PSDBM ay naging breeding ground na umano ng korupsyon, inefficiency at negligence sa gobyerno. Sa explanatory note ng naturang batas, sinabi ng PSDBM na sangkot din ang mga ito sa questionabling transaksyon sa Department of Health, Bureau of Fire Protection at maging sa Department of Education.
Maliwanag daw na nakasaad sa 1987 Constitution na kailangang panatilihin ang honesty, integrity at transparency sa public service. Nakasaad din umano sa Republic Act 9184 o Government Procurement Reform Act na inaatasan nito ang lahat ng mga procurement entities na mag-establish ng Single Bids and Awards Committee. Sa isang statement, sinabi ni Castro na ang DBMPS o PSDBM ay dapat umanong ahensya na siyang namamahala sa equipment and supplies para sa pamahalaan. Wala pa namang tugon dito ang PSDBM. Kung maalala, nasangkot na rin ang PSDBM sa maanumaliyang pagbili noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic ng mga medical supplies. Nitong huli lamang ay nasangkot na naman ang mga ito sa maanumaliyang pagbili rin ng mga outdated at mahal na laptop para sa mga guro bilang bahagi ng kailang pagtuturo sa distance learning. Sa iba pang mga balita na pagkasunduan na raw ng mga senador na sila ay magpupulong po kasama itong Senate Medical Team ngayong araw para pag-usapan itong mga health precautions matapos ngang magpositibo po sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sina Senator Alan Peter Cayetano, Amy Marcos at Cynthia Villar. Si Senator Pia Cayetano ang naghayag ng kanyang concern kaugnay pa rin ng issue sa kanilang isinagawang sesyon. Hiniling nito sa Senate Medical Team na magsagawa ng panibagong briefing sa protocols na kailangang isagawa para mapigilan itong pagkalat pa ng virus sa Senado. Para sa Senadora, kailangan daw na malimitahan muna itong mga taong nananatili po sa gusali ng Senado at kabilang narito yung mga paglimitas sa mga staff ng mga senadora. Pubayag naman dito si Senate President Juan Miguel Zubiri na magkaroon ng maiksing caucus dahil sa naturang concern. Kung maalala, unang nagpositibo po sa COVID-19 si Senator Alan Peter Cayetano noong August 3. Sinundan naman ito ni Marcos noong August 8 at si Senator Villar kahapon po yan. Hiniling naman ngayon ng dalawang senador sa kapwa nila mga mambabatas na iprioridad ang legislative action kaugnay ng panukalang ipagpaliban ang 2022 barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda sa December 5. Sinabi ni Senator Ramon Revilla Jr. na dapat ipag-usapan na ito sa lalong madaling panahon para malaman kung ipagpapaliban o hindi ang halalan na isasagawa yan sa Disyembre. Anya, mahalaga raw agad na matukoy kung itutuloy ba ang halalan o hindi para hindi na umabot pa sa punto na masasayang lang ang paghahanda na gagawin ng Commission on Elections si COMELEC dahil huli nang naipasang batas. Sang-ayon naman dito si Senator Jingoy Estrada sa pamamagitan ng pagbibigay nito ng kanyang maagang manifestation. Anya, dahil sa dalawa naman sila ni Senator Francis Escudero ang nag-file ng panukalang batas para ipagpaliban ng eleksyon, ay dapat umanong aksyonan na rin ito ng chairpersons ng mga committee kung saan na-refer ang mga bill. Sinabi ng senador na kapag aaproba nilang postponement ng barangay at SK elections, hindi raw maghahanda ang COMELEC, kaya mas magandang maaga pa lamang ay alam na ng komisyon kung itutuloy o hindi ang halalan para mabigyan ng mga ito ng sapat na oras para maghanda. Ang naturang mga bill naman ay na-refer na sa Committee on Electoral Reforms na pinamumunuan niyan ni Senator Amy Marcos. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Joel Villanueva na ang bill ni Escudero ay inirefer na sa Committee on Local Government na pinamumunuan naman ni Senator J.V. Ejercito. Nangako naman sa Senate President Juan Miguel Zubiri na mabilis nilang aaksyonan ng dalawang bill dahil pwede naman umanong gamitin ang pondo sa halalan sa iba pang programa ng gobyerno. Sa panig naman ng COMELEC, tuloy-tuloy lamang daw ang kanilang paghahanda at itutuloy ang halalan hanggat walang batas na nagpapaliban dito. Samantala po, ibinasura ngayon ng Supreme Court ang petisyon na inihain ng local business company na pinaghihinalaang tumanggap ng funneled funds mula po sa kontrobersyal na investment firm itong Cabus Padatoon or CAPA Community Ministry International para ipahinto itong freeze order sa kanilang mga assets. Sa resolution po ng Supreme Court First Division, ibinasura nila itong petisyon na inihain laban sa Anti-Money Laundering Council or AMLAC ng Hoxton Truck and Part Centers Corporation.
Ayon po sa kataas-taasang hukuman, ang AMLAC kasi ay naghain na rin ng petisyon para sa civil forfeiture sa Manila Regional Trial Court na siyang nag-issue naman ng asset sa preservation order sa mga bank accounts. Pero iginiit naman ng mga corporation na legal daw itong transaksyon ng mga ito sa KAPA. Kaugnay nito, sinabi rin ng tribunal na ang petisyon ay masasabi ng moot dahil nag-lapse na itong 6-month period mula na ma-issue itong freeze order noong June 10. Noong 2017, nakatanggap ang Securities and Exchange Commission, itong Enforcement and Investors Protection Department, ng report kaugnay ng KAPA Investment Scheme. Nangako ang naturang grupo ng 30% return ng investment kada buwan. Noong June 4, 2019, nag-issue naman ang Court of Appeals ng parehong freeze orders sa mga bank accounts, insurance policies at cryptocurrencies na inilabas ng AMLAC. Kinabibilangan po yan ang mga bank deposits ng mga kumpanyang nakatransaksyon po ng KAPA. Ang KAPA ay rehistradong religious society noong 2016 ni Pastor Joel Apolinario. Maging ang mga transaksyon ni Reyna Apolinario na corporate secretary, isang guro po ito at asawa ni Joel, ay hinarang din po ng AMLAC. Mayroon itong ilang transaksyon sa pagitan ng 2018 at 2019 na nagkakahalaga po yan 1.26 billion pesos at mayroong average daw na 6.4 million deposit. Kabilang sa mga transaksyon na ginawa ni Reyna sa Hoxton ay ang dalawang deal na kinabibilangan po yan ng 50 million pesos. Ano kayang masasabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dito pa rin sa bilang ng mga nababakuha nahang magbabalik na po sa eskwela ngayong Agosto? At nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Walit na bilang pa lamang Bombo Gerald, Bombo Jane ng mga magbabalik eskwela ang natuklasan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nakapagpabakuna at kabilang doon sa mga nabigyan ng first o kaya naman ay second booster. Itong lumalabas ng kanyang siyasatin ang talaan ng mga nagpaturok ng bakuna. Nasa 15 million mahigit kasi ang naturukan na ng booster shot. Habang yung magbabalik eskwela ay nasa 15.9 million na mga estudyante. At yung mga naturukan ng bakuna, karamihan pa ay mga nasa working sector at hindi yung mga estudyante. Kaya naman pinapupursigi ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtuturok pa ng bakuna para sa mga estudyante, lalo na yung may mga comorbidities. Layunin umano nito na mapalakas pa ang kalusugan ng mga bata bago pa man ang pagbabalik nila dito sa face-to-face classes. Naglunsad na nga ang pamahalaan ng pinaslakas nitong nakalipas na buwan, ngunit ito ay limitado pa lamang sa ilang mga paaralan, kaya't hinihimok ng gobyerno ang mga lokal na pamahalaan na kumilos din at bilisan ang pagpapaturok ng bakuna at iba pang mga programang nakapaloob dito para sa mga kabataan, lalo na yung magbabalik sa eskwela. Ayon pa sa Pangulo, may mga hakbang naman silang napag-usapan na ni Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio para sa mga magiging diskarte upang mas madami pa ang mag-avail ng bakuna, lalo na sa hanay ng mga estudyante. Narito pang naging bahagi ng mga pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Hindi man ito ganun kasimple, pero kapag tamang paghahanda ay siguradong magiging matagumpay ito. Una na riyan, yung panigurong nakapag-booster shot na ating mga kabataan. Para talagang handa ang pangangatawan nila sa pagbabalik eskwela. Nasa 15.9 million Pilipino ang nakapag-first booster shot na. Samantala, mga 1.2 million mahigit ang nakapag-second booster shot. Hindi pa ito magandang numero kumpara sa target natin na 100%. At yan nga, Bombo Gerald, ay paghimok din sa Department of Health na gampanan pa at bilisan yung kanilang mga diskarte. So, lumalabas ngayon na ang Pangulo ay hindi kontento doon sa takbo ng vaccination program. Ibig sabihin ay mas dagdag effort pa ang kinakailangan. Pero hindi naman nakabuhos
ang lahat ng burden sa Department of Health dahil katuwang din ang DepEd at LGU ngayon. So DILG ang tinatawagan din para makatuwang dito sa mga pamamaraan upang mas madami ang maturukan ng bakuna sa lalong madaling panahon bago pa man ang pagbubukas ng klase sa mga susunod na linggo. Bagamat may mga diskarte na ginagawa ang pamahalaan, ay kinakailangan umanong mag-upgrade lalo na't dumadami yung mga sub-variants na nakakapasok dito sa ating bansa at may mga nagpupositibo na rin sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Samantala, Bombo Gerald, pagdating sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup fortified with zinc. Isa ito sa vitamins made by Cherry Pearl na para sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang balita, nagbigay ng suporta ang pinakamalaking sugar block ng Pilipinas upang tugunan ang naiulat na talamak na pagpupuslit ng asukal sa bansa. Ayon po yan sa Bureau of Customs. Sinabi ng BOC na tiniyak po ng United Sugar Producers Federation on UniFed sa pamamagitan ng chairman nito na si Manuel Lamata itong pagsunod sa mga reforma ng BOC, gayon din ang pag-alok ng tulong sa paghabol sa mga sugar smugglers dito sa Pilipinas. Nakipagpulong si Lamata po kay Acting BOC Commissioner Yogi Filemon Ruiz sa pamamagitan niya ng video call habang pinag-uusapan nila ang mga plano para sa kooperasyon. Tiniyak po ni Ruiz na sisimulan niya ang mga hakbang upang matugunan ang pangmatagalang problema ng smuggling ng asukal at itong regular na sa sangguni sa mga stakeholders upang balutas ang mga kasalukuyang issue sa smuggling ng mga produktong agrikultura. Anya ang agresibong kampanya laban sa smuggling ang gustong tugunan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Tiniyak naman ni Sugar Anti-Smuggling Organization Edgardo Lobanog Jr. na makikipagpalitan ng reporta ang kanyang grupo sa BOC tungkol pa rin sa umano'y aktibidad ng sugar smuggling. Kaugnay niyan po ay makakasama natin ngayong umaga si Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman na si Rosendo. So kaugnay pa rin dito nga sa issue sa asukal maging sa sibuyas. So magandang umaga po Chairman. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yeah, Bombo Gerald, magandang umaga sa lahat. Una po sa lahat, napabalita kahapon, pati kaninang umaga lamang na nagkakaubusan na raw yung supply ng sibuyas, yung puting sibuyas dito sa bansa. Gaano po totoo ito, Chairman? Yeah, ang ani ng atin magsasaka March, April kasi. So, ang puting sibuyas, mga 3 to 4 months sa cold storage. Kaya expected na paubos na rin itong August, no? And kailangan mag-angkat na tayo. Today yata may meeting ang DA para at least tingnan kung anong volume ang kailangan ipasok. And ito naman is kailangan din natin mag-angkat dahil between itong buwan na August up to January, wala tayong puting sibuyas. Opo, at tumaas daw yung presyo. Hindi ba nagsusupply or walang production yung Pilipinas ng puting sibuyas, Chairman? At ito nga't nagkakaubusan at mataas pa yung presyo? Yeah, mayroon tayo, no? May ani tayo ng mga February, March, April. Pero ang storage natin ang puting sibuyas kasi nag-store mga 3 to 4 months lang Hindi kagaya yung pula. Opo. Maski 6 months pwedeng store yan sa atin mga cold storage. Kaya yung pula meron pa tayo sa cold storage. Yung puti lang ang wala na. Wala naman po bang nakikita dito yung grupo ninyo na hoarding or nang iipit sa supply ng puting sibuyas dahil maliban sa nagkakausan po, nagmamahal na rin yung presyo, Chairman?
Yeah, dapat ma-check dun sa mga cold storage kung ilang pang naiiwan para at least may labas yun, no? At least yung time frame kasi na papasok baka 3 linggo no? Kaya dapat i-check ng itong Bureau of Plant Industry yung mga inventory na kung may naiwan pa. So, Chairman, every year ba nangyayari ito at ano kayo yung pwedeng solusyon para hindi naman kawawa yung mga consumers dahil hinahanap din nila yung puting sibuyas na ito at mahal yung presyo kasabay ng nagmamahal ng presyo ng mga bilihin na po, Chairman? Yeah, dapat every year August preparado ang DA na mag-angkat kung paubos na yung puting sibuyas para hindi mangyari ulit yung ganon. Yung pagsipa ng presyo. Yun ang nakikita natin para at least ma-stabilize yung presyo. So yung grupo po ninyo nakikipag-ugnayan din po ba sa Department of Agriculture para makatulong na tugunan itong problema ng kakulangan ng supply lalong-lalo na itong sibuyas at iba pang mga commodities ngayong tag-ulan na rin kasi, Chairman? Yeah, Bombo Gerald, nagkaroon kami ng series of meeting. Yun nga, sinasabi natin dapat magpasok na dahil sinet natin dun sa mga growers and farmers, wala na talagang stocks ang puting sibuyas. Si Bombo Jane, may katanungan din na Sir Rosendo. Bombo Jane, go ahead with your question. Chairman, dahil sa paglobo ng presyo ng white onions na umabot na sa 400 pesos kada kilo, nagsabi ang Department of Agriculture na layon din nilang mag-import ng red onions, Chairman. Yeah, yung red onion siguro meron pa, no? So baka siguro yung red onion baka next month mag-start kasi yung inventory ng red onions nakikita natin up to October pa no? So ito is baka next month pwede na magpasok. So, Chairman, maliban sa sibuyas, yung presyo ng asukal nagsisitaasan na rin po. Ano pong nakikita ninyong problema po dito, Chairman? Yeah, yung timing din ng ng import kasi ito lean months ito talagang walang anihan no sa mga crop. So yung crop ng sugar is ang ani is between September, October, November. So kailangan magpasok talaga itong buwan na ito para at least may stocks na buffer ang ating merkado. Si Bombo Jane, may katanungan din po ulit, Chairman Bombo Jane. Oo. Maliban dito sa sibuyas, asukal, Chairman, may mga iba pa bang agri-products na sa tingin ninyo parang magkukulang ang supply dito sa bansa? Yeah, so far ang sili medyo tight ang stocks din kaya mataas din no. Pero itong mga produkto naman ito is hindi yung main agri na basic commodities na talagang kailangan na gamitin yung etong presyo na naman ng bigas, presyo ng karne ng baboy, presyo ng karne ng manok, tsaka itlog medyo nag-stabilize na. So ito ang atin tinututukan talaga. Last na lang po, Chairman, dahil noong nakarang linggo nakipagpulong kayo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Kasama po itong si DAR Secretary Conrado Estrella at syempre kababayan po ninyo yan. Ano po yung mga napag-usapan nyo kay Pangulong Marcos noong nagsagawa po ng meeting sa inyo po ng DAR maging ng inyong grupo po, Chairman? Yeah.
Tinipon natin yung samahan ng industriya ng agrikultura in which member ko din kasi yung Abono Party List, member din yung AGAP, no? Tsaka si Congressman Mark Cojuangco, and yung mga lahat na industry, no? Ang tinutukan natin, of course, yung gusto ni Pangulo na ang local production mag-increase, isa yan. And yung affordable price. So, ang ating grupo naman, ang ilan natin is yung sa baboy, kung makita nyo, is ang farm gate nasa 190 na lang. 190 ang presyo, no? May 180 pa. So, dapat yung retail price bumaba ng 280 to 290 pesos, no? Kaya in which yung meeting with DA magandang beginning ito dahil matagal na hindi nag-meeting ang mga industriya with DA. So kahapon may nagkaroon ng meeting with DA and retailer. Ang commitment naman ng retailer, maski walang SRP, ibaba nila yung presyo sa 290 to 300 pesos. From dati na 330 to 340. So this coming days makikita natin pagbaba ng presyo ng karne ng baboy. Same with karne ng manok, no? Ang farm gate bumaba na. So dapat yung retail bumaba na rin, no? Yun ang tinitingnan natin. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo po sa Bombo Radio. Magandang umaga po muli sa mga industriya ng agrikultura or Sinag Chairman Rosendo So. Maraming salamat. Sa dagdag pang balita, patuloy na raw ang paghahanap ng pamahalaan ng long-term solutions para matugunan ang patuloy pa ring problema ng power outages sa mga off-grid areas ng bansa. Ayon kay Department of Energy Secretary Rafael Lutilla, isa na raw sa nakikita nilang may potential pagdating sa energy ang isla ng Mindoro. Kita naman daw sa pinakahuling data ng World Bank na ang Southern Mindoro area patungo sa Southern Mindoro, Bulalakaw at ang area sa Northern Panay, Eastern Panay ay mayroong untapped potential na 28 gigawatts o 28,000 megawatts. Kapag naghahanap daw ng potential para sa solar power sa Mindoro, pwede dito ang sablayan na mas malaki pa sa probinsya ng Cavite. Anya, isang bayan lang naman daw ang kailang target doon mula sa napakalawak na lupain. Una rito, naghain nga si Senator Raffy Tulfo ng isang resolution para imbisigahan ang anyay persistent at recurring power outages at ang rotational blackouts na nararanasan yan sa ilang bahagi ng bansa sa loob ng 2 taon. Kabilang na rito ang Mindoro na inilarawang most disturbing case sa lahat ng riyon sa bansa na nakakaranas yan ng power outages. Sinabi naman ni Lutilla na susundin at maghahanap sila ng paraan sa direktiba ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na long-term solution sa naturang problema. Susi naman daw dito ang pag-transform sa National Power Corporation sa Dynamo Work para yan sa missionary electrification. Sinabi naman ng Energy Chief na maliban sa Mindoro ay kabilang pa sa mga lugar na lagi naapektuhan ng brownout ang Masbate, Palawan at Marinduque. Pero ayon kay Lutilla, ang naturang problema naman daw ay tinutugunan yan ng Energy Regulatory Commission o ERC. Sa iba pang mga balita, na sa 156 na Pinoy na raw itong namatay dahil pa rin sa leptospirosis. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Verger, nakapagtala naman daw ang DOH ng kabuuang 1,178 na leptospirosis cases sa bansa ngayong taong 2022. Ang 165 na kaso daw ay na-detect sa period mula June 26 hanggang July 23. Sinabi ng Department of Health OIC na ang mga rehiyon na nakapagtala ng pinakamaraming leptospirosis cases ay ang National Capital Region, Cagayan Valley at Central Luzon. Ang leptospirosis po ay isang potentially fatal bacterial disease na nakakaapekto sa tao maging sa mga hayop. Dala ito ng spiral-shaped leptospirobacteria na naililipat sa pamamagitan ng exposure sa mga ihi po ng infected animals
sa tubig maging sa lupa na ang kontaminado ng infected na animal urine o yung ihi po ng mga hayop. Isa sa mga dahilan ng paglobo ng leptospirosis ay tuwing tag-ulan itong mga pagbaha. Una rito, hinikayat po ni Vergere ang publiko na magsuot po ng bota, hugasan ang kanilang mga paa matapos lumusong sa tubig baha at magpa-check up sa mga healthcare professionals sakaling magkaroon ng sintomas ng leptospirosis. Sa iba pang balita, ang Department of Budget and Management pinawi ang pangamba ng ilang government employees na sila'y matatanggal kapag ipinatupad ang right sizing. May detalye si Bombo Jovino Galang. Pinabulaanan ng Department of Budget and Management o DBM na mayroong 2 milyong empleyado ng gobyerno ang nakatakdang matanggal sa trabaho dahil sa right sizing. Sinabi ni DBM Undersecretary Gadis Hope Lee. Matanggal sa trabaho dahil sa right sizing. Sinabi ni DBM Undersecretary Gadis Hope Lee. Ang nakatakdang right sizing program sa mga nakaraang right sizing efforts ng ito po, unang-una magkakaroon po ng comprehensive strategic review yung mga functions, operations, organization systems and processes ng iba't iba pong ahensya ng gobyerno. What the DBM is proposing through the NGRP bill is to give power to the president to study the bureaucracy and streamline the operations of the departments and agencies of the executive branch and right-size their organizational structure and manpower complement. Hindi po totoo yung mga kumakalat online. Paliwanag pa nito na ang mga apektadong personnel ay maaring mag-apply sa mga ginawa o bubuuing posisyon kapag epektibo na ang right sizing. Para po dun sa mga maaapektuhan, may 2 po kayong pagpipilian. Una, avail of the retirement benefits and the separation incentives kung qualified kayo. At pangalawa, pwede po kayong i-retool, tuturuan at dadagdagan po yung inyong kaalaman para po ma-deploy kayo sa mga ahensya na nangangailangan po ng inyong skills and competencies. Kung pipiliin po ninyo yung una, entitled po kayo sa retirement benefits and separation packages. For retirement benefits under existing laws, may option pong i-avail ang retirement gratuity, retirement benefits o ang retirement separation or unemployment benefits. At bukod po dun sa mga retirement benefits, entitled din po kayo sa mga sumusunod na incentives or separation incentives. 1/2 of the actual monthly salary for every year of government service. Ito po yung para sa mga nakapag-render ng less than 11 years of service. Yung 1/2 of the actual monthly salary for every year of government service computed starting from first year para sa mga nakapag-render naman po ng 11 to less than 21 years of service. Para naman po dun sa mga nakapag-render ng 21 to less than 31 years of service, matatanggap po ninyo yung inyong actual monthly basic salary for every year of government service computed starting from the first year. And kung nakapag-render po kayo ng 31 years of service pataas, you will get 1 1/4 of the actual monthly basic salary for every year of government service computed starting from the first year. At bukod po ulit dito, entitled rin po kayo
dun sa refund ng pag-ibig contributions, yung mga commutation ng inyong unused vacation and sick leave credits. So I hope this helps in alleviating the worries of our government employees. Again, inuulit ko, wala pong pipilitin ang gobyerno na mag-resign or mag-retire. The choice is with you. Pero syempre, kapag pinili po ninyong mag-retire, in case, pinili po ninyong mag-retire o ma-separate from the service as a result of the right-sizing program at makuha na ninyo yung inyong retirement or separation benefits or incentives, hindi na po muna kayo maaaring i-hire ulit ng national government agencies for a period of 5 years o kahit po ng GOCCs except na lang po sa mga teaching and medical staff. So to reiterate, the wisdom behind this program or the National Government Right-Sizing Program, isa pong pwede nating halimbawa yung pagkuha natin ng kasambahay sa ating mga kabahayan. Diba kunyari mag-isa ka lang sa munti mong bahay, kukuha ka ba ng 3 kasambahay na pare-parehas lang yung ginagawa? Hindi ba't pwede mo na lang ilaan sa ibang pangangailangan yung resources o kita mo mula dito? Ito po yung layunin ng administrasyon ngayon na yung ating resources ay mailaan at magamit sa mga pinakamahalagang bagay na makagagaan sa pamumuhay ng bawat isa. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bombo Weather Update! Nakararanas pa rin ng pag-ulan ang malaking bahagi po ng bansa ngayong araw. Ayon sa Pag-asa, kabilang sa mga uulaning lugar ngayong araw ang Ilocos Region, ang Zambales, Bataan at Kalayaan Islands. Iiral dito yung maulap na papawirina na sasamahan ng kalat-kalat na rain showers at thunderstorms dahil pa rin sa southwest monsoon o yung tinatawag na habagat. Aapektuhan din ng habagat ang western section ng Luzon. Minomonitor din ng Weather Bureau itong isang active tropical cyclone na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang tropical storm Mulan ay nasa layong 880 kilometers west ng northern Luzon na mayroong maximum sustained winds na 65 kph, malapit po sa gitna at gustiness na aabot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Ang Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng bansa ay magkakaroon ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na mayroong isolated rain showers o thunderstorms dahil pa rin yan sa southwest monsoon at localized thunderstorms. Inabisuhan pa rin ng Pag-asa ang mga residente na nasa mababang lugar ng posibleng flash floods at itong pagguho ng lupa kapag naranasan naman itong severe thunderstorm. Magsasagawa raw ng Special Professional Licensure Examination para sa professional teachers na overseas Filipino workers sa Thailand, ang Professional Regulation Commission o PRC. Sa isang statement, sinabi ng PRC na ang Professional Licensure Examination ay isasagawa sa Bangkok sa September 25. Inabisuan naman kaagad ng PRC ang mga aplikante na mag-apply sa pamamagitan ng PRC Online Application System sa Augusto Adjes. Kabilang daw sa mga dokumentong required ay ang photocopy ng transcript of record na kahit meron walang scanned picture at remarks na for board examination purpose only. Kasama ng photocopy ng valid passport at 4 na passport size pictures na mayroong kompletong name tag na mayroong puting background. Samantala, ang examination fee na 2,200 pesos ay kailangang bayaran sa mga authorized payment channel sa ilalim yan ng Land Bank of the Philippines. Pwede ring ipadala ng mga aplikante ang kailangang requirements sa pamamagitan ng email ng PRC para yan sa processing at evaluation ng PRC delegation team matapos mag-comply sa online processes at payment. Hindi pa naman inanunsyo ng PRC ang mga testing venues sa naturang examination. Samantala, nais namang paimbestigahan ng isang mambabatas ang ipinatutupad ng Metropolitan Manila Development Authority or MMDA na nagkontak itong Non-Contact Apprehension Policy o NCAP dahil umano sa enormous na multa na ipinapataw kahit sa mga minor violations. Sinabi po ni Surigao del Sur or del Norte Representative Robert Ace Barbers, kasundan rin ito ng mga lumabas na balita at mga reklamo mula sa mga motorista na biglang namumultahan ng wala man lang due process of law.
Naiintindihan naman daw ni Barbers ang intensyon ng NCAP para disiplinahin ang mga pasaway na mga drivers, pero kailangan din umanong maliwanagan ang publiko kaugnay ng detalye ng kanilang pagpapatupad dito para mabawasan o mahinto ng tuluyan ang pang-aabuso naman ng mga nagpapatupad dito. Sa ilalim ng NCAP system, ang MMDA o itong local government units na concerned ang siyang aatasang mag-issue ng mga notice at citation at ipapadala ito direkta sa mga may-ari ng mga sasakyan. Hindi naman makakapagrehistro itong may-ari ng mga sasakyan kapag hindi na bayaran ang mga multa sa loob ng 1 linggo o 7 araw. Dahil dito, naniniwala po si Barbers na ang pagpapatupad ng NCAP ay magiging dagdag lamang na pasanin ng mga motorista at posibleng maging ugat pa ito ng korupsyon. Dagdag ng mababatas, itong NCAP ay dapat ipatupad lamang ng MMDA sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan po sa Land Transportation Office sa lahat ng major thoroughfares sa Metro Manila. Pero itong mga LGUs gaya po ng Manila, Quezon City, Parañaque at Valenzuela ay inadapt din itong naturang sistema. Dahil dito ipinunto ng congressman ang posibilidad ng pagkakaroon ng overlapping po sa pagpapatupad ng batas trapiko at posibleng mamultahan ng 2 beses ang isang motorista sa kanyang nagawang paglabag na ipinatutupad ng 2 hiwalay na implementors. Samantala po, itong international travelers, palalakatsin daw yan para sa turismo doon pa rin sa Boracay. At ma-report po ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Gerald, Bombo Jane, nananawagan ngayon ang mga negosyante sa isla ng Boracay na maglatag na ng plano at programa ang mga bagong halal na opisyal sa lalawigan ng Aklan para sa taong 2022 to 2023 kung paano papalalakasin ang industriya ng turismo sa isla ng Boracay. Ayon kay Elena Braga, Chairman ng Advisory Council ng Philippine Chamber of Commerce Industry PCCI Boracay, na looking forward sila sa papapasukin ng gobyerno probinsyal na mga international visitors upang hindi lamang ang mga 5-star hotel ang makakapagpatuloy ng kanilang negosyo, kundi ang maging mga small and medium enterprises ay muli ring mabuhay ang kanilang hanap buhay. Magagawa lamang aniya ito kapag nagkaroon na ng international flights ang Katiklan Airport maliban sa Kalibo International Airport na gateway ng mga dayuhang turista papunta sa isla ng Boracay. Sa ngayon aniya ay domestic tourist ang umaarangkada sa isla at ngayon ay may malaking bilang ng tourist arrival sa first quarter ng kasalukuyang taon. Pakinggan natin ang naging payag ni Elena Braga, Chairman ng Advisory Council ng PCCI Boracay. We are still looking forward for international visitors. Yung mga big establishment po natin like mga 5-star hotel. Bukas po yun, tsaka yung mga 4-star. Pero meron pa rin po tayong apektado. Yung MSMEs natin during this pandemic, ang tourism industry natin talagang badly hit. We are going there to the recovery. I just would like to reiterate more about the plans of 2022 on 2023 of our SEP of team of local government unit and our province. That's what we're looking forward for. How's that, Bombo Gerald, Bombo Jane? Sa ngayon ba, wala pang mga international flights na, yan nga, napapunta dyan na sa Kalibo? Actually, Bombo Gerald, nung mga nakaraang buwan ay mayroon ng mga inaugural flights ang mga international airline companies kagaya sa South Korea at nito ngang mga nakarang araw mangilan-ngilan na rin ang mga international flights galing sa South Korea ang lumapag sa Kalibo International Airport. Pero ito, Bombo Gerald, itong mga international flights na ito ay hindi pa rin sapat, no, sa turista na inaasahan ng mga malalaking resort sa Boracay, and of course kahit yung mga maliliit na mga negosyante sa isla ng Boracay. Kasi ngayon sa first quarter, Bombo Gerald, ng taong kasalukuyan ay sinabi ng Malay Tourism Office na naabot nila ang 1 million na tourist arrival. Ito mula sa buwan ng Enero hanggang noong nakaraang buwan ng Hulyo. Pero
ang may pinakamarami dito, Bombo Gerald, ay ang mga domestic tourist at mangilan-ngilan lamang itong mga international tourist at mostly dito ay galing sa South Korea. Pero ngayon naman na mula August hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan ay inaasahan din nila na magkakaroon pa rin ng mas maraming flights. Actually, sinabi ng Malay Tourism Office na inaasahan nila ang direct flights galing sa China, sa Hong Kong, Malaysia, and Taiwan. Bombo Gerald. So talagang target ng pamahalaan ng Kalibo itong international na mga travelers. Kumusta naman yung mga hotels, yung mga tutuluyan ng mga turista dyan na nakahanda ba kung sakaling dumami yung mga turista na galing sa ibang bansa, of course, Bombo Nino? Actually, Bombo Gerald, mas marami na ngayon ang accredited ng Department of Tourism na makapag-operate. Ito yung mga hotels na na-awardan na or nabigyan na ng certificate to operate ng Department of Tourism. So meaning to say, itong mga hotels na ito and resorts ay nakapag-comply sa mga guidelines ng Department of Tourism, DNR, at of course ng Department of Health. Actually, nung nakaraan, sinabi ng Malay Tourism Office, mahigit 300 na nga itong mga resorts and hotels na pwede nang makapagbukas at mag-cater ng mga turista sa isla ng Boracay. Bombo Gerald. Okay, Bombo Nino, maraming salamat. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Nino Regine Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio. Boom! Samantala na itala naman ngayon sa bansa yung pinakamababang kaso ng COVID-19 sa loob po yan ng 2 linggo. Ayon sa Department of Health, kabuang 2,618 lamang ngayon yung bagong kaso ng COVID-19. Itong active infection ay bumaba rin po, mahigit 36,000 mula sa dating mahigit 37,000 sa ngayon. Pumalo na po sa 3.8 million itong naitalang kaso ng COVID-19 mula nang nagsimula itong pandemic noong 2020. Nakapagtala naman itong Department of Health ng bagong 3,868 or 65 na nakarecover sa sakit. Naitala itong 27 bagong namatay, kaya itong nationwide death toll ay pumalo na po sa 60,864. Itong top regions pa rin na mayroong pinakamataas na kaso po ng COVID-19 sa loob ng 2 linggo ang National Capital Region. Sinundan ng Calabarzon, Central Luzon at Western Visayas, maging doon po sa Central Visayas. Malapit na umanong maisakatuparan ng pamahalaan ang layunin nitong magbigay ng suporta sa 158,730 na mga benepisyaryo sa programa ng gobyerno na fuel discount para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa tala ng Department of Agriculture, umabot na sa 126,388 fuel discount account ang kailang na-generate noong August 4. Kapag nalagyan na ng load ng halagang 3,000 subsidy, maaring gamitin ito ng mga magsasaka o mangingisda para sa pagbili ng diesel o gasolina. Inaasahan namang malilika ang natitirang 32,342 accounts bago matapos ang buwan ng Agosto. Ani pa ni DA spokesperson Under Secretary Christine Evangelista, ito ay bahagi lamang ng tulong ng kagawaran sa sektor ng agrikultura na patuloy na nakaharap sa mga hamon na dulot ng matataas na gastos ng mga input sa bukid. Ang Fuel Discount for Farmers and Fisherfolk program ng DA ay nagmula ito sa 2022 GAA Special Provision Number 20 na naglaan ng 500 million pesos na pondo upang magbigay ng diskwento ng gasolina sa mga magsasaka at mangingisda. Samantala, naghahanda na rin ang kagawaran para sa mungkahing 600 million pesos na karagdagang pondo yan para sa FDFFP na humiling nito mula sa Department of Budget and Management o DBM. Sa mga sandaling ito, tunguhin natin itong Cebu sapagkat ilan sa mga lugar doon yung binaha at nagkaroon po ng pagkabitak-bitak ng mga lupa. At may report ang Bombo Radio Cebu.
Yes, Bombo Gerald, kahit na humina na ang pag-ulan dito sa Cebu, patuloy na hinimok ng lokal na mga otoridad ang publiko na mananatiling mapagmatyag sa kanilang paligid at subaybayan ang lagay ng panahon. Ito'y matapos na maraming lokalidad ang patuloy na naguulat ng pagguho ng lupa at ang pagkasira ng mga infrastruktura, gaya na lamang ng City of Talisay na nakaranas ng landslide sa Toledo Wharf Road at Campo 4. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Joy Tumulak, ang head ng City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o CETITODA, na bandang alas 5 ng umaga natanggap ang ulat, dahilan upang agad nilang isara ang mga kalsada at agad na sinimulan ng mga miyembro ng CETITODA ang clearing operation sa landslide area. Ating pakinggan si Jonathan Joy Tumulak. Yes, ito ang nangyari, no? Na-receive namin yung report. So, ang nangyari is temporary close natin yung daan once na natanggap natin yung report. So, nagsimula yung clearing operation ng DPWH, mga almost 9 na. So, nang binigyan ko tayo ng go signal na open na yung daan kasi na-clear up na nila yung mismong area na may landslide. Ating napakinggan ang CETITODA head na si Jonathan Joy Tumulak. Sa kabilang banda, Bombo Gerald, sa iba naman na munisipalidad ay nakapagtala ng lokal na pamahalaan ng barili nang hindi bababa sa 137 families o 624 na individual mula sa 5 barangay na naapektuhan ng baha nang umapaw ang Dikeside River, kung saan ang pagtaas ng tubig ilog ay nagresulta din sa pagbaha sa mga kalapit na lugar at pagkasira ng mga infrastruktura, kalsada at ari-arian sa barangay Bagakay, Dakit, Poblasyon, Gunting, Malolos at Pampanga. Isang footbridge naman na nag-uugnay sa barangay Santa Ana at Poblasyon ang nasira, kung saan umabot ito sa 1 million pesos ang danyo. Sa ating pakinggan, si Mary Jane Panares, ang PIO sa Barili. Nung nakaraang baha na nangyari dito sa amin sa lungsod ng Barile, meron kaming 137 families na na-affected nung baha na yon. And it is composed of 624 individuals galing sa 5 barangay. And nangyari na yung baha, immediately nag-respond kaagad ang ating local government unit headed by our Mayor Jan Garcia. Nagbigay kaagad sa ating mga affected families ng tulong. Si Mary Jane Panares, ang Public Information Officer ng Bayan ng Barile, Probinsya ng Cebu. Habang kinumpirma rin ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa bayan ng Alegria sa probinsya ng Cebu na nagkaroon ng landslide sa maliit na bahagi ng Barangay Road sa Lower Kawasan, Barangay Montpelier. Sa parehong araw, nag-ulat din ang mga lokal na pamahalaan ng San Fernando at Buluon ng pagguho ng lupa sa kanilang nasasakupan. Base sa inisyal na tali, umabot sa 392 families mula sa mga bayan ng Barile, Minglanilla, Compostela, Carmen, Dumanhog at mga lungsod ng Mandaue at Toledo ang naapektuhan rin ng pagbaha. Ibinunyag ng PDRRMO na patuloy pa silang maglalabas ng mga opisyal na numero sa mga pinsalang natamo sa infrastruktura at agrikultura. Bombo Gerald. Okay, Bombo Zet, mag-ingat kayo dyan. Yes, live mula dito sa Campo 4, dito sa lungsod ng Talisay. Ito si Bombo Suzette Bacal Surafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bumuo ang Kamara ng isang bagong special committee na tututok sa usapin ng nuclear energy. Mismong si Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos ang nanguna sa pagmumusyon sa pagbuo ng Special Committee on Nuclear Energy.
Bubuuin ito ng 25 members. Pangunahing mandato ng committee ang pagtalakay sa mga pulisiya at programa na may kaugnayan sa production, utilization at conservation ng nuclear energy, kasama dito ang development o pagbuo ng nuclear power infrastructure. Titiyakin din ito ang ugnayan sa iba pang energy resource para masiguro ang energy security para yan sa interes ng publiko at salig sa pulisiya ng estado na maging malaya mula sa anumang uri ng nuclear weapon. Itinilaga naman bilang chairperson ng naturang special committee si Pangasinan 2nd District Representative Mark Cuangco. Bombo Police Report. Isang malagim na trahedya po yung nangyari sapagkat isang nanay ng groom itong namatay sa nahulog na jeep doon po sa Camarines Sur. Halos 30 yung sugatan dyan at na-report ang Bombo Radio Naga. Bombo Gerald, Bombo Jane, patay ang 3 katao habang 29 naman ang sugatan matapos ngang mahulog sa isang bangin ang isang pampasaherong jeep na minamaneho ng isang konsehal sa barangay San Vicente, Antipolo sa bayan ng Baaw sa lalawigan ng Camarines Sur bandang tanghali kahapon Agosto 9, 2022. And kinilala ang mga binawian ng buhay na sina Margarita Cavitana Zoilo, ang mismong nanay ng groom, 61 anyos, isang Esther Bustanera at isang 16 anyos na dalagita. Mga residente ito ng nasabing bayan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez, ang tagapagsalita ng Baaw Municipal Police Station, sinabi nito na nawala ng kontrol sa minamanehong sasakyan ang driver ng kinilalang si Baaw Municipal Councilor Benjamin Blanquera Buaquiña na patungo sana sa bayan naman ng Bato sa nasabi pa ring lalawigan upang dumalo sana sa isang kasalan. Aniya, pataas umano itong naturang lugar at patungo sa isang bukid na bahagi ng nasabing lugar kung saan pagdating doon sa pakurbadang bahagi ng kalsada ay dito na umano nawalang ng kontrol ang driver at tuluyang nahulog nga doon sa isang bangin. Sa kabila naman ito, nabati din na itinuturing talaga bilang accident-prone area ang nasabing lugar. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa nasabing insidente. Samantala, nilinaw naman ng naturang opisyal na wala naman sa impluwensya ng alak itong nasabing driver ng jeep. Sa ngayon, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez. Sa investigasyon ng investigator case na ito daw po may sinasabi na nawalan po ng control. Base po doon sa driver na sa ngayon po na confined sa hospital. Dito po mga sakay ng sasakyan sa loob ng jeep. Ito po ay mawawala yung bang may kakasal. Kaya so yan ang bahagi ng pahayag ni Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez. How's that, Bombo Gerald? Bombo Kim, halos 30 yung mga nasugatan dyan. Wala bang mga nasa critical na kondisyon dito sa mga nasugatan na yan, Bombo Kim? Yun nga, Bombo Gerald, isa din sa nakakatuwa ding balita kahit kasi sa kabila ng nasabing insidente, hindi naman ganun kalalala ang mga natamong sugat nitong mga individual na involved dito sa nasabing aksidente, Bombo Gerald. Okay, Bombo Kim. Alright, so yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Naga para sa Bombo Network News. Bombo Kim Tungason para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Ikinagalit ng mga Republican officials sa Amerika ang ginawang pag-search ng FBI sa Mar-a-Lago State ni dating President Donald Trump. Sinabi ni dating U.S. Vice President Mike Pence na dapat magkaroon ng full accounting si U.S. Attorney General Merrick Garland sa hakbang na ginawa nito. Nababahala kasi ito sa walang kwantang pag-search ng FBI sa mga ari-arian ni Trump. Walaan niya sa kasaysayan ng Amerika na ni-raid ang mga personal residence ng mga dating Pangulo. Nagpatawag naman ang House Intelligence Committee ng briefing sa direktor ng FBI ukol sa ginawa nilang raid. Magugunitang ni-raid ng FBI ang nasabing personal residence ni Trump dahil sa alegasyon umano na mayroon itong itinagong classified records na galing sa White House. Bombo Sports News. Hindi raw nawawalan ng pag-asa ang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na mapapayag nila itong si Kai Sotto na maglaro kasama ang Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. Ayon kay SBP Executive Director at Spokesperson Sonny Barrios, na nakikipag-ugnayan na sila sa kampo po ni Sotto. Hinihintay na lamang nila itong positibong tugon ng kampo ng Filipino Center, itong sentro, para mapapayag ito na makapaglaro. Bumalik kasi sa paglalaro si Australian National Basketball Sotto matapos hindi siya makasama sa NBA Rookie Draft. Magugunitang makakasama itong 20 years old na si Sotto sa FIBA Asia Cup qualifiers at FIBA Olympic Qualifying Tournament noong nakaraang taon. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 59 centavos, habang itong Hong Kong dollar 7 pesos at 8 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 32 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 79 centavos, ang Euro 56 pesos at 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami
ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Maratonturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa dia sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sang Miyerkules sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel isang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga man ginakaupo ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Nueva Media nga takna sabong aga so dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sabong man mga balita sa matagal sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa man mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal ang masami nga pagluntad sa nga power interruption sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang pag-aimbestigaran sa nga Senado. Kadungan maninibanwa sa nga report ang mayara sa nagakadula or na nagakadula ang supply sa nga kuryente mayara sa nga persistent and recurring power outages kagaw sa mga rotational blackout across the Philippines. Santo diri sa Maya House or Senate bill nga gina-file ni Senator Raffy Tulfo kalaki pa diri banwa sa mga mayara sang unfair electricity charges sa kaga power outage ang isla sa Negros. Di pag-imbitaron na diri sa nasambit ang hearing banwa ang mga opisyal sa ngaton or local official sa ngaton nga gobyerno. Subong nga ganing Central Negros Electric Cooperativo and iba na pagid nga power distributor diri sa aton sa Mayo Negros Occidental. Dili man gani makapatag ko nga anga mo sini ang nagakatabo nga kun nakaisa madula ang supply sa nga kuryente sa sulod sang pila ka minutos dugay-dugay balik naman pagdugay-dugay dula na naman kag balik na naman. Nagakaguba ang aton sini nga mga appliances sa banwa. Kaga syempre perting P6 sa imong kontador no. Manginakapod data na karon ang convener sa Power Watch Mr. Winnie Sancho. Sa iban pa ang mga balita lokal, Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer pabor sa plano sa Sugar Regulatory Administration nga mag-import sa kalamay. Kasunod din isang plano nga mag-import kita sa 300,000 ka tonelada sa kalamay para nga maganubo kuno ang presyo. Inakaroon na sa report ni Bombo Dennis Rubica. Ang mga manugbaligya sa kalamay diri sa aton sa mga merkado sa syudad sa Bacolod beraman sa reaksyon sa plano sa Department of Agriculture nga magapatuman sa suggested retail price nga 90 pesos per kilogram sa kalamay. Kaya banggo din sa subong nga padayon nga pagasaka sa presyo sa kalamay ini maintindihan nato na because banwa nga tinaga hinga post na gimana bala ang inventory and then magasugod pa lang ang milling season. Panta karon na check nato na dira sa Maya Libertad Market si Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita national, kahapon na tinalubong na si former President Fidel Valdez Ramos sa libingan ng mga bayani kag ginatagan ni siya sa state funeral kag full military honors. Samtang Cardinal Tagle, Jose Tagle ang ginakonsiderar nga isa sa mga kandidato nga magabulos sa kay Pope Francis kung na ginakonsiderar subong bilang papabili or a likely candidate to be the successor of the Pope. Sa iba na pang mga balita national,
Ang kaso nga bribery batok kay former Senator Leila de Lima kagyaso ni nga bodyguard ang si Ronnie Dayan ang ginabasura sang Office of the Ombudsman. Samtang ang iga or pag-aislan ng mga COVID-19 na vaccine sa COVAX facility, gidalaki pandanin sa mga bakuna nga ginabakala sa private sector kaga sa mga LGU. Kanugon na ni mga pinamakala nato ng mga bakuna, no? Kaya hindi kadaganay sa niya magamit kay man na magluwas sa mga donasyon, mera pagidya sa ginabakala ang private sector at the same time ang mga LGU. Titani ko na kwan ni Baladanay suma mayo sa mga LGU antan sa nagbakal. Titani way ni nagadangat sa punto bala nga mayara sa mga sobra kay kanugon lang kwarta ni gyapon sa nga gobyerno nato ng binakal. Sa mga balita international, ang Taiwan subong nagapahayag nga ini mga Chinese military drill hindi lamang rehearsal para sa invasion sang isla, kundi nga kontrolon pagyadan nila ang iban nga mga lugar sa Western Pacific. Grabe man sa mga pagpakita sa nga China sa ilayang power, no? Ati mayo man nga Taiwan na dire kay parindugan na namon because we are self-governing island. Sega, giban pa ang mga impormasyon na mga balita banwa nga posible magaluntad samtang ganaga pangalagad kita dari sa palatuntunan na Bombo Hanay big time. Yes, minuto sa nakaligad sa taknang kalasan 9 sa aga Philippine Standard Time. Mayo man kay kasunod sining inisyatibo para sa mga may reklamo dira sa supply sang tubig diri sa ato sa maya syudad sang Bacolod. Amo ni sa pagid ka concern nato naga-supply sang kuryente. Ang pagaluntad sa masami sang power interruption nga daw hindi na naton maintindihan. Kapo na ganito no, Christmas light naman kita diri sa may syudad sang Bacolod. Kahapon sang hapon na dula ang supply sang kuryente. Do pila lang do seconds na bala. O dugay balik na naman, dugay nag brown out na naman. Kung wala mga UPS mo computer, kaluluoy ka lang mo. No? Kaluluoy ka lang kung wala sang uninterrupted power supply o kon UPS ang imong computer. Esperte man ang ugta sa kapon sa mga taga Land Transportation Office. Kung gabi bala no nagkadula ang supply sang kuryente diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, inabalang kahamuok na sang imong katulogon Seneco, amo pa nang pagkadula sang supply sang kuryente, makabugtaw ka kay puwerte ng imo palamalhas, pagbalik sang kuryente hindi ka nakatulog. Amo na experience nyo. Nakabugtaw ka kay nadula ang supply sang kuryente, napatay ang aircon, napatay electric fan o ano man yung mga ginagamitan ninyo dira. Pagka pila ka minutos, amo pa nang pagbalik kung kaysa ganyan nagkakadangatan sa ka oras. So sa bumanang imo inugta si ka dalamguhanon ka na to tani. Dason pagbalik sang supply sang kuryente, amo man ang ginahilas ka na bala? Amo man ang imo bulubaliswa, hindi ka man nagyapon kabalik sa pagtulog. Pagkaaga-aga pa duty mo, kahuyo-huyo, kakatoyo. Pero do masami na ganyabe, nga nagaluntad nga mga parosin nga do hindi naton bala sinimahangpan. Kung nga ang amo niya be ang mga nagakatabo. Amo na subong, nalaki pa diri ang Negros. Sa mayara sa mga reports kay Senator Raffy Tulfo, nga mayara sa frequent power outages at the same time persistent and recurring power outages kag subang man rotational blackout hindi lamang diri sa aton sa Negros but sa iban pang parte sang Luzon and then Visayas kag Mindanao. Aba na nga nag-file si Senator Raffy Tulfo sang resolution nga nagahingyo sang inquiry sa sining nagaluntad nga hindi na maintindihan nga power interruption sa iban sining hindi lang gini iban kundi halos kalabanan naging nga parte sa aton pungsod.
Sa Senate Resolution 107, si Tulfo, nga mo ni ang chair sa Senate Energy Committee ang nagpahayag ang chronic and recurring power outages have been experience na to na banawa sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag ang rotational brownout which occurred after a red alert status nga ginapasaka sa Luzon sang Hunyo tig 2021. Tesiling nga niya ang sitwasyon ng gani, waya gid gyapon nagbago with another power outage on the island sa June 2022 bangod sa mga technical issues. Tesiling nga niya diri sang baguhano na sining senador ang concern lang nato na diri mera pagid ganin sang power issue sa Oriental Mindoro kag Albay, citing reports of power and electric supply interruption nga silingan niya this is pervasive almost every day sa muning nga mga probinsya. Thus, power outages were unreasonably becoming a way of life sa ilang nga mga residente. Kon kaysa ang imong refrigerator, why mo pa na-unplug, dugay-dugay, nagbalik ka naman ng kuryente, so sperteng P6 ang kontador mo. Hindi nato na sa maintindihan, pero nagmamahal na ganit ka mo sang rates ng kuryente. Dason mayroon pagkaya sa inyo maintindihan ng mga power interruption. Kaya ang resulta sa nga basic imo kontador ka sa kama ng imo nga kilowatt hours sa imo na konsumo. Vis-a-vis these power interruptions sa senador are raising power rates. Nagapasaka sang power rate which have unjustly posed an additional burden sa mga Pilipino. So naman lang biway nagareklamo. Bisan na ginatos na dira ang dugaga sa imong bill sa kuryente, dugang managyapon sa kalastuhan. And the most disturbing case among all the regions suffering from power outages was the situation in Mindoro. Nga mayara sila banwas sang 6 to 14 hours of power outages every day since June 27 because ng shortage sa power supply nga nag-apekto sa minilyon na ka mga residente. Amid these power outages and rotational brownouts kay Tulfo, there was also a deluge of complaints on media and social media from consumers condemning unreasonable power rate. Yaton ganito sa Seneco, nagadugang sobrados sa nagligada sining bulan na sang Hulyo. Kaya ekspektaron mo na madugang 400 kung 600 sa imo-bill. Siling nga niya direo, mayroon pagid sang numerous complaints regarding unfair electricity charges and power outages in Oriental Mindoro, Nueva Ecija, Northern Samar, Pampanga, Batangas, Negros, Quezon Province, South Cotabato, Maguindanao, Laguna, Zamboanga, Pangasinan, Tarlac, Marinduque, Camarines Norte, Isabela, Masbate, Aurora, Bicol, Southern Leyte, kagaw sa mga mana Davao Oriental, nga subong, mo na sa mga gina-shout out lang ganit sa mga pumuloyo. Why na ka nag-post sa imo kung anong status mo dara? Why nag-shout out ka na lang niya sa Maya Power Distributor, kaya may nintindihan ang pagkakadula sang supply sang kuryente. Ang sunlog pag na balang madulang supply sang kuryente, pila lang ka segundos, pagkadugay-dugay, balik na naman na ginapadalagan niya lang kabalaway, kabawan mo pa na-unplug atong unplug mo, nagbalik ng supply. Yara sa piyakali niya banwa ang convener sang Power Watch, Mr. Winnie Sancho, in connection na diri banwa. Sir Winnie, live kita sa Bomba Radio Bacolod, depod mo si Bombo Erlin na mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. Labi na gid sa mga konsumidor sang electric power industry. Hindi lamang diri sa Negros kundi sa Western Visayas. Salamat sa oportunidad. Anong inyo mahambala diri sir kaya nagaplano ang Senado ang magawati kayo sa investigation because dulap na gon na gini ang power interruption. Kagdalaki pagkita diri sa mga na-mention ang masami nagakadula ang supply sang kuryente. Well, in the first place, Bombo Erlin, I think it's high time, Bakay gani, medyo ulihin na. Ang move ni Senator Tulfo, in order to evaluate and recheck,
all of these distribution utilities, iniba lang mga electric cooperative, to see to it kung naga-deliver ba sila, no? Sang eksakto. Kaya man usually, ang route, no, sa ginatawag nga high cost of electricity, ara sa ginatawag naton nga power contracting process No, sa transaction bala sang distribution utility kag sang power supplier. Nagakatingala kita nga nagasulobra na ang kuha sang kuryente, no, sang mga distribution na utilities like Sineco. Pero nga nagakuan pa kita, nga naga brown out, no. May mga power outages, no. Ikadua, ang kabangdanan didra amo ginatawag naton nga overprice excessive, no, nga pag-acquire sang power supply over and above the requirement of a particular distribution utility. But most of all, nga galukto kita sining financial burden, Bomberlin, we are being made to pay for the power supply that we did not use. Kaya nga, pareho abi sang isa ka distribution utility no like Sineco, kung kinanglan niya abi ang 30 megawatts, hindi na siya magkuha 30 megawatts, makuha na siya 60 megawatts. Okay. Now, because electricity is a real-time product which cannot be stored, kung hindi niya maubos ang 60, kag ang iya makuha abi 35 lang ang maubos niya, ibalik niya na sa wisam. Ibalik niya sa presyo na mas nubo, no, sang pagbakal niya sina sa power supplier. Ang guwa niya sina kung ginbakal mo tag 5 pesos per kilowatt hour, ibalik niya mo sa wisam tag 2 pesos, may pirdi ka nga 3 pesos kada kilowatt hour. Sino mabayad sina? Konsumidor. No? So, amo ng siling ko, kinapabayad kita sang kurente, no, nga wala ta magamit. So, amo ni dapat ani ang i-check up ni Senator Tulfo, no, isa sa amon mga suggestion kay may hearing man ang Committee on Energy under Councilor Calao Puentevilla sa August 18. Okay. So pagkatapos nga makasubmit kami sa amon position paper, Bomberlin i-forward namon ini sa kay Senator Tulfo, no? Para maibaluan niya nga hindi lang Sineco sa tanan-tanan nga distribution utility, kinahanglan Bomberlin may technical and performance audit. Para mawalan ta, no, kung ano gidang ila performance within a year, no. Ang unfortunately ang kalabanan bilang mga konsumidor does not have the capacity to understand the nitty-gritty of the power industry or the power supply agreement. Initani nga sitwasyon, obligasyon isang distribution utility nga edukahon ang iya mga members sang kooperatiba bahin sa mga bagay nga ginabayra nila, no. Pero amo na kay hindi kita kaintindi, ang nakaintindi ang mga lang, ang mga technocrats lang sa distribution utility, madali nga malikdan, no, kag ma-distort ang aton nga interpretasyon kag nagasaka ang kurente way ta kabalo kun nga. Amo ni ganin sarang reklamo sang kalabanan kay sang July gani nagasaka na ang rate sang kuryente, pero kun na kay Sabado Christmas light kita pero kahapon na bala nag-brown out makapila ka beses mga past 4 PM. Rason kagabi nag-brown out pagid. Ina balang hamuok na sang katulugon bala sa makabugtaw ka. Pagbalik sang kuryente, dugayan ka naman makabalik tulog. Di mo na amon gani nga pamangkot Ga-over contracting mo. Tapos naga-power outage. Sa amon niya pagtanaw, ang brownout, kung power outage sa bayan sa power watts, this is some kind of conditioning, Bomberlin. Gina-condition kita, nga kulang ang kurente. Nga hindi, no? Gina-condition kita. And then, this is one signal na in the next month of our monthly billing sa kuryente, magasaka naman. So, dapat i-explain, no? Sang mga distribution utility
nga ginapasakaan nila ang kuryente, ang bilis ng kuryente without prior notice, no? Ay ikaw mo lang yan mabalaan na ang bill mo nagsaka na, and they should inform, no, the consumers. Ano nga ngalan sa power supplier ginkuha nila, pila ka megawatts ang ginkuha nila, saan sila nagkuha, pila nagamit nila sang capacity nga ginkuha nila sa sina nga power supplier. Kaya man ang nagakatabo Bombo Early na muna kaya nakabalo lang ya board of directors ang mga naton corporate planning kag ang management. Kaya sila na daga-drawing mo, no? To be more candid about it, amo ni kakatabo. Gina-inflate nila ang demand. And then, i-deflate nila ang kinanglan nga kuryente to make it appear that there is an abrupt increase in the demand in order to accommodate the abrupt increase no, in the power supply kada bulan. Sino ang ma-check sa ila? NEA, ARC, DOE, kay sila man lang kabalo. Kung wala sang mga konsumidor o kung mga organizations like PowerWatt na nagabatikos kang nagapangusisa sa ila, why gintaya? We are like blind grouping in the dark. Muna nga sa kubla, pero milang brown out. Kagdason na, why kita nakaintindi nga nagabayad kita sa kuryente nga wala naton magamit. Ang woodline lang na sir, kay example lang bimasaka ang rate bala July man na sila ma-inform nga nagasaka balag rate sang kuryente. Ari pagid mong buwirle, no, tanawa bala, ang systems loss, amo na yung kuryente nga wala ni magamit mo, or din kawat lang, mga filterage. Di butangan nila isang VAT, value added tax. It is unjust to put a tax like value added tax on a commodity or service that you have never used. Di ba yung na? Kabayad ta tax sa systems loss. Kita pag-subsidize, pero tiway ta na magamit. Amo ng mga kuan bala, mga crucial issue, no? Tagti sa totoo lang ginaano nila kung ka-critic diya sa akon kuno sa Sinico. Hindi ina-assert ko lang ya nga kung diretso bilang konsumidor because a distribution utility, hindi man gid ko sila nga particular sa Sinico, I am speaking in general. A distribution utility belongs to the people. Correct. Those who are occupying position in a distribution utility are accountable to the people because it is an institution imbued with public interest. Therefore, all members of the board, management, and top cooperative officials are accountable to the people because they are accountable public officials. Kay ang Sineco, Bridco o kung whatever, under ina sa NEA supervision. Okay. NEA is a government agency. Therefore, they cannot claim nga hindi sila magsabat kay private ang distribution utility, no. They are accountable to the consumers sa Bumburling. May laman na ganin diri sir kay nila man sa igapatawag sa inquiry ang mga power distributors but ang mga governor, congressman, di ba pa nga mga opisyala sa gobyerno, just like abi sa mga alkalde, according to Senator Tulfo. Well, ang kadalom bala sang power industry masyado kabukat mong Berlin because in the first place may monopoly, no? Ikadua, well abot sang monopoly, may ginatawag kitang cross ownership, no? Ang tag-iya sang distribution utility ginaalaw man nga manag-iya sang generation, ginaalaw man siya nga manag-iya sang isa ka transmission line. So ang botsing ganon sini ang power industry, to be more candid, is deregulated. So wala sang control, no? Ikadua, dugangan pa nga kung magmahal gani ang coal, kay klabanan sa itong coal-fired power plant, ang oil, igo man ta.
pag-devaluate pagid sang dollar to peso sa world market, igo naman ta, no? So in other words, tanan nga pass-on charges ginapasa sa konsumidor. Mas matahom ini, no, kung makapatunga si Senador Tolpo para mausisaan gid bala, no? Kag mahibalaan gid naton kung paano, no, sa akon Bongbong Erlen, sorry to say, kung paano ginahudwing ang mga konsumidor nga wala sila sang kinaalam o kung pagitsindi bahin sa ginatawag naton complex situation sang power industry. At the end, no, are the consumers who are suffering from a terrible and heavy financial burden since they had availed themselves of electric power. Sige, bantayan na nato na sir kay tanan-tanan nagkikita sini concerned dere kay amo ganang duha sa mga utilities naton mo ang kuryente kag ang tubig. With this, Mr. Winnie Sancho, thank you good sir sa time ni mo dere sa Bombo Radio Bacolod. Saliwat mayong aga. Salamat, good morning and thank you very much. Maraming salamat kay Power Watch convener Winnie Sancho. Nagapating amo nagibaning tiyempo parang makapatigayon na sang investigasyon kahit total si Senator Raffy Tulfo sa gibanis maginangaan nga maidiid ba mala mag-investigar dati pakita niya na dara ang iyaman niya nga kinaadman, no? Kahit total siya sa iya nagtupa ang chairmanship sa Senate Committee on Energy nga manisubong ang plano magpatigayon sa investigasyon although ini siya in aid of legislation man lang. Pero timayo ganang may baluan nato na sa mga konsumidor kung anugin man bala ang rason. Kag makapatag ni mga natungdan kung nga ang kung kaisa daw Christmas light kita. Ang supply sang kuryente naga-fluctuate or naga-trip off bala. Dugay-dugay, mabalik ka na naman nga nagsaka naman na gani ang rate naton sa kuryente. Bombolits. Ang laban-laban gid sini guba gid ang aton nga mga appliances. No? Guba gid dugay-dugay. Kag syempre gasaka ba na nga aton na sini nga konsumo. Kung na kaysa gani mga kautoran naton bala mga nagakumod nga nagbasaka na ganing sinekos ang rate sa kuryente. Away man sang untat ning brown out kani man. Aminado kita nga tikon wayman sila sang wayman sang kuryente nga ganang supply. Apektado man gila sa nga income. Pero gapisik kung bilang kontador mo pag-gulpe nagbalik ang supply sa kuryente. Ngaway ka bala ka prekatar. Away ka preparar ma-unplug ka palang taneto nagbalik ng kuryente. Subongo silingan rin ni Senator Raffy Tulfo ang ipatawagan nato na sa investigasyon concerned agencies including the former and current Department of Energy executives as well as the officials of the LGUs mentioned. We'll also invite the governor, the congressman, at iban pang mga opisyal sa gobyerno suno sa senador. For me, ang LGU suno kay Tulfo ang nag-share sang responsibilidad to quickly respond to the complaints sang ilang mga constituents. Kaluwilan sa mga lugar balang taga-dugay gidyayan taga-pila ka oras balang power interruption kung may mga ginkuana ka senadra may mga nakabotangan sa imo suning refrigerator nakalatunaw na nga dugay-dugay panos na. Kung kaysa pagkida bala gabi amo na silingan naton bala yung mga kabataan tani bala kung mag-brown out man ka mo sa mga power distributor niyo mapagtabon nga gabi. Kay kaluoy sa mga konsumidor, I'm sure nga kamo dira nga mga empleyado apektado man pinabalang kanami na bala mo katulugon dira pagid bala yan nagduging ning brown out. Budlayan ka naman magbalik tulog, tiban nga daan sa niya kagahon na galumpat na sa mga panimalay nila para mag-duty. O kaysa pagkita nga daan,
ang scheduled power interruption na bala kinabutang man ninyo nga dan sa weekend. Basi bala ma-revive, makuha man ninyo dira, makulokambyo man ninyong schedule, nga ang power interruption nga schedule, di pagibutang sa Sabado kag Domingo, no? Mumulits. Nga, ang mga tawa sa balay nila tani, para magpahuway kag mag-relax man dyan, madrae. Nga, way ka trabaho mo. Laban marabing ang day off na nag-tupa sa Sabado kag Domingo. Orason na mo man ang power interruption. Hadin nala sa isang aga, asa alas 4 sa ngapon, why ka na iban nga maubra sa imo panimalay kundi magpinanguyab na lang. Ako siya na nga, kung may scheduled power interruption na ganun kung Sabado kag Domingo, di ka na maka-enjoy ka sa imo day off kaya nga, nag-ugtas ka, nagpinanguyab ka, pero tingkag ginot. Iban pagin ng mga ulubrahon mo, dila tanin sa balay, hindi mo na maubra kay day off mo man tani, pero may scheduled power interruption pagid. Basi kung matulutun-an man ninyo dira, ibutang nyo man bala sa weekdays. Hindi ko mapaktan kung ano mga epekto sina. Ba't basi pa man lang bala? Basi pa lang. Nga kung pwede man lang weekdays tuon na mga scheduled power interruption. Although tintindihan naton kung weekdays naman, di kalabanan naraman niya sa trabaho. Pero mga dalago nga mga kumbuyahan niya, may mga power generator man na sila. Mga genset man sila, hindi nga day off mo tani, pahuway mo kag relax mo na lang dira, hindi gani maka-obra ka sa iban, may kanang lado, mga lubrahon sulod balay. Amo man to yung power interruption, yung sus, bilog man niya yung adlaw. Speaking sang ato na sining mga public utilities. Sa tubig naman niya, amo ganing nahulat sa aton sining mga kautoran. Kay nag-anunsar kahapon si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga mayara sa isugid kay Mayor. Para sa nagak-problema na dira. Iba na ganin niya, ipabumbo na lang. Kita ninyo kung may mga reklamo ganin sa mga kautoran na to, na mga nagareklamo nga ila sining linya dara sa nga tubig, mo ning dugay na nila nga problema, pero man gyapon na sila na solusyonan. Sa ilang pagka-desperado, nagasaka na lang sila diri sa aton sa bombo. But sa kay Mayor Benitez, sila nga may rekata diri, isugid kay Mayor. Nga mayara sang QR code nga pwede mo na siya maskan, makasend ka sang report o kon reklamo tuhoy sa water supply sa inyo nga lugar. So, mayara na subong sang kahigayonan ang aton sa mga kautoran nga makareklamo kamo. Kay hindi lang gid niya jutay lang ang nagareklamo pero madamo sa mga konsumidor. Ambot ano na lang ning natabo sa Bacolod City Water District. Anay nga nagsulod kamo sa joint venture agreement with the Prime Water, daw naglala pagigani inyo yang kahimtangan. Bisan sang una to, hindi na gid yang siling yang gapinulaw gid walang mga konsumidor sang tubig nga dapat amo ni oras. So makabugtaw sila, ipahuway mo pa na tanim mo. Galing kay wala ka choice, pwede nga magpulaw ka, kay once nga hindi ka gani makasalod sa unang oras, sorry ka na lang. Pagkaga na yan, why ka na ganyan, panglaba mo na, o kung iban pang mga kananglanon eh. Pero, nagbahal man ang rates ng tubig, ang problema, ara man Japon. Iba na ganun sa mga areas. Sus, malubog pa sa kape ang gagwa sa ilang agripo. Tidi ng ustisya, sinadara man. Kung malubog ka na nagagwa, patubdon mo lang ang dangan ng gripo. Gaulat ka nga tinaw ba lang tubig, diba? Bombo jazz. Masingkang daw, mo na isa sa mga problema man nila. Pero ang imo metro, ang imong water meter na dira, sige man ang patak, parang tubig nga na nga nagagwa, sa pagka-itom gidya, hindi mo man magamit. So we're just hoping sa ito,
city government. Meron sang iban na dira nga mahimo, especially man kay Mayor Benitez, nga mapressure man niya abing nga to sa ning water supplier diri nga mapa-improve man nilang ilang serbisyo. May iban nga mga barangayan ti okay nagawang supply sang tubig sa ila, pero ang iban gid nga mga barangay magluwas nga pulaw sila maitom pag gid tubig. Ano hindi mo pag hikapon ya kay base kon makatol pa bala? No? Amo ning dadang duwa ka mga utilities nga importante katamay. Kung na kaysa gani, magambal ka pa yung okay naman lang nga gani yung brown out Basta mayroon lang tubig. Pero ano pagkidayhan kung duha pag silang nadula kay nga problemado ng daan pero mega kadula ang supply sa kuryente. Itom pagid yung nagagwa sa imo nga gripo. Ambot kung paano ni masolusyonan kaya daw ganati kalaman na ninyo nga nagsulod kamo na dra sa may marriage contract na ganay kamo Si Prime Water kag si Basiwa. Pero sa subong pila na ni katuwig ning ganaduso nga niyo. Yan na kita backwater supplier pero ang aton backwater supplier agil-il man. Law man. Isa sa mga ganaduso na dapat adra ng kuha na bala? Surface water. Kadamo ka sa mga dalagko. Kita diri nga mga suba sa may province of Negros Occidental nga pwede gini matap sang Prime Water kag Bacolod City Water District. Kung desidido, gid sila nga mayara sang bulk water supply. Ma-invest sila na dira kay total dumanggaradon man nga tagiya sang Prime Water nga ni. Kung sundon gidya kung ano ang yara sa kontrata ate masarangada nila. Pag dapat mayroon man na dira para sure sa apartment sa ngaton sa nga syudad. Kay nga kung magamo sa ni dugay-dugay may mga dalaggo naman na diri nga mga building, mga matagas nga mga building nga nagtuluhaw diri sa aton nga napatukod subong sa may dalan Laksoro. Kung mag-operate na ni sila, madrill na naman sila sang deep well kaapektuhan ang aton na sining basi mayara na kitabla dugay-dugay salt water intrusion. Nagasulod ang maalat nga tubig sa aton na sining groundwater. 40 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, dili naman na kita kahit concern ni sang tanan. Nagasaka subong ang presyo sang kalamay. Silang sa Department of Agriculture, mapatumban na lang kita sang suggested retail price. Ayo. Pero pagkatapos, susunod, man gani may nagamonitor ko no ginapatumban, nagaban ng SRP nga na. Silang sang Sugar Regulatory Administration maimporta 300,000 katonelada sang kalamay. Okay man lang na pero titani nagligad pagurong mga silimana. Kay dugay-dugay miling season na ganay sumong Iba na ganay sa mga tubo, mga truck nga nagalabay dira sa access road May mga karga nga mga tubo. So meaning, may iba na gid nga mga planters na nagawan-amat na pagaling nag-harvest sa ilang mga gapatapas na sa ilang mga tubo. Para nga temprano pa sa pila ka sinimana ang aton pagasugod sang kneeling season. Mayroon karon diri isang reaksyon ng mga vendors sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa premyo na. May cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasya Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000.
Ikaduha nga hatag. 2,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Are ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bambo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bumbo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pagpasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang Sa minuto sa nakaligad sa takanang kalasan Nueva Ecija. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Ang Department of Agriculture kadungan na sining reklamo sa kalabanan ng mga household nga nagmahal na nagidhang presyo subong sang kalamay. Gidalantawan nila magapatuman na sang suggested retail price of 90 pesos per kilogram sang kalamay. Kay ang mga merkado dere, ang mga nagligad, ang nagkumpirmar nga kada semana na lang gining pagasaka sang presyo sang kalamay kay nagahinga po naman. Nagahinga po naman ang inventory at the same time di man nagasugod pa lang ang milling season. Ang iba na ganay sa mga area ang presyo dito nagadangatan na sa 100 pesos per kilo. Ang latest monitoring sa Department of Agriculture nagapakita ang presyo sa Metro Manila yara sa 95 pesos per kilogram sa refined, 75 pesos per kilogram para sa washed sugar, 70 pesos ang kada kilo sa brown na sugar as of August 5. Kaya mo man isubong isa sa mga reklamo man na kaya tisyo naman nga bisato nang wala nang gagamit sa kalamay. Magluwas ng ginadraya sa mga nagatimpla bala beverage nga wala na yan nang gagamit sa kalamay because temo ng kabahin na sa ilayang diet. Siling nga rin Agriculture Undersecretary Christine Evangelista ang aton pong sod nga kinahanglan nga mag-import sa 300 mil ka tonelada sang kalamay parang mapanubo-nubo ni abi ang presyo kay nahalitan man sang bagyo ang production. Although kung sa bagay ang bagyo bala hindi ginaya siling yang makadamage gidaya sa mga katubuhan kay man ang tuboya bakod saya kag mataas bala. Hindi sila yung nagakahapay, hindi sila tanan na kangay sang humay bala. So, ang gina-target subong sa Department of Agriculture, hasta lamang sa 90 pesos ang suggested retail price sang kada kilo sang kalamay. Ilabin na para sa refined sugar. Ito nang iba na dati, hindi man dapat ako na maglapaw sa 90 pesos ang kada kilo. Anong reaksyon na diri sa mga nagabaligya sang kalamay dira sa Libertad Public Market?
Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Berlin, live kita subong sa Libertad Public Market. Diri sa isa ka store, no? Nga ginapalagiyahan mo, Berlin, sa ka-retired police, no? Retired Police Lieutenant Jimmy Sukinya, nga diri ba, Berlin, dugay na, nagapwesto diri sa sulod sa Libertad Public Market. So, subong aton siya nga kuhaan man sa nga reaction, kag iya man siya nga paglantaw, no? Sa pagsaka sang presyo, no, sang kalamay bla Bombo Erlin kay sa ibang gani 100 pesos na ang kilo, no. So subong ay may ari di demo-damo di nga naka-stock nga mga kalamay sa iya diri nga store kaga nakapang-pack naman gani. So sir, good morning. Kamusta man diri ang pagbulubuligya danay, sir? Actually ang presyo sang aton nga refine from July to August, amo na yung dasig dawalos everyday gasaka. Sang una, gabrigya alami, tag 80, subong 98 na. Considering ang sa store 6. Yes. So kadako minsan sa pagka. Sir, ano na sa imo ang rason? Ang isa sa ako niya nga pag-analisar, manipulation sa mga traders. Then, sang mga freight, bangod sang pagsaka man sang oil. Paano yun hambal, labi nga mayaras ang manipulation? Paano mo, sir, mambal nga mayaras ang manipulations, sir? Sige ka daw, ining nga kalamay, labad sinisila, mga daanan mong nakita mo nga ginstock nga. Di nga, paano ini nga mag-amo na kadako sang saka, so far sa more than 20 years ko na nga nag-negosyo sa amo ni nga mga kalamay, dako niya lain inisubong nga tuig nga pagsaka. Dawgin kalitan, dawgin rason bla ang pagsaka sang oil sa world market. Din ang aton nga kalamay hindi lang ang pero ang kalamay gin importante. Amo na ang gin kasakaan kay daw one of the basic commodities ini. Yes. Correct. So, Marlene, may monitor si Sir, no? Sir Jimmy, ano gani mga patimaan na sina Sir nga daw medyo dugay na yan na stock ang kalamay? Considering sa color, malo kapag was ang kalamay, sa una was sugar pa ni. Subong medyo brown na lang sa. Pag magpakita lang ini nga stock na ni nga kalamay. Okay. Ang refine na hindi nga daw wala galubad, kasi lain naman ini kay may plastic, ini siya mong nga doble. Pero isa ini sang dako man ginsakaan. Sa una retail lang tani mga 55. Karon ako 98 na. Pero pila ka bulan na ni nga nag-amo gini. Okay. Daso sir do ano na yan sir kaya iba na balado medyo nagbasa-basa na siya. Sign man nga dugay na stock. Ang gabasa ngay na wala ina dugay na nga stock. Isa ina dugay nga stock. Sunod wala inasang plastic nga sa sulod mismo. Whereas ang refine niya, naputos na lang sa plastic bag o putson sang iyagi nga sako. Okay. Sang dinalik na nabisor nga mga tinuig, kung amo ni nga bulan na tagpila lang to yung inyo baligya? Super, hindi ini magsobra sa mga 50 lang. 50 pesos, 55, ang brown from 35 to 40. Mula na ang diferensya ya. Okay. Subong sir, doble gid yaya. Oo, nag-double gid ang presyo. Basi madugang pagin ni sir, no? Kay why pagid man subong nakabalik ang milling season eh. Sa paglan ko matamat sa nubo. So considering ang milling season doon nagsugod na sa iba nga sentral. Then kung magsugod na siya, mga October, sa estimate ko mga October, kaya hindi man na mapagway. Correct. Ang inyo dira nga stock, sir, din mostly nagahalin? Ang ako yung stock sa mga traders. Sa revision commercial, sa din trade, marlines, amo lang sila nga mga traders. Pero sa Negros, sir, no? Sorry. Di na sila, Sir, La Carlota or Victorias? Ina sila, nagakuha man sila sa ga-indra sa bidding. Sabang wala na bidding, mga kuha na sila. Video may mga stock na sila nga daan, kaya napursi na nila eh. Okay.
Pero masiling abi, sir, nga sa kakulang na subong kay managsugod pa lang yung milling season. Ano imo ipaglantaw dira? Ang bot mong balon ng stock na nagkulang na. Oo, nga nagkulang ng stock. Abo na nga nagsaka man ng presyo. Ay, bot na nagkulang. Siguro, ako, why ko ka pa na, pero posible, isa man sa ako nga naglain na gidman ang stock i-compare sa magliligad. Pero, daw tuwang saka sa presyo, hindi more sa kulang sa stock. Okay. Kaya may gina-deliver man sila, sir mo, no? Yes. Kung waya stock, ti jutay lang taning ila i-deliver. Oo, kung masugot ka lang sa presyo, delibirang man ako pila eh. Oo. Bali, sir, why man niya siling yang nag-aayo sila, nga hindi na sila makadeliver sang exact gidya yang kadamuon sang kalambay nga inyo normal, regular nga gina-order? Una, wala gimag kami ga-order dako, pangod sang presyo. Magudlay magbatak sang ina-presyo. Pero kung mag-order ka, pras na order ko sa una tag 200, mag-order ka 200, ara. Galing wala ko order 200 considering isang presyo. Okay. So, tagpilan na lang subong, sir, kasako? Ang subong ang sako ko sang refine, gina jutay ko lang ang refine ko. Kaya ang tao subong daw wala na gabakal more on raw sugar sila. Tag 4,006 ang refine. Ang kwan, tag 3 na ang kwan, ang brown. Oo. Grabe gali ka dako sang iyang diferensya, sir, no? More than double. More than double. Kay kun milling season, sir, tagpila lang ni gani ang kilo. Actually, ini man lang mga 2 to 3 months malang nga nagamamat saka. Pero ang pinakadasig nga saka, from July to August. Okay. So, kada daw ga lain ang presyo. Sa interview na mo, nagligad ka daw si Mana. Subong gali, sir, kada adlaw na gid, no? Adlaw ka saka. So, kung normal, sir, tagpila gani ang kilo sini, sir? Mga 50 lang mga 55 ang refined sugar Mga 30 to 45 man ang brown sugar or raw sugar. So, almost double gid. Then, dugay pa matapos ang Agosto. Kung kadadlaw saka ni sir, malapaw gini sa kagato, 110 siguro? Daw man di siguro Sa akong kapati ko nga hindi na ni magdapot sa 110. Okay. Pero maabot siya 100. 100, iban ka baligyan na 100. Ako 98 gani, pero gamay ko na lang ang markup. Sir Jimmy, ang ato na Department of Agriculture nagaplano nga mapatuman na lang gid sang suggested retail price nga hasta lang kamo 90 pesos. Anong imo mahambal dira iya, sir? So, mauna sila siguro sa mga traders Kaya kung mag-amo na yan, maperde ang kwan. Actually, mga 92 ni kapital Sa subong presyon naman, ang iyang kwan sa nga kapital unit cost niya, 92 sa refine. Okay. So, unahon nila dito sa mga trader, hibaloon gidanay ko danong rason kung ang gasaka. Kaya base may supply pa man, dason ginahingalitan nila ang kahigayunan nga kuno abiti gamay na lang ang supply, at then nagamahal pa nga gatong, amo mapapasaka nila. Halin ginapagsaka sang gatong, amo kang dawaros kada daw gasaka. Pero ang namin siguro ninyo ni sa interview na sa kwana, sugar kwanaton. Regulatory Administration. Yes. Pero so hindi isiling niya nga maka-shortcut lang ang gobyerno naton. Kay kamuya, anging presyo nga ginahatagan ninyo, nagadepende man kung pila ang inyo kuha sa supplier. Yes. Di ko magnobenta na lang, sir, pero teka mo gid ka perde goro kay 92 ang kapital. 92 kapital subong. I-multiply mo sa 7 to 8%, kaya may gasto ka para sa mga plastic kag sa labor. 98 ang bigyan namon. Wala naman 7 to 8% na. Okay. Sige, Sir Jimmy, thank you gid, sir, ha, sa time nimo diri sa amon sa Bamo Radio Bacolod. Okay. Ma'am Arlene. Pero tingin na kaperde, Bombo Grace, kaya nga 92 ka na ng ila kapital plus labor mo pa plus plastic.
Yes, Bombo Erlin. Pipila Pero man wala ang imo na dira nagpalabot. sa 98, do siguro, ni ganit 3. Oo, Bombo Erlin. May lang kayo, wala nagpalabot. 10 pesos ang presyo sang refined diri kay Sir Jimmy, Bombo Erlin. Oh. Kag sa iban riguro, amo man sa gihapon, no, wala lang nagpalabot sa 10 pesos. Kay wala na gid siguro, Bombo Erlin. Actually, ang refined naman, Sir Jimmy, dutay naman ng mega bakal, no, kag kalabanan, raw sugar. O kung ano nagay panawag sang raw sa una, sir? Wash. Wash sugar, Bombo Erlin, ang bakal. Kung sa bagay mo na ganing ginapangapi. No? Oo. Yes, this is Sir Jimmy gani ko no mas kubado ginagamit sa pagpangapi dito na lang nga kalamay butang sa kape. Eh ba no lang gid kalamay. Oo, ang iba ni why nagimantuod nga kalamay. Ilabi na kon mga stick ni bala or mga brewed coffee bala Bombo Grace. Because doon less acidic na siya kon na why siya sang kalamay mo. Di dapat hindi na mag-shortcut ang ato na gobyerno kay man ang mga nagabaligya mabaton man lang sila kung pila ang hatag sa ila sa mga trader. Ti karon kung 92 tong kapital mo, baligya mo lang yan 90, ay nano, suicide na ya? Yan, man mo Berlin kay gisa pa, hindi ba lang ikaw ya ang trabaho sa imo sining pwesto pa sa kay Sir Jimmy dapat man siya sang mga gapang kapang pack o kung bulig dahil sa iyang store. Kung mag-amo ng jasada, isa-isa dito. Amo gede. Tida sun, may ginabayda na ka pa sa imo yung pwesto. Tida patalap-tapon sa nga to na gobyerno ato mga traders, mga supplier, iti doon nila to ano giban balang rason. Kung nga ang aperte ka ng pagsakaw, subong wadi giman ka mo stock o kung inang manipulated lang wala ang ining increase. Kaya ka-unfair man na karon nga mamando ka lang dira sa adjusted retail price amo ni ang baligya sila sa trader mas mataas pa sa SRP. Yes, Ma'am Erlin. Sino na lang mabaligya sila karon? Saya, sa mo nga tawag nga matamis nga mapait. Ayo. Sige, Mamo Grace, thank you gid. Yes, Ma'am Erlin, basta may tunga gali kunod sa kilo. Kay duway na kuno tubo sa bulutangan. Ayo. Sige, Ma'am Erlin. Thank you, Ged. Live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace Lilbato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lilbato. Amo gini sa mga isa sa mga panghakroya sa nga tono sa mga kotoran kay magsulod ka sa mga supermarket or grocery store bala. So almost double. Sobrang gani sa doble kay ini gani sa mga merkado ni kadirekta gadray man sa ila kag mas barato ang ilang arkela banwa sa supermarket ka mas mahal pa gid sobra sa doble sining presyo niya sang wipe bulan sang Hunyo ang presyo subong isang una tag 50 lang 45 ang kilo sang kalamay subong 98 hasta 100 ang plano nga mabutang sang suggested retail price para sa kalamay pero galing kung ma-shortcut lang diri nga to na gobyerno kaluluoy man ang mga naga-retail bala o kung na mga nagaripak lang sila kaga sila nagabaligya kaya nga ang taga sa imo sang supplier kangay sang bali Sir Jimmy Sukanya ang taga sa imo isang supplier 92 di karon ang SRP sang gobyerno 90 ay nano nag-suicide ka na imo suicide sa negosyo ba sino walang yabi negosyante nga nagnegosyo nga hindi makaginansya syempre nagnegosyo ka gani kay para may dugang ka nga income hindi ka para nga mamurdoy. Di ba? Hindi, para nga maputo kadayay mo. So, dapat, hindi lang nga diri nga madirekta lang yan nga to na gobyerno sa mga retailers. Nga magbando lang kamawa, wala ni dapat tayo presyo tungkadon gidanay kung ano ng rason. Kaya nga, abas yung mga trader, yung mga nagahingalit man lang yan sang kagayonan nga lapit or why pag nakabalik ka sugod na naman ang milling season. At nagsaka pa ang presyo sa produktong petrolyo. Subong nga rollback tani kada semana. Basi ba kaya mo pag ginabalang irason Manila? Kaya man kung sa supply, may supply man gyapon
may supply man gyapon kung ang ginapangita lang nato na dre ang supply sang kalamay kay nga kung kulang tanang supply hindi ni sila maka-deliver sang kon pila ang gina-order sang mga retailers. Pero kung ano ang order mo i-deliver man nila, meaning may supply man niya gyapon. Mayara man niya gyapon sang i-deliver ang ini mga trader, ang rason lang niya nila kay nga naga saka man kuno ang cost dara transport cost whatsoever. Kay man iba nang nga daan nila, iban nga daan na dara bla. Basta pwede lang niya makahingalit, manghingalit gid na. Speaking sang kalamay banwa, nagaplano nga to na gobyerno nga mag-import sang kalamay. Amo ni nga daan ang isa sa pinaka madasig ginaya banwa nga solusyon nga nadumduman sa ngaton nga mga hensya sa gobyerno. Although na nato na sila malipod manigar nga may binulan gid man nga dapat ma-import sang kalamay ang Sugar Regulatory Administration. Pero galing subungo kung subong kita ma-import sang kalamay, ang milling season masugod na dugay-dugay. Pag import sang ato na gobyerno, let's say isa ka bulan o kung isa ka bulan kag tunga pa siya makaabot. Pag abot niya dere, madungan naman siya sa gapagwa na naman sa mga sentral kay nga nagsugodan na ang milling season. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa report ni Bombo Dennis Rebecca, pabor man kuno diri sa plano nga maga-import sang kalamay. Kaya ang plano subong sang SRA suno kay SRA Administrator Hermie Hildo Serafica. Maga-import kita sang 300,000 katonelada. Hindi lang na 300 katonelada, 300,000 katonelada. Kaya kung sa bagay mag-import ka 300 katonelada, daw isa lang naguro ka bodega sang barko. 300,000 katonelada ang i-import sang ato na gobyerno para nga mapanubo-nubuan ko ang presyo sang refined sugar sa local market. Ay, tipagabot niya siya Tapos na nakasugod ng milling season. Siling din ni Serafica, ang aton presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., aprobado na niya ang importation sang sugar para nga mapunggan ang ining shortage sang supply sang sweetener. This is very urgent. The marching order of the President is we need the supply, so we are trying to get all the needed data. It is a work in progress and the SRA is working double time to finalize the importation of sugar the soonest possible time. So no, kay Serafica, this is the first time in history that the retail price of refined sugar hit 100 pesos per kilo as traditionally, ang butong ambal ni Sir Jimmy Sukenyo, ang suggested retail price aragid lamang sa 50. Kung nakaisa gani, 45 para sa raw sugar. Naghinyo na sila dere sa mga kompanya magsemetero sang projected consumption of sugar until kahapon, Agosto 9. Industrial users were tasked to submit their projection of usage of sugar until December 2022. They are complying and in fact some already submitted their data. This will be used by the board in approving the volume of importation. Ayo, basta Department of Agriculture na ganyan, import ganyan, no? Ang ginadusod rin nagligad sa mga sugar planters sa aton sa Negros Occidental, inventaryohon nga gusto sa SRA kung pilagi man balang kulang. Ay di magpinagusto lang kita dira nga ka-hurt ang mga lokal nga mga planters sang tubo. Ini aprobado kag hatagan na go signal, may green light na ni halina sa aton sa nga presidente ang importation. Kag suportado man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang isa sa aton sining mga mataas man nga opisyal diri sa probinsya sang Negros Occidental. Bamo Dennis Rebecca sa report. Kamin.
Yes, Bombardier, no, despite sining kontrobersiya sining pag-import no sa aton pungsod sining 300,000 metriko tonelada sa kalamay nga import na dito mo Berlin sa daw tatlo rapat ka mga nasyon diri sa Asia no Thailand, Indonesia kag may duha pa ka mga nasyon pwede lang ko ano ning mga pag-import sa kalamay no bilang isa man ka planter of course isa man sa mga ikonikado ang mataas sa probinsya si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagpahayag sa iyang part gusto yun, pabor mo siya ang mag-import kita sa ning karamuan karon sa kalamay kay suno sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer pag-import sa yes, dagit mo. Yes. Sige, di ba si makagwa-gwa kada gamay? Yes, Bomberlen. Ano? Okay. Okay, no. Sinaton ti isa man diri sa iya duso nga okay gid siya, pabor gid siya sa importation sa kalamay. Pero tis niya hindi maliguro nga gulpihan na gid la nga yang 300,000 metric tons isa lang ka volume, no? Maabot din labi sa atong pungsod. Siya staggered basis man ning pag import kasi ni subong kung sa subong Bote kay Bomberle ara kita sa shortage ang supply sa kalamay mo nagkaroon isa sa Marso nagtaas sabi ang presyo kaya kailangan gid man mag-import kita ha sa kalamay nga kay subong may mga sugar central na may mga sugar mills naman nga nagasugod na sa pagpamaton sa tubo mo sugarcane as early as sa may access road do bumudanin sa mga nagalalabay na dira nga mga truck balang may karga nga tubo. Yes, kay sa aton Commercial Berlin ang Victoria's Milling Company kay ining first farmer ba ha sa may area sa Talisay. Since last week to nagsugod na sila pamaton sa sa tubo no? Sa normal nga kinandan every year supposed to be the next month pa September no pas mention sa ligad pa nga report naton nga mismo kayo si Vice Gov Ferrer na nagpanawagan kung pwede as early as August maka-open na kita sa ngiling season kahit may shortage sa kalamay no? Bilang isa man sa mga personal advisor ni Presidente Bongbong Marcos paigman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga si Presidente BBM ko no na mga importation na mga import na di siya gusto mo di siya pabor o galing kay nakitaan mo kuno ni Presidente BBM nga siningat tilion inanon gidman ang pag-import sa kalamay. No, sa na sila niya. Mas namin pag-inatani ko na nagliga na pag-ibara nag-import kaya hindi man makaabot dayon mo Dennis. Correct. Diba sa pag-abot niya sini na makapagwa ng mga sentral sang kalamay. Production. Umana bumerli sa masig na tanaw. No? Sakto na ang balmo dapat tani before pa aprobahan na ni ilang tunaan bala sa pila sa inang mabinulan may shortage na kita so lan 3 months prior import na kita na kaya hindi takto man di man sa isa duwa kasmana mabutayin mo masi madugay-dugayan pa na kasi pag-abot na dibla mga dason pang binulan kung nagsugod na kita galing mabarato na naman may production na kita may kalamay na sa merkado anong in-import naton anong mangin resulta sa aton local na production nang isa das kinatanaw although pasalamatan na ginasang ato kita bala mga consumer Bombo Dennis kaya tiso naman lang abi ni malipay ako mag-35 40 na lang darang kilo. Correct. Iti kung damo supply sa merkado, barat. So, pabor ini sa aton nga mga end user ning pag-import sa kalamay. Galing kiti ang kota kung mag-import sa kalamay, maganubo ayan ang presyo sa merkado. Amo nang dang palang kota ng Bombo Arlene. Iti subong 90 tugtog Holomboy sa siya ng kilos ang refined mas liga itong sa Libertad bila to 90 to 95 pesos per kilo ang refine at isipab na ito nga mga mall Bomberlen niya Holomboy na sin mo ang kilos ang refined sugar so iba lo tapos kasi sa 300
tons. 300,000. 1,000 metric tons nasang kalamay. Anong kadamuon sila diri sa refine, ang kadamuon sa raw sugar, raw abi, manang way pa ba specify gid sa SRA. Sambal ni former SRA board member Congressman Dino Yulo ngati man sa sining tali importation, pero niya dapat tunaan anay. Di garo mo plane kung si pagtuon ano tunambal mo kina nga dapat ibilon ko do anong kadamo ang aton nga kinlanon until makapagwa na kita sa aton nga local supply o local production kay is naton ga amat naman kung sugod galing aton nga kay kon padalaman tigid bala mo Dennis may supply gid jaya kay nga kuha na supply jutay na lang na ang ma-deliver nila sa mga nag-order nga niyo. Pero kung pilang gusto mo ma-deliver man nila so may supply gid ya. Sakto kay bisan sa mall gani mong limis kan taas ang presyo po damo stock mo di ba damo da display mga putos kinilo damo butsilingon may supply sakto na balo may supply protein market nga nagbahas galing bumili hindi taman ma-deny kay di man ma-deny sa mga planters is naton ni mga planters mga kuan man sila maning mga traders bumuilin mga dragko nga mga planters iya sa tagi na to sektorya iya sang katubuhan mga traders man ati ang gigatrago ni bumuilin ang mapektuhan diriya sa pag-import ang ni mga magagmay nga mga ning mga carp beneficiary tabla tag 2 ka hektarya tag sektorya mo ning pepektuhan dire kiti sa 2 hektarya pila man ang producer mo dabi para mo sa kontra mo tiya tag 150 hektarya siyang katubuhan sinya hunahalan ng ila ginagmayo kay maurot ng ginagmay da kami naman yung lagko mo pagaling di pa abot sina pag volume sang production sing kalamay kaya ginatos kaya to ginapagaling nila siyempre stock na na kalamay ta kaya daw kalamo puman ang pa unalan da pagwa ang mga una to naglaling ginagmayo o pag urot to nila ang nabilin dira nga mga stocks ng kalamay ina sa mga dalagko nga mga planters nga mga traders man siyempre ang pangan ng presyo sa merkado taas gyapon ang presyo Bombailin. Pamatian ang pagpayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nag-import sila 300,000 metric tons. Po ang nabalaan kong allocation for that staggered lang. Hindi man na sila nga kwaon mo gid ang 300,000 tingog pero may shortage kita subong which is a good move sa aton country nga wala pa kamiling full blast milling season. Especially nga ang presyo sang kalamay subong sa market is 100 plus pesos ang per kilo. Pero sa subong way pamanggaling gid tudo. Kung mag full blast ang galing, maybe madula na ang importation ta. And then kung ano ang aton nga gina-produce ta sa sugar subong, amo na ibalik man with of course ang presyo okay man nga hindi man maperdi ang planter ta. So what is that mean? What does that mean? Ang sina nga hindi ta why kita ga dictate sang presyo sang fertilizer may gira. Why magkita ga dictate sang presyo sang gasolina? Because may gira man. Now, ang ginahimo sa presidente, ang ginambalya sa akon, it's not only that we have to import, no, as presidente, but needed right now. Ang iya lang is of course, to improve the mill and give support to the small planters or big planters. Kinahanglan mapadamo ta ang produkto ta, mapamayo ta ang production, ang tonnage, kaya ang PSTC. Na ang kaso nga magdabot sa amo sina, we have also to improve. So kay kung dilapidated ang mill mo, mapiktuhan ang tonnage mo kag ang imo nga purisa dra taga-base ang aton nga dra taga-base ang aton production, dra taga-base ang pilang income sang mga planter kay ang imo purity kag ang tonnage it all varies. Bumerle mo pagpayag ni Vice Governor
May katubuhan man nga daan. Ati planters, hindi man sing mga tonnage kagang purisa. Purisa. Ha? Tatong ipunto gina ni Vice Lucre nga dapat hindi lang pa-improve ang production. Sugar central, sugar mill, dapat i-upgrade na yung mga gamit nila dira, mga facilities. Kaya kung dilapidated na mga facilities mo dira, igakapiktuhan ang purisa sa ang imo sininga tubo. Sakto na Bomberlin kung namin na guro buligan na sila, hatagan sila subsidy sa gobyerno bala. Kay kamahal man nga daan isang mga facilities. Correct. Sakto na, milyon man ang mga gamit na sa central mo, centrales, no? Ti balanta naman ay mga exist na ito mga sugar mill sa occidental, sadto pa niya nga mga sugar mill, no? Siguro may mga gin-upgrade sa ilang mga facilities, pero mo nang isambal ni Vice Gov nila, dapat i-upgrade man ng ilang mga facilities, no? Para mangin fair man sa mga nagadala sang ilato dala sa aton nga mga sugar central. Taklumbal mo gina nga may multi-sectoral meeting to kapon nga di ibase, no? Mga decision kon pilagid, no? Ka metric tons ang kailangan naton nga import until nga mag full blast naman ang milling season kag makapagawa na ko nga bulyom sa nga kalamay, no? Sa aton sini nga mga merkado specialmente bumuliti nagapasulod kita sa bulan sang beer, no? Ang mga manufacturer sa mga pagkaon niya ilang ka beverages sa matamat ni sa bulyom production mo preparasyon sa holiday, kulang-kulang ng presyo sang kalamay or may gambal mga nangyat mo nagaruta sa presyo kay nakita na dako subong demand, no? Kaya ang production subong sa mga pagkaon ka beverages ginamat-amat na ni bulyom niya sa mga manufacturer in preparation sa holiday season. Bomboylin, na manang pila ka mga pananawa noon sa bilang naton ka mga ara man sugar dusting, simple mo nang ihampang subong kon nga nagsaka presyo sang kalamay, despite nga makitaan ta damo magani display sa mga merkado naton or sa mga department store. Bomboylin. Amo ni ginapaboran niya ni Vice Gov, pero si Valderrama do gabalabagid sa tutunlan, no? Kabudenes. Baldag sa gapon to kay Aurelio Gerardo Valderrama. Si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Bomboylin. Iban kaya na tana kay personal advisor nga daan. Ano ni why siya naka-advise before ang appointment sang presidente? Amo nang ginagawa ng istorya nga malto kagapon ni Vice Gov nga Ario nga tanong nimo ni Jeffrey Peradeo gid ni kakatikdol to kay presidente. Dito man no naglain ng bot sa aton vice gobernador nga tani gay post naman lang ko, okay naman lang sa akon, at least may ganigros na dalang nagpungko sa SRA, despite nga ang hambal nga ini nga persona sadto during campaign period isa man sa mawasko ginagasanggitan against kay BBM. Solid Len, ni gini nga daan niya si Valderrama, di ba la? Pamudenis? Yes, sakto na Bomboylin, no? Sa bilong sa Manyaka, another group sa mga planters, no? Diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Actual Bomboylin ni siya ni bayaw ni siya ni Kwan, toblang nagsita man sa kay Bumbuan, sa kay Bumbuan to sa pagrally sa Paglahom. Sino ganito man? Nalipat ko singkido ito. Bayaw ini siya. Di makitaan ta koleksyon at disapiak ini silang grupo. Tigalaga ni si Vice. Diba si Wayne Cabalo ang presidente? Pero balaan niya man nagwaro Basi mga rason ng presidente nga siling niya pamatudaan ta na lang ni kay total ginaduso naman ang unity. Pero do nagigusto sang vice-gobernador. Katom lang bal kagapon ni Vice niya despite nga ini individual ko no. Si Concha to. Nan. Concha. Muna bayaw ini siya Bomboylin, na. Tingaton tematambal kagapon ni Vice Gov niya despite sining sanggita niya to sa kampanya against kay BBM. Yung baton pa sa ganay, ginbota mo siya sa pwesto. Siya, kung si Vice Gov, nagapakita lang na ang mga pagtamay, kapalain si kay BM, nagapakita lang, hindi matuod. Kaya despite nga mo ning kontraya sa kay BBM sa eleksyon,
kinbutang ko sa pwesto. Pwede ba konting gawin na ba si na-blind magda si BBM? Gawin sa balo. Ha? May ano man na siya. Somehow may power man nagyapon si Ferreira. Kaya ano ba lang personal advisor ka? Correct. Siyempre, mga hutik mo na daraya. Hindi na pwedeng pagpamatian. At itakto Bumberlin, galing kita mo tumbang po ni Vice Governor. Niya, hindi man all the time harap kaskilin si Presidente. Kaya may obligasyon mo sa probinsya mo. Kaya nga kung actually Bumberlin, may mga offer man kay Vice Governor. Galing kita ginambaling, hindi iya pagbatunon. Kaya once batunon niya mga offer iya sa public office, mabayaan niya ang obligasyon dire ma-resign siya si Vice Gobernador. Kasi hindi man kuya kay elected ng tao, hindi ko matalikda ng probinsya. Amo na nga nagkuhan lang siya personal advisor na lang siya. Ng BBM, amo na ngambal niya. Kaya pwede matalikda ng taga-negros kaya tigil-pili ko niya. Amo na nga ko nagbaton. Kaya mo ito gapo ng balik niya. Nagapay mo yung nagimlang ko di. Ginambit pa yung alan ko nga. Ako pa yung labing kakason siya sa SRA. Kaya kung amo mo lang tuturo ko na lang ilabi ko na doon challenge mo lang isa. Talon siya na sa SRA. Kung Borlen, kung tinigo manigo sa katon nga Vice Gobernador, amo ito malaki yapon. Go kampanya tayo ilabi. Kahit iktulbudo daw, acting, hindi pa micro-permanent gidang designation dira ni Valderrama sa SRA, may chance pa. Po, depende Kasi kung may mga misunderstanding mga labong Berlin, kung sa bagay atong di punto, sa sinom lada, basta sa kayuhan, wag na i-portion. Kung na sa bagay, kung na supportado malang nilang unity, diba si kung amo maningisa sa mga mo sa presidente, parang tindugan niya man itong kinaduso niya nga unity. Yes. Regardless, kung din ka man nga partido, basta mayo kaya magserbisyo, ululupod kita Pwede. Amo ginabumboy, base rin po mo ng punto man. Despite si background ni Valderrama, ginfirmahan niya ang appointment bilang board ng Sugar Regulatory Administration. So, bantay tayo pila ka mga development, Bumberlin, di sa bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Sige. Mga balita gikan sa Capitolio Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Maraming salamat kay Bumbo Dennis Rubica. Tinatawan niya nato na dirako na sa bagay ang ining iga-import ang kalamay, hindi ba niyang isa lang gid balaya ka abot o kung isa lang biya ka one time lang bala ang pag-import sa nga na sa nga pungso na matamat man lang ini. Parang siguro mas stabilize pagkadang presyo ay kung sa bagay kung magganubo kita man ang mga konsumidor maka-benepisyo sini. Ang importante lang, kung pila lang ang kulang nga mula na iga-import sa nga to na sining Sugar Regulatory Administration para hindi man mangindihado bala ang mga local nga mga planters. Sige, 5 minutos sa banwa na bininanta sa ngalas sa Dia sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyampo dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries.
Ako si Maria Elena Canilio sang Barangay Pasil, Ibi Magaluna, Negros Occidental. Nagdaog sang 2,000 pesos nga kas. Ang isa ka balde sang orokan nga napuno sang grocery. 1,000! 1,000 bagit! 2,000 tanan. Okay, bamadaan 2,000 pesos na bato ni Ma'am Maria Elena Canilio. Kapasalamat kid ako sang dako kay ako nakadaog sa sini nga promo. Ang ako nga nadaog ni dako ni nga bulig para sa akong kay ibakal ko pa ni sang entry kag ang iban bakal ko man sang bugas. Nagdaog ako sa online activation sang Enhance Swerte sa Palengke 2022. Ako nag-aagdaman sa inyo kamo nga nagapamati diri sa Bacolod kag sa Ibi Magaluna sang Negros Occidental kung sino madabot sang Bombo Radio. Kung kamo gusto mag-intra sini nga promo, mag-intra na kamo para magdaog makamo para sa akon. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Okay, basta wala na ako sang mabatian nga may nagapurma sa imo ha. Ano? Over na ina ha? Imunan ka bala? Oo. Hindi ka magkabala ka ah. Kung may magpangaluyagid man sa akon, malisin siya ako sa imo. Ano? Wala. Nagpalamulagid siya oh. Sige na ah. Masulod na ako sa classroom ko. Idolong ko ikaw. Ari na kita sa classroom ko. Di nang kiss ko. Oh? Nagpalamula ka naman oh. Di inang kiss ko siling ko. Hintayan niyang iabibig malapit sa guya ko. Pwede ba na, Hazel? Tama na. Ginatulok na kita sa mga estudyante, oh. Ilabi na mga classmates mo. Agkali ha? Hindi ka? Balibaran mo ako ha? Kung hindi ka, hindi Mangita na lang ako karon sang mahalok sa akon. Sigurado nga wala man sang may mabalibad sa akon, no? Pwis ito. Bahala na. Halukan ko lang siya. Kinalikan na tuod niya ako. Grabe ang kahuya ko ba? Sige ha. Amo na ako. Doon nagkakadula ako sa kugalingon ko kay Hazel. Meg! Nubya mo na ba lang transferring nga to? Hindi ako magsabat. Meg! Bantay yung isa sang Mayo ha? Kaya damo na nagabantay siya eh. Ngangari ka? Hindi ba lang may klase ka pa? Oo. Pero tapos na. Wala palang madugay. Paano ang madason mga klase ya? May 10 minutes pa antes magsugod. Idulong ko na ikaw sa next class mo. Justin ha? Okay ka na gidya? Hindi mo gani ako pagintuon ha? Pareho ba lang oras ang klase naton? Paano nga nag-una pa kamuya tapos sa amon? Oh boy, shit. Booking.
Kwan, na-miss ko na, abi, ikaw mo. Maguntat ka na gani, Justin, ha? Ano gid ba lang ginakabalakan mo, haw? Ha? Nga ginabantayan mo gid ako sang sirado? Ano nga bantay, sirado man? Na-miss ko lang ikaw, ya? Sige, Ata dali na. Malakat na ta. Wala ako maanad nga nagabutig. Apang sugod lang sa nakilala ko siya. Pirmi na ako nagabutig. Ay, naano ko yaman? Ano ba lang natabo? Nga daw indigid makakasang panulok mo sa akon. May buling bala ako sa guya? Kwan. May ipangabay lang kung tani ako sa imo. Ano ina? Pwede sa balay ka lang anay liwat matulog karon? Hindi ka lang anay magbalik sa dorm ninyo. Ano? Ibasi kung matingala ng mga kaupod mo dito. Bahala sila nga matingala. Basta gusto ko lang nga makaupod ka. Kag makita nga luwas mahal ko. Mahal niya ako? Please. Ay, sige na lang gani Kaya daw mahibi ka na Justin, anong oras na? Ano ka? Lantaon ko diri sa alarm clock ko. Ba? 11:00 na sang gabi. Nga man. Ginauhaw ako. Makadtuan na ako sa kusina ninyo Ay, hindi. Kuhaan ko na lang ikaw sa tubig. Ay, hindi na Ako na lang. Updan ko na lang ikaw. Kabuang gidla kay Benji mo. Nga aman. Wala mo nakita? Nagahulid sila nga duha ni Marie sa sofa nga nagaruman sa hanay. Kakiljoy sa imo Ano? Killjoy? Babae ka. Nanamian ka magtulok sa ginabuhat nila? Curious lang ako, no? Curious? Sa ano? Sa sex. May husto nga tion para dira. Dapat kasalanay antes ang sex. Kag hindi hustong ginabuhat nila. Immoral ina. Ang buot mo silingon. Virgin ka pa gidya? Ote, ano karon? Wala lang. Kay ka-unusual sa lalaki na virgin pa sa edad nga 20 anyos. Nga mo sinang itsura mo. Kaulugot abi sa imo eh. Ka-wild sa imo nga klase ng babae. Tapos, naka-enjoy ka pa sa bastos nga buhat. Tapos ginakadlawan mo ako. Kaya wala pa kuya sang experience. Kaburingot si imo ya mo. Para ginalahugan ka lang gid bro. Ginalahugan? Pues, hindi ako gusto sinang alahog. Ilabi na sa mga bagay nga mo sina. Kung wala mo ginatagan sang biling kaugalingon mo, o kung okay lang sa imo ang makig-sex kay bisan sino, lainon mo ako. Kagatagon ko ini sa imo ha. Itugyan ko lang ang kaugalingon ko sa babae nga ipakasal ko. Kag ang pakaslan ko, among babae nga naghatag sang bili sa iya kaugalingon. Inang matinlo ang kaisipan, mahinhin. Hindi lang pulos malisyang ara sa utok. Hala. Doon may bingitsura ni Hazel. Dinusobrahan ko paghaboy sa iya sang sugilano na. Ay, kabuang sa ako no. Hazel. Sorry ha. Hindi ko hungod nga sakiton ang balatyagon mo. Okay lang
At least, nakaibalo ako kung diin ko ibutang kaugalingon ko. Akig ka ba sa akon? Hindi Gusto man ang tanan nga ginahambal mo eh. Sige na. Matulog na kita. Kay may klase pa kita buwas. Mamuot ng tulog na Hazel. Samtang ako. Wala ginadapuan sa katulog. Dugin ako ng sinsya sa ginabuhat ko sa iya. Kag naugot ako sa kagalingon ko. Nga abala nga mo ako sini. Nga! Ba? Sa diin si Hazel? Kaya nga wala na siya sa ginagdaan niya. Magwa ako diri sa kwarto. Pangitaon ko siya sa ga. Hazel? Oh, nakita mo ba siya? Oo. Naglakat na siya kaina pa. Mapauli na kuno siya sa dorm. Ako gani amo man Mapauli naman ako. Ay, magpungko ka na lang kag magpamahaw Sige. Salamat na lang. Mag-una na lang kamo. Mahimos lang anay ako. Ang matuod, wala ko sang gana nga magkaon. Tungod na balaka ako kay Hazel. Nagbutig lang ako kay Marie. Nasakit ko naman ang buot niya. Ginpahibi ko naman siya. Kag nabalaka ako, wala man lang niya ako ginpakitaan sang iya kataray. Sa baylo, ginbato na lang niya ang masakit nga tinaga ang haboy ko sa iya. Kinahanglan nga masugilanon ko siya. Bantayan ko siya karon sa guwasang classroom nila. Hazel! Justin? Hindi pa nga may klase ka pa? Pero idulong ko na ikaw sa dason mo nga klase. Ay, hindi na Justin. Nga. Wala ang teacher namon sa dason ng klase. Gani, mag-group study na lang kami sa mga classmates ko. Hazel, dali na! Gintawag siya sang isa kagwapong nga lalaki. Sige Justin amo na ako. Let's see. Sinublang lalaki nga to. Ato. Nakita ko. Ginbit-bit niya ang mga dala ni Hazel. Samtang may kaupod pagid sila nga duha ka babae. Hazel ang gamit ang ginbit-bit niya. Ginuyatan niya ang butko ni Hazel. Hindi ako komporme sini. Sundon ko sila. Hi Justin! Sister. Ang isa sa mga nagalagas-lagas sa akong nga babae. Hi! Hi. Sorry nagadali ako. Madali lang. Buyin kamot ko. Ginuwakli mong kamot ko? Nagadali gani ako. May ginalagas ako. Ha? Kag sino? Ang girlfriend ko. Nga. Ay! Ano nga klase sang girlfriend kung ginabayaan ka? Kung ako ang nanging girlfriend mo, hindi ko gani ka pagbayaan. Nga nagtulog ka?
Ano blang kinanglan mo sa akon, Esther? Nga ginasunod-sunod mo ako. I like you, Justin. Oh. Sa una ko pala nga pagkakita sa imo, nagustuhan ko na ikaw. Kung hatagan mo ako sang kahigayunan nga higugmaon ka, hindi ka maghinulsol, Justin. Hindi ko gini ko pagbayaan. Hindi pareho sa girlfriend mo. I'm sorry, Esther. Apang taken na ako. Hindi ako mag-untat. Tubtub hindi ka mangin akon, Justin. Tandaan mo, ina. Kinahigugma ko gid ikaw eh. Ikaw lang ang gusto ko. Kag pamatud-an ko, ina, nga masobra pa ako sang sa girlfriend mo. Animal. Kung si Hazel agresibo, mas lala pagid ang babae ngayon eh. Subong, sigurado na ako nga ginalikawan ako ni Hazel. Tungod masami na lang siya nga may rason kung nga hindi ko siya makadungan sa pagsulod sa klase o kung sa pagpauli man. Kag makatiningala nga wala man niya ako ginasnab. Apang may rason gid siya permi para nga hindi siya makaupod sa akon. Ang mga classmates na niyang masami niya nga ginaupod, subong. Ilabi ng tamulmul nga to nga makita ko nga nagadiskarte lang sa iya. Ikatatlo na subong nga adlaw nga nagalikaw si Hazel sa akon. Hindi na ako makahibalos ang buhaton ko. Ginakahidlawan ko na siya. Ano gid ba lang ginawayan ninyo? May nahambal ako nga na-offend siya. Nga ahaw, ano ba lang ginhambal mo, haw? Kwan, medyo nagkadto sa binastos ang nahambalan namon. Kay balo ka naman, kamo, konserbatibo ako. Medyo nahabuyan ko siya sa masakit nga tinaga sa pag-joke-joke niya bahin dira. Ay, sus lolo Justin. Kaya daw natawo kay mo sa una nga panahon. So, wala ka pa niya ginasapak tubtub subong? Ginasapak man, pero... Pero ano? Ginalikawan niya ako. Tapos may nagaporma sa iya nga si Tamulmol. Gani nga nagainit ang ulo ko. Nagaporma? Nga nagapangaluyag bala ini sa iya? Nga ahaw, break na bala ka mo? Isa pa ina sa problema ko, Mare. Nga agani. Wala gid man kami ni Hazel. Madali lang bala, Justin. Wala sang kamo? Apang gusto mo siya? Oo. Pero siya, gusto ka bala niya? Amo man inang siling niya. Pero sadto pa ina, sang okay pa kami. Pero subong, hindi na ako makasiguro kung gusto pa niya ako. Gusto mo bala nga istoryahon ko siya? Okay lang bala sa imo? Pasensya ka na, Maria. Medyo desperado na abi ako eh. Okay lang sige, istoryahon ko siya. Pero, anong gusto mong ihambal ko sa iya? Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Noblesa, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready na mga kamot? Aray, ma'am. Una nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift packs. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inubakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Jessa, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Wala lang mahibalaan. Malima na ako katuig diri sa Manila. Kag sa kaluoy sang Diyos, nagustuhan nila nga akong serbisyo. Gani, pila ka bisis naman nga nasakaan ang sweldo ko. Kag ang manami, kay kung maglagaw sila, ginaupod nila ako. Ay, hinali ko naman nga nadumduman ang amon lugar. Kag ang mga tao dito. Kamusta na ayan sila? Si Alfred kag si Ami. Kamusta na ayan ang pag-upod nila? Malipayon man pala sila? Ay, siguro. Kagayan, dako ng ila anak. Ay, husto. Si Diana gali. Mapadala ako sang sulat sa iya. Mangusisa ako. Si Alfred, talagsa na lang gani siya nagapauli sa umay. Apang kun ato siya dito, pahubog lang ang opisyon niya. Kag ang bata, abi mo baladay? Busos, kalayo gid sa itsura kay Alfred. Wala gid siya yahawid bisan sa palong na lang nga dulunggan ni Alfred. Buang gid bala ining amiga ko mo. Padayonon ko pagid ang pagbasa. Ang bahin naman sa kasal nga ginapamangkot mo, sugiran ko ikaw. Wala sang kasal nga natabo. Kagang tanan nga paryente niya, nagaulo-ulo sa iya, nga ipakasal na lang si Ami, kay dako ng ila anak. Apang nagapakatig-ag dya si Alfred ya. Kag suno sa iya ginsiling,
Isa lang puno yung kababae ang ginahigugma niya. Kag ikaw ina amiga. Te, diri na lang anay kutob ang pagkutsok-kutsok ko ha. Daso naman kay nagakumod naman ding manding ko nga panulok niya sa iya kaugalingon. Guwapa. Take her always. Diana. Kun amo, tubtub subong. Wala sila makasal ni Ami kag ni Alfred. Kag nalipay gid ako sa ginhambal ni Diana. Nga ako ang gusto nga ipakasal ni Alfred. Apang paano ang iya anak? Hindi ako gusto nga libakon. Kag kontrahon sang iban kung magsulod pa gid ako sa kabuhi nila. Mabakasyon nang? Oo. Kasal ni Pilar nga manghod ni Ronnie sa madason nga simana eh. Nagapangagda sila nga magtambong. Kani nag-okay na lang si Manong mo. Ako na lang ma-represent sa iya sa ilang side. Gani maghanda ka ha? Mapauli kita sa aton. Yes! Batuod, mabakasyon diri si Jisa. Oo. Amo nang ginhambal ni Mariliti sa akon sa magkita ay kami sa komisyonan kay Inasang aga. Ay, salamat. Mabulong na gid man ang kahidlaw ko sa aton anak. Amo matuod. Nano ka? Nga ginauyaton mong dughan buhaw? Ay, hindi ako hawa sa maayo. Ay! Oh, Diyos ko! Ang asawa ko! Natumba siya! Kagdusula na sa nagaginhawa! Mga kasilingan! Buligin ninyo ako! Buligin ninyo ako! Diyos ko, Joy! Wala gid matabangan si Chay Lydia. Patay gid siya! Hindi ko mahibalaan ko na nung buhaton ko. Kasakit panumdumon. Nga maabot si Jessa. Apang mo siri masugata sa iya. Sinana niya ang ara sa sunod sang dugon. Karon nga nalubong na si nanay mo. Anong plano mo, Jess? Nanugon man kuntani ako sa trabaho ko sa ila ni Manang Susan. Apang hindi ko mababayaan ang mga utod ko, Tere. Mayong desisyon mo, ina.
Kag gusto ko nga makahibalo ka. Nga handa ako sa pagbulig sa imo. Jessa, wala ka lang makahibalo. Kung anong kalipay nga nabatyag ko. Sang makahibalo ako nga mapauli ka. Nalipay ako nga makita ka naman liwat. Kagakuon ko sa imo. Nga tubtob subong. Wala sang may nakabulos ang bahin mo sa kasing-kasing ko. Apang nakahibalo ka, nga imposible na ang para sa aton, Alfred. May anak ka na kay Ami. Kung pananglit nga magpangako siya nga hindi magamo. Kag makapakasal kita. Mabaton mo pala ang bata kung pananglit gusto niya nga magupod sa aton. Wala siya sang sala, Alfred. Wala sang rason nga hindi ko siya pagbatonon. Ina lang ugaling. Hindi amo inakadali ang proseso. Nakahangop ako. Pwede ba lang mangin kita liwat? Alfred? Ginahigugma mo pablagi hapon ako? Amo inang rason. Kung nga nagpalayo ako, Alfred. Tungod ginasakitan ako. Ginasakitan ako magpanumdom. Ngalain ang kaupod mo. Sa mga kaladtuan mo. Lain ang kasalo mo sa pagkaon. Kaglabaw sa tanan. Hindi ko na mabatsyagan ang kainit sang pagpakamahal mo. Jessa? Kung mahimo, sulbaraan na ang bahin sa tunga ninyo ni Ami. Antes kita magplano sang para sa aton, Alfred. Makasalig ka, Jessa. Buhaton ko ina sa labing madali nga panahon. Jessa, anak, may bisita ka? Sino tay? Si Ami kuno siya? Si Ami? Kagangari siya. Ano naman balang kinahanglan sang babae nga ini? At tubangon ko na lang siya gani Ano? Palihog. Nagapangabaya ko sa imo. Itugyan na lang si Alfred sa amon sang akon anak. Madugay ko na inangagin buhat. Nagpalayo na gani ako? Apang nagbalik ka. Kagliwat naman nga nagapakabuang si Alfred sa imo. Jessa, babayi ka man. Kag nakahibalo ka. Kung ano kasakit ang madulaan sa ginapakamahal mo. Kung tani, amo inang ginpaminsar mo. Antes mo ginhimuan sang paagi nga maagaw mo si Alfred sa akon. Jessa, ginaako ko nga sala ko ina. Apang ginahigugma ko gid si Alfred. Jessa, palihog. Ginahigugma ko gid si Alfred. Apang lain ang ginapitik sang kasing-kasing niya. Wala na siguro kita sa ngambalan pa. Makahalin ka na.
kabalan. Abi mo, Diana. Do naghinulsol ako kung nga ang nagpauli pa ako. Tungod kada mo sang hindi man namin ginatabo. Napatay si nanay. Tungod sa sobra niya nga kalipay nga makita ako. Dasan si Alfred? Nagdugang ang kagamusang ila pag-upod ni Ami. Tungod lang sa akon. Kagang iyo, anak. Mawasak ang namataan niya nga pamilya. Relax lang, Day, ah. Inipagbasulang ka o galingon mo. Kamuya ni Alfred ang bagay. Kag hindi si Ami nga to. San o pa siya mamalayi sa inyo, how? Hindi na pagpadugaya, ah. Kay ma-maid of honor, kuya. Pilya ka, gida. Bala? Paano ang anak mo? Mabulos-bulos kami sa pag-atipan sa iya. Nano nga utok ang imo man? Si Ami ang iloy sang anak mo. Nga hindi na lang siyang ipakasal mo. Nga si Jessa pa. Sulit-sulit na ang sukilanon ng inanang. Nagpasugot na si tatay nga mamalayi sa ilan ni Jessa sa Sabado sang gabi. Para nga matalana dayon ang adlaw sa ngamon kasal ni Jessa. Bueno, total pareho naman kamo nga ara sa husto nga edad. Kag wala man ako sa nakita nga malain sa gusto ninyo nga matabo. Gani bilang amay ni Jessa, sugot ako sa plano ninyo nga magpakasal. Madamo nga salamat, Choy. Oh, ano nga, Choy? Subong pa lang, anara ng kaugalingon mo nga tawgon mo ako nga tatay? Madamo nga salamat, tay. Ang akon lang kuntani, palangkaon mo man ang akon apo, Jessa. Kagabigon siya nga tunay mo nga anak. Ginapangako ko ina tay Domingo. Ang palangga ni Alfred, palanggaon ko man. Ay, amo lang inang gusto ko nga mabatian. Bueno, hambalan naton ang pizza sa inyo kasal. Anong pizza nga gusto ninyo? Para nga mahanda naton sang maayo. Nga bala nga nagahibing palangga ko. May nahimo bala ko nga nakapalain sang buot mo? Wala. Duha ang rason kung nga nagahipi ako. Mahimo ko bala nga mahibalaan? Una, nagahibi ako tungod na lipay ako. Nga nangin kita gid man sa katapusan. Ikaduha, nagahibi ako.
Tungod nga ginasubuan ako nga wala naka-witness si nanay. Nga isa ang aton kasing-kasing. Amo bala. How I wish na kung tani buhit pa si nanay. Kag nakapakigbahin sa pinaka-importante nga hitabo sa kabuhi ko. Ilabi kay butogit si nanay sa imo para sa akon, Alfred. Amo gani nga ginatake sa sang iya balatian sa kasing-kasing. Sang nabatian niya nga ginpalayas ko ikaw. Ano? Kag nagdugang pagid ang iya pagbati. Nga tampad ang tuyo mo sa akon. Sang nakita niya nga bisan ano nga pilit sa imo sang pamilya mo nga ipakasal si Ami, kinbaliwala mo. Kag karon, ari, dala ko ng apelyido mo. Kag ang solo na lang nga nagakontra. Amo sinang Delia nga magulang mo. Pabayin na lang siya. Sa pilakadlaw, ma-realize gihapon niya nga ikaw kag ako para sa isa kag isa. Gintag na sang panahon ang kasing-kasing naton nga duha. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Jessa nga iya man ginpasakop kag aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Direksyon Manny Mungkal. Ari na. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Basi kung si Dick ato, kag hindi si Cardo? Ay hindi. Gindadla pa gani ako nila sa iya lulubngan. Ginbasa ko pang iya ngalan sa lapida. Si Cardo gidya ang napatay. Kay ginlubong na lang dito. Amoy na nga nagpauli na lang ako. Kun amo, si Dick gid ang nakita ni Miga Magdal nga nagalakat sa dalan? Si Dick gid ato. Kun si Dick ato, nga wala siya magpauli. Nga wala ko sang nabaton nga balita. Basta nadula na lang siya sang hinali. Naano siya ng rusing man? Anong natabo sa iya? Wala mo bala siya ginpapangita sa mga pulis? Oo, wala nang. Apang nagsiling ang mga pulis, nga basi kuno kung nagtaban ato siya sang babayi. Kaya nagpanago na lang siya sa matuod-tuod sa akon. Basi kun matuod, ina. Basi kun matuod nga nagtaban siya sang babayi, kag nagpanago na sila sa imo. Ay, ampot ng rusing. Ampot. Hindi ako makahibalo sang buhaton ko. Nagalibog ang ulo ko ng rusing. Ay, makabatas siya nga buhaton ini sa akon. Makabatas siya. Maayong adlaw, Crystal. Ikaw gali Owen? Magpungko ka. Wala diri si Gilbert. Nagtawag ang upod niya nga may aksidente ko na dito sa ibabaw nga bahin. Kag siguro magabihan siya sa pagpauli. Pero nagsiling siya nga ari na siya diri buwas sa aga. Sa wala ka pa makahalin.
Kay luyag niya nga makita ka so wala ka pa makapauli. Kanugon nga hindi madayon ang akong ginplano nga farewell party para sa imo. Salamat gid, Crystal. Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini. Masubo ang dagway niya. Kag makita ko sa iya nawong nga wala siya makatulog sang maayo. Pila ka adlaw na nga nakita ko nga hindi siya makatulog sang maayo. Nalipay ako nga wala diri si Dr. Subong. Luyo ko man nga makahambal ka sang isahanon, Crystal. Kinahanglan may masugiran ako sini. Kaya kung hindi, basi ko magbuang ako. Ginapilit ko lang nga tago ng kamaturan nga ini. Apang hindi ko mahimo. Nakibala ko nga masaligan ko ikaw. Kagluwas sina, makahangop ka. Ang isa ka babae nga pareho sa imo, makahangop sa maayo. Ano ina Owen? Ginahigugma ko gid si Marigold. Ginahigugma ko siya. Ginatabunan niyang iyanawong sang duha niya kapalad. Apang nakita ko ang pag-uyog sang abaga niya. Nagahibi siya. O Diyos ko, wala akong maghuna-huna. Nga mo sining matabo. Si Marigold, nagabaton siya sang border sa sulod sang pinakamalawig nga panahon. Apang walang sang amo sining nga natabo. Apang siguro, hindi sila pareho kay Owen. Kag si Marigold, hindi ang una nga babae nga nakilala ni Owen. Kag sang mag-abot si Owen, nangin isa siya ka babae nga puno sang kabuhi. Sila pala ni Carmen ang dapat nga basulon. Kung nga ang nag-abot ini nga tion, ang ginhimo nila nga pagtugpo-tugpo kay Marigold kag Owen. Nakaibalo pala si Marigold sina Owen? Wala. Wala sabi kay Balo. Ina ko wala siya makahangop sang akong ginabatsyag para sa iya. Siguro, nakaibalo ka naman nga hindi ko masugid ina sa iya. Apang hindi ko mamabasa ng kagalingon ko nga maghigugma sa iya. Amarang ina, kagang mas miserable ang nabatsyagan ko. Hindi ko na maantos ini. Apang ano gid bala nahibalaan mo sa iya? May pagduda bala siya sa imo? Wala nga. Pero nagapati ako nga matunan ko sa gahigugmaon kung siya isa kahilway. Nakaibalaw ko nga mabuhat ko ina. Apang hindi siya hilway, Owen. Kag ang mahimo mo lang, amo ang magpalayo sang hipos. Kag pabayin na lang siya nga magkabuhi isang iya kaugalingon nga gusto. Oo, Crystal. Nakaibalaw ko. Nakaibalaw ko nga wala na ko sa mabuhat pa. Wala na. Kundi ang magsiring nga goodbye, Marigold. Salamat sa imo kaayo sa akon. Pareho sang akon pagpaalam sa isa ka kinaandan nga tagbalay. Pareho sang akon unang nga pag-abot diri. Babayad ako sang arkila sa iya balay bilang isa ka arkila sa maayo nga border kag maglakat. Simple lang. Kag wala na sa madamo pang itsi-buritsi. Kag malakat ako sa matadlo nga dalan, pakadto sa katapusan nga bahin sa kalibutan. Kag hindi magduha-duha, nga hindi ko pagbuhaton ina. Apang mas mahapo sa ako lang maglakat, sa alagyan nga nagkakabagay, sa mag-usoy ako palayo sa banas, halin kay Marigold. Ay, Owen, kung may mabulig lang kuntani ako, apang nakahibalo man ako, nga hindi ka man maluyag nga kaluuyan. Salamat. Kay wala mo inagin buhat, Crystal. Hindi na kung tani ako mabudihan sa akong paghalin diri. Gusto kong magmalipayan siya. Apang kabudlay gihapon paminsa ron.
Nga bayaan ko siya nga nag-istar sa isa ka sitwasyon nga buhi, apang patay. Aboy na pinakamasakit sa tanan. Ihatag ko nga kung kabuhi sa iya. Magmalipayon lang siya. Apang wala ko sa mahimo nga makabulig sa iya, bisan jutay lang. Nga mahigot siya sa madugay sa wala sang pulos nga lalaki nga ato. Kag wala sa paabuton, kundi magtigulang sa madasong nga tuig. Mapadayon ako sa pagpagabuhi, sa kabuhi nga wala sang ginapaabot sa kabuhi, nga wala sang pulos. Nasa mabuang ako sa pagpanumdum sini, Kristal. Nasa mabuang ako sa pagpanumdum sini. Nagaantos siya. Nagaantos. Isa ini ka makabuluang Kristal. Ay, husto ka, Owen. Mag-abyan kita diri. Kag nakahibalo ako, kung daw sa ano ang iya pag-antos. Siyang pinakamatahong nga babae nga nakilala ko. Nagatindog siya sa arumiraw nga kasanag. Sa mag-abot ako. Kagamo atong unang nga kahigayunan, nga nahibalaan ko, nga nagahigugma ako sa iya. Kag nagapadayon sa pag-upod kay Cardo, nagaatipan, kag nagaulo-ulo sa sini. Kag ako, nagausik lang ako sa kabuhi ko sa paghigugma ko sa iya. Ginapunggan ko ang kamatuuran ngayon na, kag hindi ako makahatag sa iya bisan jutay lang. Ako na nga maghaganaga ng iya pag-antos. Masakit para sa ako na maghigugma, kag magtalikod sa iya. Pero at least, nahatagan ako sa kaisog nga magpaalam sa iya nga wala sang bisan ano nga matabo. Sulatan mo ako, Kristal, ha? Kung mahimo, sulatan mo ako. Sugiran mo ako kung ano nang balita parte sa iya. Oo, Owen. Ginapangako ko nga sulatan ko ikaw. Kag balitaan kung ano nagakatabo diri kay Marigold. Sige na. Maglakat ka na. Kag mamiss ka gid namon, Owen. Kag ayhan. Sa pila ka adlaw, makalimot ka gid sa iya, Owen. Hindi ako malipat sa iya, Kristal. Pero siguro, hindi na ako makabalik sa duog nga ini. Ari na ako sa balay ni Marigold. Apang sirado ang balay nila. Kag wala ko makita si Cardo. Nagkadto bala si Marigold sa grocery. Kag gindala na lang niya si Cardo. Nakahibalo siya nga nagahampang si Cardo sang pospro. Kag masunog gid ang balay nila. Kalinong kagkasubo sang balay ni Marigold. Bangod wala si Owen. Ang maayo pa. Mahalin na lang ako. Maupod ka bala sa akong hasta sa tabok? Hindi na. Dire na lang ako, Gilbert. Mahulat na lang ako dire kay Kapitan Aurelio. Kagara ma lang ang baybayo, no? Sige. Magalong ka dire, ha? Dire ako mapungko sa bato nga ini. Lantawon ko lang si Gilbert, Apang pamatsyag ko. Wala ako nag-aisahanon. Daw may nagatulok sa akon. Hinali lang nga may nagtuhaw sa akon na tubang. Marigold? Anong kinabuhat mo dire? Kag ikaw,
Anong ginabuhat mo diri, Crystal? Nagahulat ako kay Gilbert. May ginkadtuan siya nga pasyente. Kag si Kapitan Aurelio, may ginkadtuan man. Nagkadto ako diri para nga maglakat-lakat. Ay, Crystal, do sa mabuang ako kung hindi ako maglakat. Kani, dali ka. Malakat kita. Isa ka oras na ako diri sa nag-abot ka mo. Apang, hindi ko mabatas ka magtindog lang. Marigold, ano gid pa lang natabo? Hindi ko masugid sa imo, Crystal. Kani palihog. Hindi ako pagpamangkuta. Luyag ko lang kung tani nga makahibalo ka. Nga isa ako kabuang. Kag nasakitan ako, Crystal. Isa ako kabuang. Marigold, ina bala bangod nagahigugma ka kay Owen? Crystal, bay, nakahibalo ka bala tungod makita mo ina sa nawong ko? Nakahibalo man balang iban sina? Wala ako makahibalo, Marigold. Nag-abot lang ina sa akong paminsaron. Marigold, hindi ako pagtulukas ang amo sina, ha? Crystal, nalainan ka bala sa akon? Bangod hindi ako maayo nga babayi? O kun isa ako kabuang? Wala ako nagakabig sa amo sina sa imo, Marigold. Kag nakahibalo ka, nga wala ka sang mahimo sa mga butang nga wala mo paghungda. Kag magpangako ka sa akon, Marigold, nga makigbato ka sa bisan ano nga krisis nga mag-abot sa kabuhi mo. Apang makahuluya. Makahuluya nga naghigugma ako sa wala ko paghungda. Bisan pa nga hindi ako dapat ka maghigugma sa iban. Wala sang makahuluya dira, Marigold. Kag ginakasubo ko nga nakatuon ka sa paghigugma kay Owen. Bangod sa amo sina nga sitwasyon, nagapabilin ka nga hindi malipayon, Marigold. Wala ko sang handom nga maghigugma sa iya. Wala ko makabatyag sa amusin niya kasakit. Sa isa ka adlaw, naghambal siya nga natapos na niya sulat ng kasaysayan ni Kapitan Aurelio. Kag matapos na niya ini, mahalin na siya. Kag nabatsyagan ko sang hinaling kasakit nga nagapuka sa dughan ko, Crystal. Kag nabatsyagan ko nga nagdulom ang akong panulok sa kasakit. Apang wala ako maghampal. Mapatay ako sa kahuya kung makahibalo siya sa nagakatabo sa akon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasha Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Are ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bumbo, number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pas. Philippine Standard Time, 7 minutos ang nabilin kang magadangat kita sa tagnang alas 12. Welcome sa platuntunan bumbuhan ay sa Udto, Pizza Jess, sa bulan sa Agosto 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa atong pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagubdan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subuman sa aton nga mga Bumbo correspondents nga nasahin sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome naton nga mga kauturan sa aton nga website sa www.bomboradio.com kag sa aton na Bombo mobile app
sa karong banwa makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, sa balita lokal, publiko nga may reklamo sa supply sang tubig ginapanawagan nga ipalabot ini sa QR code. Presyo sang kape, gatas kag canned goods nagmahal. Basiwa General Manager Munadia Hardin maghahatag statement karon angot sa bulk water plant pagi sa PPP. O kanining ginatuso ni Governor Eugenio Bong Lacson nga pag-operate sang bulk water supply pagi sa private public partnership. Kag sa balita nasyonal, Senador Cynthia Villar, ikatatlong senador nga nagpositibo sa COVID-19 sa sulod lang sa isa ka semana. Kag balita international, mga kaalyado ni Trump ginkaakig ang ginhimo nga raid sang FBI sa iya sining residential estate. Amri ato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 4 minutos banwa ang na bilin kamagadangat kita sa tagnang alas 12. Gina-remind lang nato na aton nga mga tagpalasakop sa enhanced swerte sa palengke promo. Ilabi na gid nga sa nagapasakop sa online activation, no, subong udto ang deadline, mga kabiyanan sa inyo pagsumiter sa mga litrato sang mga gin-display ninyo sa inyong sari-sari store para ini mga kabiyanan sa aton nga online activation, no, kag sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati nga pasakop gid sa tanan nga mga promo o damuan nyo pa ang inyong nga mga entries kay samtang damo ang inyong nga mga entries, dako ang inyo tsansa nga magadaog. Diri sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo. Nagahulat ang premyo para sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. A total of 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices ang igapangatag nationwide. Now, linibo ka kasiyahan ang nagahulat sa weekly prices kag mas dalagko nga cash prices ang inyong madaog sa Grand Draw. Sa mga iloy sa puluyan nga nagagrocery karon, kag may plano nga mag-grocery, hindi nyo gid pagkalipatan ang mga produkto nga amo ang sponsor sa sini nga promo. Kaangay sang Silver Swan sukang puti. Di kinanglanon gid naton niya sa aton kusina ang Silver Swan sukang puti. Kay sa Silver Swan sukang puti, banwa walang labis, walang kulang na linamnam. Gusto ninyo ang saburuso nga timpla sang linuto, gamit kamo sang Silver Swan sukang puti. Kay walang labis, walang kulang ang linamnam sini. Kag isa ka Silver Swan na vinegar stand-up pouch o con label ang makwalify mga kabyanan para sa isa ka entry. Kag wala labot sini, gina-remind man naton kung gusto nyo magbakal sa mga balde o kung anuman nga mga plastic wares, ang inyo yang targeton subong amo ang makabakal sang Orocan. Kay ang Orocan maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, ma-qualify ini banwa sa isa ka entry. Kag kung magpamalaklo na gid man lang mag-grocery ka mo, ang tanan nyo nga mga kinalanon ara na sa Pure Gold. Kay sa Pure Gold banwa always panalo. Isa ka resibo nga may minimum purchase nga nagabalo sa 300,
bisan sa diin man nga sanga sang Pure Gold Supermarket, ma-qualify ini para sa isa ka entry. Kag subong man, ari na sa Pilipinas, nagbalik ang Lifebuoy. No? Ang Lifebuoy, mga kabyanan, isa ka empty box sa bisan ano lang variant size ang Lifebuoy, ang ma-qualify ini para sa isa ka entry. Kag sa inyo nga pag-relax, sa bilog nga adlaw nga pag-putoy-putoy sa trabaho, ilabi na gid sa mga kautunan naton nga mabugat ang trabaho, pagkahapon sa puluyan, luya ang lawas. Di pa pagsiko naton ang lawas. Kay sarap laging kasama gid. No? Sarap laging kasama ang San Miguel Pale Pilsen. Makabatyag sang kakapoy sa lawas, imni lang sang San Miguel Pale Pilsen. Inang pertigid kabugnaw kay madula kag mampawan ang kakapoy sa lawas. Isa ka coupon nga ukod isa ka tansan sang 320 ml or 1,000 ml mag-qualify na ini para sa isa ka entry. No, kag ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, isa ka coupon ay yatag sa inyo tag sa kapag pamalaklo nagabalor isa ka gatos ka pesos. Nagprinda ka man ko nagbakal, may ara ka na coupon para sa imo nga entry. Kag ang katapusan mo ang Skid Panyawan, basta Skid Marketing tatak magaling. Isa ka blister pad banig of Skid Panyawan plus with luyang dilaw plus empty or plus mangustin plus makabuhay capsule o kon Skid Panyawan with garlic banaba makabuhay food supplement capsule ma-qualify na para sa isa ka entry. Okay, sa aton nga pagbalik banwa, mangingkaw po na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Agosto 10, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Health iminungkahi po sa Marcos administration itong pag-redefine ng fully vaccinated at isama na raw dito yung first booster job. Ang Pilipinas naman maaring sa taong 2023 pa makakuha ng bakuna laban sa monkeypox. Ang Malacanang inaming hinahanapan pa ng pondo ang mga pahabol na proyekto na saklaw ng mga bagong batas. Si Senator Robin Hood Padilla naman umapila sa gobyerno para suportahan ang descendants ng huling sultan ng Sulu kaugnay sa pagkakapanalo sa French Arbitration Court laban sa Malaysia hinggil sa Sabah claims. Yung Plan Eskwela naman, Balik Eskwela Command Center ay nakatakdang ilunsad ng Department of Education sa Agosto 15. Pagdeklara sa 4 na kongresista naman bilang persona non grata sa Boracay at Aklan, binawi na. Yung nagmamaneho raw ng passenger vessel na sumadsad sa isla ng Iloilo nakatulog habang nagmamaneho kaya't bumangga sa malalim na or matalim na mga bato at nabutas itong barko ayon sa PCG. At sa ating international news, sa US President Joe Biden nilagdaan na ang dokumento na susuporta ang Amerika sa pagsali ng Sweden at Finland sa NATO. At sa atin pong sports, balita itong Olympia na si Heidelina Diaz Naranjo ay babandera sa samahang weightlifting ng Pilipinas National Open na gaganapin ngayong araw doon po sa Tagbiliran sa Bohol. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, iniulat po ng Department of Health o DOH na imumungkahi nito sa Administrasyong Marcos ang muling pagtukoy sa terminong fully vaccinated para isama ang mga nakatanggap ng kanilang unang COVID-19 booster shot. Sinabi po ni Department of Health Officer in charge sa Maria Rosario Vergere na
Iminungkahi na ng DOH ang naturang plano sa nakarang administrasyon. Ngunit ito ay pinagpaliban para unahin itong muling pagbubukas ng ekonomiya na lubhang naapektuhan ng pandemya. Napag-alaman na si dating Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion itong nagmungkahi na muling tukuyin kung ano itong fully vaccinated na binanggit ang mababang booster uptake dito sa Pilipinas. Patuloy na pinaalalahanan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang publiko na kumuha ng kanilang booster shot bilang karagdagang proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Inilunsad din ng DOH ang kampanya nito sa Pinas Lakas na may layuning palakasin ang 23.8 milyong Pilipino o 50% ng karapat-dapat na populasyon sa loob ng unang 100 araw ng Administrasyong Marcos. Nilalayon din itong mabakunahan po ang 90% ng mga target na senior citizen sa loob ng parehong panahon. Inihayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na maaaring makatanggap ang Pilipinas ng mga supply ng bakuna laban sa monkeypox sa taong 2023. Ito ay dahil sa pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor na nagpayag ng intensyon na tulungan ang Department of Health na makabili ng mga bakuna para sa nasabing pambihirang sakit. Ayon pa kay Vergere, nakikipag-ugnayan na rin ang Department of Health sa iba pang member countries ng Association of Southeast Asian Nation para posibleng makakuha ng monkeypox vaccine sa kabuuan. Kung maalala, nitong July 29, kinumpirma ng kagawaran na natukoy na ang unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Sa kalaunan ay iniulat na ang nahawaang pasyente ay gumaling mula sa sakit at pinalabas na mula sa isolation. Nauna nang nanawagan ng World Health Organization para sa isang collaborative na international na pagtugon laban sa mabilis na pagkalat ng monkeypox outbreak na tinukoy nito bilang isang public health emergency of international concern. Yung mga pahabol na proyekto, saklaw ito ng mga bagong batas. Ano kaya itong reaksyon dito ng Malacanang ngayon dahil itong mga bagong proyekto na ito nga ay saklaw yan ng mga bagong batas. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Inamin ngayon ng Palasyo Malacanang na hindi pa nahahanapan ng kaukulang pondo itong ilang mga pahabol na mga proyekto na nakapaloob doon sa mga bagong naipatupad na batas. Kabilang na dyan yung benepisyo para sa mga senior citizens na magkakaroon ng additional na 1,000 pesos. Yan ay parte ng ayuda o tulong para sa kanila at naitakdayan doon sa naisabatas ng nakalipas na 18th Congress. Ngunit o naipasa noong 18th Congress, ngunit nito lamang Marcos administration naging ganap na batas. At batay nga doon sa mga direktiba ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kinakailangang hanapan ito ng pondo anuman ang status sapagkat ito ay batas na ay kinakailangan umano na maipatupad at dapat na maikonsidera ang kahalagahan ng naturang mga batas at yung mga benepisaryo ng naturang panukala na ngayon ay kinakailangan pairalin sa lalong madaling panahon. Pero aminado ang palasyo na hindi madali ang implementasyon ng mga ito dahil sa ngayon ay divided na yung pondo at hindi na nakabilang yung naturang batas para maisakatuparan yung pagkakaloob ng additional na ayuda. May mga existing ng ayuda pero yung mga additional ay aminado ang palasyo na kailangan pang hanapan ng kaukulang pondo. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. So titignan po natin, but it was not intended to be executed this year kasi tapos na nga po yung budget. In fact, tapos na yung budget for 2023. So titignan po natin kung paano maipagkakasya. But we have, since it's a law, it will be executed. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. So nangangahulugan na kahit sa susunod na taon ay kinakailangang hanapan din ito ng bukod na pondo, Bombo Gerald, at hindi agad-agad may sasakatuparan yung mga batas ng hindi nakaplano. So ngayon ay pagdedebatehan yung 2023
national budget. So hiling ng mga stakeholders na sana ay maging prioridad at hindi ma-trim down. Kasi ang target ng pamahalaan ay makakabawas ng malaking gastusin. Pero dahil nga sabi ng Malacanang, ito'y batas, kinakailangan i-implement yan. Lalo na't benepisyo yan para dun sa mga nakakatanda nating kababayan. Bombo Gerald. Marami-rami ba yung mga proyekto na yan, Bombo Dennis, na hinahanapan o hahanapan pa ng pondo, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Gerald. Sapagkat yung mga pahabol na nag-lapse into law ay kinakailangan mag-allocate ng pondo dyan. Hindi naman agad iiral ang mga nabuo o may mga batas kasing na balangkas at nag-lapse into law, hindi naman basta ganun lamang ang epekto, Bombo Gerald. Dahil may mga programa na kinakailangan ponduhan. Yun nga lang, dahil pahabol ito para sa taong 2022, ay hindi na yan nakasama sa alokasyon ng budget para sa kasalukuyan. Actually, ang pinag-uusapan na ngayon, yung pondo para sa susunod na taon. So mahirap nang ihabol yung para sa existing hanggang buwan ng Disyembre. Kundi kung may matitipid tayo at kinakailangan ng urgent na paglalaan ng pondo, dadaan pa rin yan sa Kongreso, Bombo Gerald. Oo. So anong mangyayari, Bombo Dennis, halimbawa kapag wala talagang pondo para sa mga proyekto na ito, Bombo Dennis? Well, ang ikukonsidera dyan kung magiging retroactive yung pagkakaloob ng ayuda na ito, ng tulong, pero kung talagang wala pa at wala pa rin malinaw na rules and regulations sa implementasyon, ay sa susunod na taon o kaya naman kung kailan maihanda ng buo yung balangkas ng naturang panukal o ng naturang batas na Bombo Gerald at mga programa ng pamahalaan. Okay. Siguro yung lakad na lang ng Pangulong Marcos, baka may mga nag-aabang ngayon, Bombo Dennis, kung nasaan itong si Pangulong Marcos or saan yung lakad pa niya ngayong araw, Bombo Dennis? Well, meeting ng kanyang mga miyembro ng gabinete, Bombo Gerald, dahil tama yung binabanggit natin tungkol dun sa pagbalangkas ng pondo. Ito yung tinatapos nila, Bombo Gerald. Hinahabol kasi yung sa 25 ng buwan ng Agosto, dapat kumpleto na. At dapat submitted na yan sa lower and the upper house yung proposed national budget. So ngayon ay mga proyekto na tungkol sa mga struktura yung sinasabi na kinakailangan mahimay kung ano yung magiging alokasyon para sa taong 2023, Bombo Gerald. At iyan yung mga kausap ng Pangulo, yung mga miyembro ng gabinete mula sa naturang bahagi ng mga programa. Kumbaga, sila yung mga kalihim, kagaya ng DPWH, kagaya ng NEDA, na palagi namang nakukonsulta hinggil dyan sa naturang mga proyekto, kung alin yung uunahin sapagkat kinakailangan yung agarang makakatugon sa problema, Bombo Gerald, at yung economic managers ng Marcos administration. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala na nanatili umanong manageable itong sitwasyon ng mga ospital dito sa Pilipinas sa kabila ng pagtaas ng COVID-19 sa ating bansa. Ayon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, hindi pa naman daw nakakaapekto sa hospital utilization rate ng bansa ang naitalang pagtaas ng COVID-19 positivity rate sa ilang probinsya dito sa bansa. Paliwanag po ng doktora, kaya hindi tumataas ang hospital utilization rate ng ilang mga probinsya sa kabila nitong mataas na positivity rate ay dahil sa COVID-19 vaccination coverage ng mga ito. Ito anya ang dahilan kung bakit mainam na maipagpatuloy ang pagpapabakuna at pagpapabooster ng mga Pilipino dahil napipigilan na nito na madagdagan ang bilang ng mga kailangang ma-admit sa mga ospital. Ibig sabihin, ayon kay Dr. David, ang mataas na COVID-19 positivity rate ay hindi nangangahulugan na katumbas na rin ito ng napupuno na po yung mga ospital. May panawagan daw itong si Senator Robin Hood Padilla, kaugnay pa rin dito nga sa mga descendants po ng huling sultana ng Sulu at sila po kasi ay nanalo dito sa Friends Arbitration Court dito sa kanilang claims. Diyan pa rin sa Malaysia, doon po sa Sabah Claims. At pa-report si Bombo Raymond Tidasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, saka sandali dito ay nagpapatuloy na yung mga, binabantayan natin yung mga committee hearings kaugnay sa iba't ibang mga usapin sa bansa. Pero
ang interesting ngayon, yung nangyari na kumbaga ay privilege speech ni Senator Robin Padilla kaugnay sa isang mahalagang usapin sa bansa. Ito, siya kasi yung kumbaga naglakas ng loob na nagbigay ng talumpati at naggigiit sa gobyerno ng Pilipinas kaugnay sa dapat pag-claim, pagsuporta ng gobyerno ng Pilipinas doon sa ating claim sa Sabah, Malaysia. Sabah, Pilipinas, naalala ko nung elementary tayo, ay Sabah, Pilipinas pa ito, Bombo Gerald. Pero ngayon nga, dahil ito ay naangkin na, by force, by military, at saka by possession ng Malaysia. Kagahapon, nagbigay ng kanyang speech itong si Senator Robin Padilla at kanyang giniginit na dapat suportahan ng ating gobyerno yung claim ng mga descendants o yung mga angkan ng Sultanate of Sulu kaugnay sa claim sa Sabah. Dahil naipanalo recently ng Sultanate of Sulu yung claim kung saan ay inatasan ng French International Court o yung Arbitration Court ang Malaysia na magbayad ito ng nasa mahigit $14 billion sa Sultanate of Sulu. At kung sumahin, kung mayroong taxation, may buwis sa babayaran, ay nasa mahigit $100 billion din ito, Bombo Gerald. So yun ang kinaklaim natin. Maliban pa sa claim sa West Philippine Sea. Pakinggan natin, ito yung humahataw ang neophyte at ikakabaguhan na si Senator Robin Padilla. Ang mahal na Pangulo, ang hinihingi po natin ngayon ay masuportahan po natin ang sultanato na makapaningil dito po sa hinihingi nilang kompensasyon. Sapagkat napakalaki po nito, mahal na Pangulo, kung ito po ay matatax natin sa aking pong computation. Pwede ko po bang banggitin kung magkano ang makukuha po natin, ano? Kung ang 14.92 billion po, pagka ito po ay pinalitan na natin sa pera natin sa 55-57, ito po ay nangangahalaga ng 829 billion pesos. At kapag ito po ay tax, siyempre po, bago natin siya i-tax, meron po kasing, ito po ay business kasi. Kapag ka-business, lalo na rental, meron po yan na tinatawag na optional deduction. So, 40% po yun. Sigurado naman po kung wala silang mga resibo, kung meron man, okay. Kung wala, di kunin na po nila yung 40% na optional deduction. Lumalabas po doon na yung 40% ay 331 billion. Kapag minus po natin yon doon sa 829, lumalabas po ang taxable income ay 497.4 billion. At sa atin pong taxation, ang sinasabi po doon, pag lumagpas po sa 8 million, magbabayad ng 2.4 million. At yung excess, yung sobra, ay 35% po yun. Kapag yun po ay ating kinumpute, lalabas po doon 174 billion ang pwede pong makuha ng ating gobyerno dito sa award po na ito. Hindi pa po kasi... Yan, Bombo Gerald, napakalaking pera pala yung makukuha natin na tax mula doon sa Sabah, Malaysia. Maalala na ating mga kababayan, noong 2013 ay nagkaroon ng tatawag na pag-atake o kaya tangkang pagkakubkub ng Sultanate of Sulu doon sa Sabah. Particular doon sa Lahad Datu, Bombo Gerald. So, pero nabigo dahil siyempre militarily walang suporta. So marami doon ay namatay at marami ang nakulong din. So yun yung hinaabangan natin dahil mantakin mo maliban pala doon sa decision sa Madrid at ngayon meron sa French o sa France na arbitration ay nanalo pala ang Pilipinas. So tingnan natin kung makakuha natin yung claim dito dahil talagang yung Sabah ay ilang kilometro lamang ang layo doon sa ating area o teritoryo sa Sulu, Bombo Gerald. Ang katanungan ngayon dito, Bombo Raymond, ano yung dapat gawin or ano yung gagawin dito na tulong ng ating pamahalaan, Bombo Raymond? Well,
kumbaga matinding timbangan, Bombo Gerald, dahil si Apo, si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Naging kontrobersyal noon nung unang tangka na makubkob, ma-take over sana ito. Pero tingnan natin, dahil siyempre kung walang suporta mula sa militar, magiging wala rin mangyayari, Bombo Gerald. Dahil siyempre nakaposisyon dito ang Malaysia at hindi naman basta uupo lamang dyan ang Malaysia para bibitawan yung Sabah Malaysia na napakayaman yan sa mga likas na yaman, Bombo Gerald. At dyan ba sa Sabah, maraming mga Pinoy dyan, Bombo Raymond, din sa part na yan dyan sa Sabah, Bombo Raymond? Ay, napakarami, Bombo Gerald. Yung ating mga kababayan dyan na nanggagaling mismo sa bahagi ng Mindanao, sa Sulu area in particular. Marami yan. Yung mga, kahit bangka pa lamang, yung sakyan nila, pwede na makapuslit papunta dyan. Marami yung illegal na natitrabaho dyan na ating mga kababayan, Bombo Gerald. So, tingnan natin kung ano yung magiging mga hakbang dito ang gobyerno ng Pilipinas. Okay, so abangan natin. Magandang usapin ito, Bombo Raymond, lalong-lalo na yung Sabah na yan nga dati ay talagang gustong kunin ng Pilipinas yan dahil nga sa issue na talagang pag-aarian ng Pilipinas, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald. Buti na alala ko. Yung bahagi ng Sabah, Malaysia ay more or less ilang kilometro or miles lamang by bangka mula doon sa Tawi-Tawi. So talagang sa close border ito, Bombo Gerald. At napakayaman ito ng mga palm oil. Yung palm oil, mga kaibigan, mga kabombo, ito yung galing sa palm trees. At dito tayo maaari natin gamitin ito sa ating supply ng langis panlaglag, Bombo Gerald. So sa harinawa, tingnan natin kung, medyo malabo yung pag-usapan ito kung maaagaw natin sa Malaysia at this time na ngayon ay talagang in possession na ang Malaysia dito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, maki-update tayo dito sa pagbabalik ng eskwela sa Agosto 22 dahil meron daw itong Balik Eskwela Command Center na ilulunsad ng Department of Education. At nasa linya si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jen, dito tayo ngayon sa harapan ng Palanan Elementary School dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. At kaugnay nga dyan sa Balik Eskwela ay nakatakdang ilunsad ng Department of Education yung kanilang OPLAN Balik Eskwela Command Center, kagaya ng sanabi mo, sa darating na Agosto 15. Ipinahayag ito mismo ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa sa ginanap. Bombo Mars? Araw. Narinig ba ako, Bombo Gerald? Yes, balikan natin na mamaya. Medyo naputol po yung linya ni Bombo Mars dyan pa rin sa lungsod ng Makati. So balikan natin. Bombo Mars, go ahead. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, kamusta yung signal ko dyan ngayon? Okay, 5x5. Maganda, Bombo Mars. Alright, bali dito tayo ngayon, Bombo Gerald, Bombo Jane, sa harapan ng Palanan Elementary School dito sa lungsod ng Makati. At kagaya na nabanggit ko kanina, ay nakatakdangang magbukas ng OPLAN Balik Eskwela Command Center itong Department of Education sa darating yan na August 15, 2022. Ipinahayag ito mismo ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa sa ginanap na joint press conference ng Office of the Vice President at Department of Education ngayong araw. Ayon kay Powa, layunin ng command center na ito na makapagbigay ng mas madaling koordinasyon sa pagitan ng publiko at pamunuan ng DepEd hinggil sa mga suliraning posibleng harapin sa muling pagbubukas ng paaralan sa darating na August 22. Pagkatapos yan ng 2 taon na blended learning o walang face-to-face classes ang ginaganap dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa.
Gusto lang po namin i-anunsyo na sa August 15, 2022, ilulunsad na po natin yung ating Oplan Balik Eskwela Command Center. Dito po gaganapin yan sa Bulwagan, kung saan nandun po yung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na tutulong sa atin. Alam po natin that the opening of classes will not be without challenges. That's why we are hoping na magtulong-tulong po tayo dito kasama ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. The intention is to have a command center para po, siguro hingi na rin kami ng tulong sa media, pag may napansin po kayo sa opening of classes na mga problema, concerns, issues, matatawag niyo po kaagad sa amin yan para matugunan kaagad ang Department of Education. Because for sure, 2 years po tayong hindi pumapasok sa klase, karamihan, so we're sure that this will not be without issues. But nandito naman po tayo sa command center to make sure na smooth po yung pagbabalik eskwela. Yan ang tinig ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, iniulat din ni Powa na batay sa kanilang pinakahuling datos ay umabot na sa 18.6 million ang bilang ng mga mag-aaral na nakapag-enroll na para sa school year 2022 to 2023. Habang nasa 59.5 million pesos naman na pondo na rin aniya ang nakalap ng kagawaran mula sa mga private partners nito para naman sa paghahanda sa darating na pasukan. Live mula dito Mars, sa bahagi ng lungsod. Yes, Bombo Gerald. Kumusta naman yung suki na paaralan dyan, yung paghahanda nila dyan sa Maypalanan, Bombo Mars? Bali, as of the moment, Bombo Gerald, kung makikita niyo dito sa aking likuran, ay medyo wala pang mga nagpupuntahan, mga parents nitong mga estudyante na mapapasok dito sa Palanan Elementary School since as of the moment kasi lunch time, so possible, Bombo Gerald, ay kumakain pa sa kanilang tahanan itong mga magulang na mag-aasikaso ng enrollment ng kanilang mga anak. So mamaya, Bombo Gerald, bibigyan kita ng update kung kamusta na nga ba itong ginagawang paghahanda nitong paaralan na nasa likuran natin sa Palanan Elementary School, hinggil nga sa paparating na balik eskwela, Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Mars. Live mula dito sa bahagi ng lungsod na Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Libo-libong pamilya naman apektado ng baha sa North Cotabato at Maguindanao dahil sa pag-apaw ng tubig sa Rio Grande de Mindanao. Ilang mga pamilya ang natrapa at ngalamin na ang karagdagang detalye sa report yan ng Bombo Radio Corunedao. Libo-libong pamilya sa ngayon ang apektado ng malawakang baha sa North Cotabato at ilang bayan sa Maguindanao dulot ng pag-apaw ng Rio Grande de Mindanao dahil sa walang humpay na buhos ng ulan. Higit na apektado ang mga bayan ng Kabakan at Pikit sa North Cotabato kung saan lampas-leg ng tao ang baha at may mga nasirang kabahayan matapos na inanod na mga ito. Nagmistulang dagat naman ang barangay Kayaga sa bayan ng Kabakan. Ayon din ang barangay Inugog sa bayan ng Pikit kung saan nirescue ang ilang mga pamilya na natrap sa kanilang mga bahay. Ayon kay MDRMO David Don Suare ng Kabakan, tumaas ang level ng tubig baha dahil sa buong magdamag na walang humpay na pagbuhos ng ulan. May mga bahay naman inanod ng tubig baha sa bayan ng Muntawal. Sa Maguindanao, habang daang-daang pamilya din sa nabanggit na lugar ang lumikas dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay OCD-12 Information Officer Joremy Balmediano, ang nabanggit ng mga lugar ay may tuturing flash floods prone areas, lalo na at walang humpay ang pagbuhos ng ulan. Kaugnay nito, nananawagan naman ng OCD-12 sa LGUs na higpitan ng monitoring at agad na mamahagi ng ayuda sa apektadong pamilya. Sa kasalukuyan, nananatili sa mga evacuation center at mas ligtas na lugar ang mga bakwit habang inaalam naman ang kabuang pinsala na malawakang pagbaha. Alright, other than that, sa mga kids po na naka-setups po natin, so we are coordinating closely with our local DRRM offices and requiring them to also have their preparedness measures for rainy season na plan in place para in case of emergency, alam na po agad natin kung ano yung gagawin natin. And then other than that, patuloy po yung mga trainings na ginagawa ng ating mga local government units. Kahit nasa pandemic po tayo, we have our online trainings po for enhancing their capacity in responding in times of different kinds of emergencies or disaster. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitago para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Yung
nagmamaneho raw dito sa passenger vessel na sumadsad sa isla po ng Iloilo. Aba, nakatulog daw yan. Kaya naman ay nabutas itong naturang barko. At mariporta ang Bombo Radyo Iloilo. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na nakatulog ang helmsman o timonel ng barko ng Kokalyong na MV Filipinas Cebu. Kung kaya't sumadsan ito sa Igbon Island, Concepcion, Iloilo. Ang timonel o helmsman ay siyang nagmamaneho o nagsisteer ng isang barko. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo, kay Commander Paterno Bellarmino Jr., Chief ng Coast Guard Station Iloilo, sinabi nito na lumabas sa kanilang investigasyon na habang naka-duty, nakatulog ang helmsman kung kaya't bumangga ang barko sa matatalim na bato sa nasabing isla. Ayon kay Bellarmino, hindi lang ang helmsman ang dapat madagot sa pagsadsad ng barko kundi maging ang mga duty officers on board. Sa ngayon, hawak muna ng Philippine Coast Guard ang 37 na mga crew ng barko habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon. Nakadepende naman sa Maritime Industry Authority o Marina kung isususpinde o ikansela ang lisensya ng mga crew ng barko. Napag-alaman na nakalis na ang 223 na pasahero ng barko. Sir, initial investigation. Nakatulog yung helmsman, yung timonel ng barko, yung barang driver kung sa atin pa dito sa land. Hindi lang yung helmsman yan dapat kasama yung duty officers on board. Kasama sila duty. So, depende na po doon sa result ng recommendations ng investigator natin. So, then, depende sa Marina sa cancellation ng mga license nila. Suspension or cancellation ng license nila. Si Commander Paterno Bellarmino Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Pabandera po itong Pinay Olympian at gold medalist na si Heidelin Diaz Naranjo sa gaganaping samahang weightlifting ng Pilipinas National Open Championship na magsisimula mamayang hapon doon po sa Tagbilaran sa Bohol. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay samahang weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevella, nilinaw nito na exhibition lang po muna itong gagawin ng bagong kasal lamang na si Heidelin. Kabilang sa hangad ni Heidelin ay magbigay ng inspirasyon sa iba pang mga atleta na kaya rin nilang umabot sa Olympics tulad ng kanyang panalo noong nakaraang taon sa Tokyo, Japan. Kaugnay niyan, narito pa itong ating panayam kay samahang weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevella. Bombo Gerald, nandito kami ngayon. Lahat kami, pati si Heidelin Diaz, nandito. Iniimbita ko lahat ng mga taga-Bohol nakikinig sa Bombo Pilipinas na manood kayo mamaya alas 2 at hanggang bukas, hanggang 2 araw pa na pinakamahusay na mga weightlifter sa buong Pilipinas. For the first time, nandito kami sa Tagbilaran. So, kung nakikinig mga taga-Bohol, ito na ang pagkakataon, makapanood kayo ng mga Olympians. Maliban kay Heidelin, nandito yung bata nyo si Vanessa Sarno na pinipredict ko magmimedalya din sa Paris Olympics sa 2024. Kaya Bongbong Gerald, ako'y nagpapasalamat na malaman ng buong taga-Bohol na nandito kami. Yan po si samahang weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevella. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Mabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin ko po naton si Monadia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District. Istorya naman naton ang supply sang tubig. Ginakulang diri kita sa siyudad sa Bacolod. Kag kinalano naton ang bulk water supply.
Pinatanan aton pag-istoryahan pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. 42 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time mga kabyanan, balikan na nato ng aton issue kag tupiko. Ini may kantanan sa kakulang sang supply sang tubig. Now diri sa Bacolod City Water District kag ini ang posible pag-eksperyensya man
sa pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran sa probinsya sa Negros Occidental. Gani, sa nasiling ko na, sa nagligad sa pag-interview naton sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, iya na mention nga ang ginatagan karon sa nga priority nga proyekto sa nga probinsya amo ang bulk water supply, no? Ang bulk water supply nga sa din hindi lamang mag-supply sang tubig sa pila ka mga lugar sa probinsya sa Negros Occidental, kundi partikular na diri sa siyudad sa Bacolod. Nga padayon kita nag-experience banwa sang sige-sige nga kakulang sang tubig. Imbes nga may ara kita 24 hours a day nga supply sang tubig, 24 hours a day nga intermittent ang supply. Kung isa may ara pa yang time nga ang tubig daw tsaa, may ara nga time nga daw kapi na gid ang tubig. Daw kapi na gid sa kalubog. Tiyan ni ang problema kay bisan ano pa ka padamo sang koneksyon sang basiwa, mahimo man sila sa maayong linya, i-expand nila ang coverage ng ilang tubig. Bisan ano mo pa naka-expand sang coverage, kula ka sang source ng tubig. Tiyan mo Japon, wala ka sang may pagagamiton nga tubig. Wala ka sang supply nga tubig sa mga katawhan. Sa piyak ka linya mga kabayanan ko naton, no? Si General Manager mo na Dia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District, na ano ang iya nga mapahayag sa sining proposal ni Governor Eugenio Bong Lacson, ang ining nga proposal nga ipagi sa PPP, public o private public partnership. Ang pagpatindog sang planta sang Bacolod City o pagpatindog sang planta mga kabyanan, nga mo mag-supply sang nagakigo nga tubig. Ti kagina sa initial nga pag-istoryahan na namo ni Basiwa General Manager mo na Dia Hardin, confirm gid man no nga may ana sang plano kag naka-istorya naman ganigil sila sini, may kantanan sa proposal nga pag-top naton sang kung ano man nga pwede nga makapatindog sang planta sang tubig sa kasarangan lang nga presyo. Kaya hindi niya basta-basta nga mahuo kita sa pagpatindog sang planta, nga mahuo kita dayon nga hindi pa maplastar man sa pribado nga kompanya kung pila ang ila sini nga iatag nga presyo sa basiwa. Kaya basi taga lumapaw man, kaya ang basiwa gusto nila magbakal sa tubig, masyado ka barato. Nadumduman yung banwa nga sa tong nagligad nga introduce kag ginpanawagan ang mga kompanya nga gusto magpatindog sang planta nga ginpabiding ini. Nadumduman nyo itong halos tanan nag-alatras nga nag-ilintras sa bidding matapos nga ginumlad sang basiwa ang presyo sang tubig nga ilabaklon. Pwerte ka brato magulang lang gawa sa pangayo ang tubig. That's why nga nag-alatras to nga ang wala lang mag-atras amuning Bacolod Bulk Water Supply Incorporated. Pero nagkulang yapon ang supply kaya hindi maka-sustainer, hindi maka-produce sang kung ano ang ginkontrata nga tubig ang ining bulk water supplier nga mo karon nag-supply sa tubig sa basiwa. Okay, sige, ibalo nato na bisa kay Mona Dia Hardin, way sa no? Sige lang tawag gilang kay may aral sa sang konferensya subong, no? Mas hindi pa siya makagawa, no? Pero i-try lang giliwat, no? Kay nagambal to siya nga magwa siya, no? Kung tawagan siya 47 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time makabiyanan sa piyak niya ang General Manager sa Bacolod City Water District, Ma'am Mona Dia Hardin. Ma'am, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Bombo Daniel, mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imong programa. Oo, ano ang imong
mapayag anong inyong nga statement, inyong nga stance ang Basiwa kag Prime Water sa sining ginaduso karon ni Governor Eugenio Bong Lacson na interview ko sa Sagligad ang pag-supply sang tubig hindi lamang sa Bacolod kundi sa pila pa ka syudad kag banwas sang kung pila pa ka syudaran sang probinsya sa Negros Occidental ipaagi ko no sa public o kung sa private public partnership. May initial na gid man nga pag-inistoryanay sini ma'am. Yes, so Bombo Daniel may ara no, in fact naka-attend kita sa mga meetings man naging patawag sa ato ni Gov Lacson upod man ang isa ka pribado nga kompanya nga maga-undertake sina kag of course kita no sa Bacolod City Water District naga-welcome man kita sina. In fact naka-meeting man kami isang nagligad upod man ang mga abogado ng province at the same time ang private company man nga mag-undertake sina sa PPP kag naka-istoryahanay man kami kung ano ang mga kinahanglanon, ano ang dapat na himuon naton para nga matigayon man ina ang proyekto sa province. Although sa end naton sa Basiwa medyo madugay-dugay pa man ina nga proyekto mo kay it will take some time kasi syempre nang may ara na source pero kinahanglan pa i-preparar ang source and ang system. So pangayo man lang kita to sa mga additional na data man lang from their end para masudod na naton sa aton nga program sa aton nga mga plano man diri sa Water District kay may ara naman kita yang nakalinya naman bala nga mga programa kag mga plans sa Water District upod ang aton nga partner si Prime Water agud nga ma-align naman kay kung mayo man lang ang presyo kag may ara man nga source why not no gina-welcome ta gid ina. Okay. Pero sa subong ma'am admittedly kulang gid man kita sang supply sang tubig. Yes, Bombo Daniel. Kami sa Basiwa, kami sa Prime Water, nag-ako gid man nga subong kulang gid man ang aton nga ng tubig, ang aton nga water source kulang gid man sa naga-reach na siya Bombo Daniel sa 10 to 15 million liters a day. Pero we are also happy nga daw halfway naman ang aton negotiation with Murcia Water District, no, with Murcia Water District. Na base sa dason nga bulan makapirmahan na kita sa government-to-government contract with Murcia Water District for an additional 50 million liters a day. So may kinahanglan kita nga 15 ang aton nga inugkontrata 50. So more or less may sobra pagid para sa mga additional pagid na kinahanglan sa syudad. It will take some months lang siguro Bombo Daniel, mga 7 to 8 months after nga nakapirmahan na kita sa kontrata kag magasulod na ina sa aton nga system kag ang kulang sang kakulangan sang aton nga water distribution maaton na nga masupplyan. Okay, so bali ang inaiya ang Murcia Water District nga mag-augment sa aton bali kuanan na sa iya ining ginahulatan na gid lang ang tion para nga matigayon ini. Yes, nag-aara na kita subong sa proseso sa pagkayo sang aton nga memorandum of agreement through a government-to-government transaction kay naga-supply na gid man na sili Murcia sa aton nga bulk water magadugang na lang gid kita kay medyo gamay man lang ang supply nila sa aton nga 4 MLT man lang subong. So ang aton naging pangayo na sa ila medyo dako na no ma-supply sila sa aton nga 50 na. So welcome amo ginang pinakadako nga welcome naton sa aton subong distribution line sa aton nga distribution system agud nga ang kakulangan sang tubig naton nga subong in a matter of months matagaan ta na sang nagakaigo nga pagsamot. Pero ang presyo sang Murcia Water District reasonable gid ini siya ma'am. Medyo kung tanawon tada medyo mahal-mahal gid man sa jutay pero kung tanawon tagid man reasonable man siya sa aton nga sistema kag ang ginatan-aw naton diri Bombo Daniel man is ang dapat naton nga ihatag nga kulang nga tubig sa aton nga pumuluyo nga daw sila lang gid ang makahatag ng pinaka-immediate
nga solusyon kay is ako ang ato ni nga source si Bombo Daniel hindi ni siya deep well mo. Ano ni siya ya surface water. Surface water. So sa istorya kita ya makuha kita surface water, syempre mahimo pa kita sa mga water treatment plant naton. Kadamo pa sang aton hilimuon. So it will take siguro ang iba years pa para mahimo na ina kag hindi na kita kahulat diri man sa aton sa water district na maghulat man ang aton nga mga pumuluyo nga do medyo magdugay pag siya kasi wala naman kita naga-encourage sang pagkutpot sa mga deep wells. Hindi syempre kabudlay man no kag hindi man siya environmentally acceptable na subong. So, ang more siya, pasalamat man kita sa aton na neighboring city, no? Na neighboring municipality naton nga nagabulig man sa aton. So, sila ang ang pinaka-the least nga time nga makahatag sa aton sa ang additional water source naton through surface water. Oo. So bali ang aton nga ginkontrata nga bulk water supplier, ano way gito ya makatigayon nga maka-deliver sang kadamuon sang tubig santo sa kontrata, ma'am? Yes, amula na galing ang do medyo masubo no kay ti nagsalig man kita kay ti ang ilang first nga injection point naga sige man no ang diri sa pihak ang pakadto sa Abada. Ang second naton supposedly nga injection point number 2 nga magahatag sa aton tani mga 20-25 million liters a day waay gid natigayon. So medyo naayawan man kita sang hulat at the same time do nagsalig man kita. No? So amo na nga inang nag-crisis management na lang gid kita kag mayo man kay may nakita man kita sang pinakamadali man nga source nga makahatag sa aton. Oo, kay kun natigayon to tani nga maka-deliver ang ginkontrata ta nga supplier daw ay tatani problema sa tubig kay daw ang naging problema gid sini kay ang injection point number 2 ay gid bisan wa gid sila nakapasulod bisan 1 ka litro nga tubig, ma'am. Waay gid Bombo Daniel precisely nga ginrescind naton ang kontrata no sa nila nga tuig ginrescind naton ang kontrata naton sa injection point number 2 kag mi isa ka tulo nga tubig waay kita to be fair man sa DPWI nahimo man nilang ilang mga sarangan although may problema gid sila sa right of way nga daw hindi gid nila matagaan ang solusyon. So amo na nga ginrescind naton ang kontrata pero kadako kita ni isang bulig sa south amo na nga ang aton nga mga tagpalamati kami man sa Basiwa kag sa Prime Water nagapangayo man kami sang inyo nga pag-insyende no kay ti naigo gid ang aton nga south kaya ang south area naton supposedly amo ni supplyan man ni DPWI injection point number 2 but nevertheless kita diri sa Basiwa kita sa Prime Water way man kami nagauntat sang pagpangita man sang solusyon sa aton nga problema. Okay, so bali kuan na to way nakita sang kontrata pa sa Bacolod Bulk Water Incorporated sa injection point number 2. Ginresend na to? Yes, Bombo Daniel. Na-rescind na naton ang aton nga kontrata sa ila sang February pa 2022. Okay. So bali ang existing na lang naton nga kontrata sa Bacolod Bulk Water Bulk Water Incorporated amo na lang sa will number 1. Yes. You are right, Bombo Daniel. Kung injection point number 1. Okay. Pero sa injection point number 1, why hindi pa sila yapon maka-deliver sang kung ano to kadamo nga tubig ang gin-require naton sa ila. Yes, Bombo Daniel, no, may mga under deliveries man sila sa aton pero naga-appreciate man kita sa effort man sa aton nga bulk water contractor sa injection point number 1 kay sige man ang ila supply sa north area naman niya sang Bacolod. Okay. Ti ano ang matabo, ma'am, ko na kay man pirmahan na lang kulang sa Murcia Water District kag Bacolod Prime Water Bacolod Water District kag Prime Water. Ano matabo, ma'am, kung sa tiyo nga nakapirma kita sa kontrata nga masupply sila sa tubig kag pagkatapos matigayon ning ang proyekto sang probinsya nga kun butang tabi mas nubo ang iyang presyo nga matag sa Murcia Water District.
Oh, ang aton yang PPP with the province Bombo Daniel, it will come a later time pa daw, mga 3 to 5 years pa ina siguro. Oo. So ang Bacolod is a growing city, especially nga ti lain ang aton nga administrasyon ng Subong. So grow man siya nga nag-grow. So ang kinahanglanon nga tubig sang aton nga syudad wa ay man nagauntat lang. So amo na nga nang pangayo man kita gani isang mga additional man nga mga data halin sa sa ini nga PPP project. Kay agud nga ma-incorporate man sa aton nga mga plano. Kay si Prime Water, ang aton partner, may plano man niya nga magpatakod man sa ila kaugalingon nga water treatment plant. In a way naka-identify naman gani sila 3 to 4 areas nabutangan sa water treatment plant. So masulod ina sa aton nga planning. Okay. Oo. Pero anytime pwede man lang iuntato naton ang kontrata sa Murcia Water District. Hindi kay may term ina for the protection of both Murcia Water District kag Pasiwa man may ara gid kita na nga term. Although ang kunano na ang mga naundan sina nga MOA ipabalo man na namon sa aton nga mga pupuluyo in due time kun ara na kung ready na kita magperma sa kinang kontrata. Subali mostly mga pila ka tuig nga aton nga kontrata na sa Murcia Water District, ma'am. Medyo palawig-lawig din man siya, pero at least ang aton ng security balas ang distribution sang tubig diri sa south, hindi man lang gani sa south kay interconnect naman ini siya sa bilog na gid nga Bacolod City ng secure nga may 50 million liters a day kita nga kuluwaon halin sa Murcia. Okay, pero ang ining kuwaon naton nga tubig sa Murcia Water District basi magka-problema naman kita sini sa alagyan sang tubo pakadto sa aton. Hindi na kay may-ari na kita nga asa na mentionar ko na kanina, may-ara na kita yang existing nga ng bulk water supply contract sa sa Murcia. So ang aton na himuon dakuan ta na lang niya ang mga linyada, ang aton nga mga pipe para maka-carry niya bala ang dako man nga volume. Kay kung gamay ang aton pipe, dako ang aton nga ikuta nga tubig, malupok ina siya. So mga lihid na lagi kita sang the same man nga ginagyan sang aton nga existing na nga bulk water. So the medyo wide dia problema sa right of way Bombo Daniel. So ang posibilidad sina magi sa higad sang highway? Yes, so sa diragid sa may kilid sa highway. Okay, wala naman sang talabukon pa nga duta nga pribado nagapanag-iya. Daw medyo iya na iya sang kilid highway. So medyo gobyerno na siya Bombo Daniel. Okay, ang problema man lang kung sa private nga contractor abi magpatindog sang water treatment plant kaya ang mga pag-agyan nga tubo gagi pa sa pribado nga duta. Ti kun hindi magpasugot ang tag-iya nga agyan sang tubo, ti ayawan kagid. Gani, amo man na sakto kagid Bombo Daniel. Okay. Sige, pero sa Subong, ma'am, although nga wala labot sang kakulang sang tubig naton nga supply, may ara pagid gyapon sang damo nagareklamo diri. In fact, gina-play ko bagulang sa Facebook Live ang video sang gripo nga ang tubod kalubugid daw tsaa. Kung kisa nagapula-pula gid ang tubig, ma'am. Ang ipart gid ina sa kakulangon man sang aton nga tubig, no, pero although ina ang mga problema once may sufficiente na kita nga tubig eradicate gid man na. Although kahapon nagmeeting man ako sa Prime Water kag naamon man to natagaan sang solusyon ang aton nga turbid water. So rest assured man nga hindi man kami magpabaya sa paghatag man sang solusyon sang mga turbid waters naton. Pero ang akon lang mahambal sa aton nga mga pumuluyo nga once may ara kita sufficiente na nga water source, ma-eradicate na gid man ang aton nga water turbidity problem. Okay. Sige ma'am, salamat gid si mong oras kag may ngapon sa liwat. Salamat man Bombo Daniel, mayong hapon. Si Munadia Hardin, ang General Manager sang Bacolod City Water District. Diya mo ginaabong budyas kay tungod nga sa kakulang sang supply sang tubig,
daw ginasigpot na lang blayan nato ng tubig, ang gagawa sa tubo, ining mga kuha niya na, ining mga lagdo niya lang, no, nagaupod sa tubig, kaya kulang-kulang sa supply mo. Tanaon tagidabi kung makasupply na ang Murcia Water District, kag magsupisyente na ang supply natin sa tubig, tanaon tagidabi kung may tayo yun nakita nga supply. Ano abi na palso ang Basiwa Banwa sa tong nagligad nga nagpanawagan, nag-invite sa mga kontraktor nga magpatindog sang planta sang tubig. Ginbarat nila ang presyo. That's why nga sang ginbarat nila ang presyo, ang mga planta ini mga may track record na gidbla ka angay sang flow water nga nagasupply sa tubig sa Iloilo. Ang may kapasidad gidya maghimo sa dako nga water treatment plant nagatras. Hindi magatras imo yang halos pangayoon yang tubig ang presyo. Ti isang magalatras ang dalagko nga mga kompanya nga may mga expertise na sa ginatawag nga pag-treat sang surface water para mangin potable water nga magtubod sa atong gripo, pwede ta na imnon diretso. Na may nabili ni isa kontraktor nga do hindi mo maintindihan kung bala maikasangkol gid man o kung wala o kung basi ginimo lang niya nga manok-manok sa kung sino dang ara dahil nga mga sindikato sa palibot, amo to'y ang nagdesider, ginatagan sa kontrata sa Basiwa. Pero sa panugod palang Banwa, sang ginaluto palang sang Basiwa ang ining kontrata, damo yan ang nagka-question, bisan kita din nagka-question, masarangan na yan sa sininga kontraktor, ang pagpatindog sang planta. O nga way ni siya mag-insister, way ni siya mag-intra sa iban pang mga kontraktor, nga nag-insister nga siya, do ka brato ang panguha nyo sa tubig. Brato kayo panguha nyo sa tubig, kamahal man sa inyo gina-deliver. Di wagin magsala. Sang award sa nasambit nga kontraktor ang kontrata, duwa ka injection point ang wagin makakuan. Ang isa ka injection point wagin, bisan isa katulo, silinginan ni Ma'am Mona Diardin, bisan isa katulo sa tubig, wala ka-deliver. Ang Bacolod Bulk Water Incorporated, why siyang may na-deliver sa injection point number 2. Sa injection point number 1, may na-deliver sa tubig pero kulang gyapon sa volume sa tubig nga ginkasugtan suno sa ginpirmahan nga kontrata. Amo na natabo da sa Basiwa. Plus pagid nga nag-intra naman prime water, nag-Basiwa prime water at nag-Rimalaso pagid. Tiarap lang gali Murcia Water District, kinananing nga gawon tani nga para nga may ara kita sang sufficiente nga supply sa tubig. Di man tani ko ng Murcia Water District, mapayo man tani isang medyo gamay-gamay lang sukot. Sa Banwa sa Murcia, mga kabyanan, mga kabumbo, nami tuya ang pangabuhi sa mga katawan kay ang ila tubig masyado kabarato. As in, barato-barato kaya katama, ikumparar sa tubig naton diri. No? No, titani ko matagaan ta sang barato man nga presyo para nga barato man ang sukot sa aton sang Basiwa. Nami pagitani ko Murcia Water District lang gid masupply no sa ilan lang ta mabayad para barato-barato pagkikitamang tubig. 7 minutos na kaligid sa taglang alauna. Sa aton nga pagbalik Banwa ko nato ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Pagkaligid ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup,
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa tuntunan na bumbuhanay sa udto. This time, kuha natin ang dugang report sa patrol. Ini may kaintanan mga kabyanan sa pila ka mga pahayag karon sang aton nga PRO 6 sa Philippine National Police kag may ara sang kwan, no? May ara sang pagsaka sa nga presyo sa mga gatas, kape kag mga canned goods. Pero unahon ko na anay ang pila ka mga payag karon ako nang report sa nga patrol upod si kay Bombo Gracelyn Lubaton, no, sa piya ka linya 30 o kon 17 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sige. So this time mga kabyanan, no, sa piya ka linya, no, kuha naton ang standby bumbuan. Unahon ko nanay ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Pila ka mga reports gikan sa PRO 6, no, sa Philippine National Police Regional Office 6. No, sa piya ka linya Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Dan, wala pa sang schedule sang turnover of command sa bagong regional director, no, sang PRO 6 matapos Bombo Dan nagpatigayon bala sang reshuffling, no, sa pila ka mga general Bombo Dan sa Philippine National Police matapos magpungko, no, ang bagong hepe Bombo Dan sang Philippine National Police kag isa diri, no, sa PRO 6 ang na-relieve Bombo Dan si Police Brigadier General Flynn Dongbo nga ginbustan sang bag-o nga regional director nga nagikan sa Bombo Dan sa Manila Police District, no, si Police Brigadier General Leo Manaog Francisco Bombo Dan.
So, according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa Bombodan, nga ang paghatag sang order no sang August 8 ini no na take effect sang August 8 kag wala pa sang schedule kung saan man iga-turn over ang command sa bag-ong PRO 6 regional director no kag Bombodan ining aton sining bag-ong regional director grabe ni iya sinigali nga credibility no kay before siya ma-assign sa Manila Police District Bombodan, halin siya sa Police Regional Office sa Central Luzon. Kag ini siya ang may-ara sang award Bombodan nga actually kaduwa na ning award no PMA upon Philippine Military Academy Cavalier Awardee for police operations sang 2011 and 2022 no this year. Kag ini siya ang member sang PMA sang Lautiwa class of 1992 no so Bombodan before ni siya nga ma-assign ang imbustan niya danay sa Manila Police District Bombodan halin mandigan ni 06 si Police Brigadier General Rolando Miranda no kag gimbuslan niya na or gimbuslan siya ni Police Brigadier General Tindong Bo no kag amo naman ni no si Police Brigadier General Leo Francisco Bombodan. So, wala pa sa mga meetings no, sa mga provincial director o city director sa pag-o sining regional director Bombodan. So, si Sir Leo Francisco Bombodan, 52 years old pa lang na siya. No? Kag ang iya sining mga accomplishment, no? Kung kung isa-isahon ta Bombodan kadamo gid but ang iban diri amo ni Bombodan no, ang sa sa droga, campaign sa illegal drugs sa Bombodan na nakaano ni sila no nakadakop ni sila Bombodan sang Chinese drug syndicate bala no sang 2021 no sa Manila Police District with the Philippine Drug Enforcement Unit o PDEA no naka-recover na sila sang 38 kilograms sang shabu kawadan mayara sang 258 million nga worth no so grabe ang ila sining operation so pa lang na Bombodan ang nagamarka gid sa aton kag sang 2016 Bombodan together or sang isa ka mataas man nga opisyal kag sang time nakagi man ni siya sa La Union Police Provincial Office Bombodan ining si Leo Police Brigadier Leo Francisco Bombodan no so ang controversial bala nga si Ronnie Dayan, a former driver of Senator Laila de Lima, no? Patigayan sang operation kay na-capture ni siya Bombodan. So isa man ni siya sa mga nagbulig. Sa 2018 naman, nag-lead ni siya no sa CIDG investigation Bombodan nga nagresulta man sa pagsulbar bala sa tawag nga nag-controversial mga police paluwagan investment scam. No? So amo na ang mga accomplishments kag tisugong ready naman siya Bombodan nga mag-alagad sa Police Regional Office of Western Visayas sa nasakupan sini sa aton no diri sa Bacolod City kag sa Negros Occidental Bombodan. So Bombodan pamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Order is August 8 and effective August 8 man ang pag-say daw ni Director Police General Tindong po sa National Squadrons. Ang previous unit na sa aton nga bagong Regional Director, halin siya sa Manila Police District na. Siya dito ang District Director sa Manila Police District. Okay. So, subong anong ginapatigayan nila sa PRO 6 ang bago ang inyong regional director? So far, wala pa man, ma'am. Kaya wala pa man kita schedule sang kung may aragin man turnover, wala pa kita sa schedule kung saan ko. Tapos wala pa sang meeting sa mga provincial directors out there? Actually, ma'am, wala pa man. Kaya wala pa man sang, wala pa man sang turnover. Okay. So, lantaon na to po na maka-announce sila kung saan ang turnover. Kaguna na mga next niya mga directive.
Oo. Ano na sir ang reason gani sir na bago ang legal director ka? Natural ma lang naman no sa PNP organization na may ara movement kung sabihin na kinanglan man no magsaylo sang iba naton ng mga officers para sa promotion kag para sa career advancement sa mga senior officers naton. Okay. Ang aton 100% no support sa aton incoming regional director ara gid no para sa likod gid niya ang aton nga mga kapulisan diri sa Western Visayas, and of course mapasalamat kita no sa leadership sa aton outgoing regional director Police Brigadier General Lin Idong Bono kaya maayo ang pagserbisyo diri sa Western Visayas. Okay, Momo Grace. Mama Dan, bali mga sobra na sa tatlo, no, napilian nga mga regional director diri sa Western Visayas. Isa na dira, Mama Dan, ang aton sa nga kasimanwa man, no, si Police Brigadier General Roderick Agustus Alba. Mama Dan, pero wala gid na pilian, no. Okay. Pero yung si Brigadier General Francisco, ano gini siya? Taga-diin gini siya? So, pambadan, ang iya sa nga exact gid nga lugar ko sa diin, wala gid na determine, pero malawig-lawig ni siya pambadan nga naga-serve no sa Luzon, sa Manila. So, alog gini siya, alog? Okay. Yes, so, pambadan, ato lang kuan man update no kung saan umanggid ang turnover of command no kag ato nga kahatag man sa aton sining mga kauturan no sa bag naton nga regional director sang Police Regional Office 6. So, samtang pambadan ni ara naman niya sang nagdugang nga mga soldado no sa aton sining 3rd Infantry Division. So, nag-welcome sa pambadan sang 149 more soldiers no parang makadugang pwersa no, sa pagbato sang insurhensya, especially diri sa aton sa Negros Occidental kag sa iban pa nga bahin no sang Western Visayas kag Central Visayas nga nasakupan sang 3rd Infantry Division. So bomodan according kay Captain Kim Apitong ang spokesperson sang 3rd Infantry Division nga ining 149 or 149 soldiers no candidate soldier corps CSC ginatawag nga Makilat Class 705-2021 bombodan kag sila no ang naggraduar sang August 9 no dra sa Hamindan Capiz bombodan sa Camp General Macario Peralta Jr. kag ginpangunahan mismo sang commanding officer sang 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo ang ining paggraduar no ang seremonya kag ara man bomodan ang mayor no sang Hamindan Capiz si Honorable MacArthur Valdemar para nag-lead no sang entrustment ceremonies bomodan kag sa 149 ka mga nagraduar mostly ang mga lalaki gid no mga lalaki gid kag ang mga babae mga 20% lang no kag tigin mga new privates na tawag sa ila receive bawadan sa ila nga R4 carbine no issued rifle symbolizing bawadan sang supremacy of civilian authority over the military. So sa 7 ka bulan bombodan nga pag-endure nila sa training upon natawag nga basic military training at 3DPS bombodan no matawag na gid sila nga mga soldado kag iga deploy no sa kundiin man nga parte sang natakupan sang 3rd Infantry Division. So congratulations bombodan sa mga naggraduar no na 149 soldiers bombodan. So, pamatian ta ang pahayagan ni Captain Kim Apito. Ito po ay ang keynote speaker po natin dito ay walang iba kundi yung ating butihing commander na si Major General Benedict M. Arevalo. Kasama niya po dito si Mayor po ng Hamindan po, no? Si Honorable MacArthur Valdemar. Nandun po si Honorable MacArthur Valdemar, Mayor. Siya naman po yung nag-lead sa entrustment ceremonies ng mga firearms po doon po sa ating mga bagong sundalo.
Ang class po na ito ay Class 705-2021, Candidate Soldier Course or CSC Makilat Class, no? 149 po silang lahat. At ito po ngayon ay graduate na at ang si Private John Mark Tuyab po yung ang meron pong pinakamataas po na average at di siya din po yung nanguna, no? Pagdating po sa kabuuan ng kurso na ito. Ganun din po, ang mga tropa, ang mga bagong sundalo na ito ay maa-assign po sa mga brigade at battalions para po tumulong sa anti-insurgency campaign po natin sa area po ng Western and Central Visayas. Compared to last nga na mga nag-graduate po, sir, mas marami po ba ito? Sa ngayon po, ito po ay hindi halos pareho lang po ng dami yung quota po natin, and doon po sa mga units na nangangailangan pa ng mga kasundaluhan at mga tropa sa mga areas po na kung saan ay kailangan po natin deployan. Also, magkakaroon pa po ng iba pa pong mga recruitment yung ating pong Armed Forces of the Philippines, yung ating Philippine Army. Kaya hintay-hintay lang po yung ating pong mga tagapakinig at maglagi lang pong tumutok at mag-follow doon po sa Facebook page, yung Philippine Army Spearhead Facebook page natin. Doon po natin lalagay yung ating mga announcement for the APSAT exam at yung mga processing po ng ating next na quota. Ilan po dito, sir, yung mga lalaki? Hindi po, majority po ay males, though we have po mga females. I-ano ko lang po yung exact na number. Sige po. Pero I believe it is 10 to 20% for our female. Okay. So, sir, ano po yung mga pinagkakaabalahan ng 3rd Infantry Division, especially po malapit na po yung pasukan? Ngayon po, meron po tayong mga scheduled na engagement with the academy. Yan po ay tuloy-tuloy na bago pa mag-start itong pasukan. Ay magkakaroon po tayo ng mga talks together with the admin ng schools and din po sa mga parents at mga estudyante para po sila po maprotektahan sa anumang mga recruitment ng CTP, NPA, NDF inside school. Sa ngayon po ay tuloy-tuloy yung ating pong pagmamonitor sa ating mga kalaban sa kanilang mga plano. Tuloy-tuloy rin po kasi ang ating mga combat operations at mga civil relation activities. At yan po ay tinututukan lalo na ando po yan sa mekanismo ng NTF-LCAC at sa whole of government approach. Tuloy-tuloy lang po yung ating pong effort para po protektahan yung communities within the Western Central Visayas. Bumbo Grace? Mama Dan. So, Mama Dan, pitigil ko sa ito sining nga mga ayos ang gobyerno subong, no? Sabay patagaan lang sa lasang mayuman, Mama Dan, nga panglawason, no? Kasi ilang pagserbisyo. Okay. So, dugang nga persa, no? Mayuman ganili kay parang lubos-lubos na ang kampanya against terrorist group. Heartstrong, Bombodan. Yes, Bombodan, ang mga reports nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace Lynn na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. 31 minutos sa nakaligad sa tagnang una. This time ko ang kuno report ni Bumbuan sa mga may reklamo sa Basiwa para malabot ini sa hindi lang sa Basiwa kundi mismo sa siyudad sa Bacolod sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. May ara kamo sang pagdangpan sa inyong mga reklamo. Ipadangat nyo lang kuno reklamo sa QR code. Paano ini QR code? Naway balo na ito labi sa kay Bumbuan Sindol Sorilla. Ang ining QR code nga ginatawag sa City Government of Bacolod sa idalom karon sa administration ni Mayor Albi Benitez. Paano ini makabulig? Ano mga apps nga dapat naton i-download, no, para madali kita nga makapadangat sa aton nga mga complaint paagi sa QR code. Sa piya kaninya ko naton ang report. Bumbuan Sindol Sorilla, please come in. Bombodan, parayon nga ginapanawagan ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu sa mga pumuluyo, sa mga concerned citizen, sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga kung may reklamo sa Basiwa
especially sa water supply, ipaot sa talatapan sang City Mayor or ni Mayor Albi Benitez. Particularly, Bombodan, ang inablang QR code nga na, kung yung QR code, i-lead niya kaya sa link kung sa diin, ibutang mo dra mo complaints, no? Sa diin kang lugar, ano ka nga purok, din ka nga lugar, san o ka nagaka-experiensya sang kakulang sang supply, kung hindi man kulang, mala iced tea nga tubig, basta problema sa pag-supply sa tubig. Kay Bombodan, halin sang yun siya ni Mayor Albi, sang tinalikdan nga adlaw, so sa pagkadamo lang, sang mga nag-comment, sang naghahambal sila nga problema, gid nila yung supply sang tubig sang Basiwa. Aksasbong, halin sang tasan o toya Bombodan, dugay na nga problema. So nga ba ni Attorney Joseph Chu, ginahimo ni nila Bombodan, because luyag nila, bla, may data sila, may basihan sila. Kaya di ba nag-meeting na si Mayor Albi sa mga kwan, sa Basiwa, sa management, sa board, para mangin basihan ni again, diin naglagalabot, ano kadamo ang apektado, no? Nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, ang nagareklamo sa tubig, apektado sa supply sang tubig nga ginahatag ni Basiwa. Bombodan, sa dugang nga pagpahayag, pamatiyan nato ng Secretary to the Mayor, si Attorney Joseph Chu. Ma-consolidate natin, kaya mabala natin, kundi ng mga problem areas, anong mga reklamo. Para may data kita, at makita ta ang problema as a whole. Yes. So attorney, ang ining ano ng QR code, I mean mascan, maano lang da sila. Paano na gamiton kung may complaints ka abe? Bali, pag i-scan mo na sa QR code, no? Okay. It will lead you to kung sa din ma-fill up ka sa mga complaints. Okay. You submit the picture kung ano da ang mga reklamo mo da, no? Ngalan, no? The informations like mga lugar at ang sa address mo bala kung di na sampling nga area para mabalanta kung ano ang masami nga problema sa dira nga area. Okay. So, attorney, nakitaan ta, damo-damo, gid no? Pag-post ni Mayor Albi, damo-damo na to dayon mga, reklamo. So, i-consolidate na subong, tapos paano na ang administration mag-act on it, attorney? Ang si Mayor Albi nakamit naman na sa prime water, yes. No? Again, plus Manila, kundi ng problem areas sa Bacolod, kaya kung ano ang rason, may mga amo na. Pero if we could come up with a database reports sa Bacolod noon, we will bring that up to them kung ang the holistic bala nga problema, makita nila kung ano ang gravity gid sang problema. So you encourage still sa mga pumuluyo, attorney, nga mag-post lang da sang ilang problem or mag-comment or something, mag-fill out para nga mas damo, mas makita ni Mayor Albi kung diin pagid ang mga areas, attorney? Yes, bumuan. Ang ginagawa taga, siyempre, makita taga may mga time na damo kung saan nagka-problema, mga kwan. At least when we come up with a consolidated report or evaluation sa kwan, makaplastar ta bala kung diin kita ang problema, ano ang problema. May system na mo na makwanta bala, mapinta ng areas, mga unusual na problema. At least ma-address man sa prime water, kag ma-presenta taman. Kag dayon ko na nung steps ang Bumbuan. Bombodan, na batian naton, no, ang Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu, no. So amo niya ang hibaloon ta ni Bombodan, no, kay damo naman mga concern ng aton yung mga kauturan, even kita dris Bombo Radyo nagapalabot man sila sang ila concern, mga sahi kulor sang tubig nga nagatubod sa ilang faucet, kag may mga areas nga kulang gid man. So ti sa mag-gather na nga information hibaloon ta na kung anong mga next move iya sang alkalde sang syudad sa Bacolod. How's that, Bombodan? Okay, gid. Oo, ayos gid na Bumbuan. Kabay pa nga sa sininga paagi masulbar ang problema. Galing bisan ano pa kapadangat na sa QR. Halimbawa karon problema sa supply sang tubig. Bisan ano pa na, bisan ipalabutan pa na sa QR kada oras, kada minuto. Kung kulang gid man sa supply sa tubig nga Basiwa,
kay agil-il man to ang ginkontrata naton nga bulk water supplier, batian mo to ginas interview sa kay Mamuna D. Hardin, bisan isa ka tulo sa tubig, wala gid sa ka-deliver sa injection point number 2. Amo to gin-resend na lang ang contract, kay subong makontrata kita sa Murcia. Di ko matigayon sa Murcia, mahimo nga hindi na kita makaangkon sa problema sang tubig, kag basi masolbar naman ning tubig nga ang kulor daw kape, bumbuan. Yes, oo. So, amo na bombo dana hibaloon tana ko na nung iyang mangin masunod nga tikang no sang alkalde sang syudad sa Bacolod no. Sa sining problema no sang supply sang tubig sa Basiwa. Kay ang ako nga paglantaw subong daw gapagwapo daw paporma na lang ning aton sa syudad. O pareho sa pareho sa sining problema sang mga informal settlers. Igo lang niyang aton paporma kag magsige pasalig sa mga katawan sang pabahay. Igo katapusan mapatindog gali housing kamahal man blayran sang magkuha sang unit. Do pareho man lang yang regular kang empleyado sang empleyado nga nag-apply ka sa pag-ibig nga mabayad ka tag 2,500 ang bulan. Daw ina balang kuno abi may solusyon, pero ang solusyon dugang pagigali nga palasanon. Ti subong kuno abi may solusyon ang Bacolod, tanong solusyon yun ang Bacolod. Kay problema niya sa Basiwa, problema yung kakulang supply sa tubig, madala sa QR ne, bumbuan. Yes, sa Bombodan, no? Sa Tarawonta, pagwapo blayaw, into blayaw. Oo. So, hindi na magaling ka komentaryo, subong kayo daw, paos ko bumbuan So, wari Bombodana, ang latest nato niya update nga madulong sa subong yang hapon para sa pagpangaragad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Thank you, Kid. Salamat, Kid. Bumbuan. Ang inyo ya, Tornicho, kuha na lang niya. Anong tawag sining? Inabalang sugid na lang niya. Nya kuno daw damo paagyan QR. Bisan din pa tayo nga QR makato sila. Di kaya ang kamaturan nagapakita nga wala sang supply sa tubig. Ha? Mga sinipata nga isugid to sa QR. Bisan isa kalibo para dayang reklamo sa QR. Nga pagkalabot sa QR, masolusyonan nyo, mamajikan nyo nga may tubig nga magtubod sa ginali. Nga pag sila nga makalabot to sa inyong opisina, sa opisina ng mayor, ang problema sa mga tao nga ang tubig daw kape daw tsaa. Nga agulpiyada lang may ara ka mo gahom nga mamajik nyo tubig nga mapatinaw nyo. Nga may gahom ka mo nga kung ginakulang sang supply sa tubig ang Bacolod, pagkabuwas na yun, pagbugtaw na ton, supisente na ang supply sa tubig. Do ginahinto yung tao sa Bacolod. Ha? Oh, nga sa subong wala ka mo kibalo kung anong rason nga ang kulang nga may nagaproblema ang mga katawan sa supply sa tubig sa Basiwa. Ay, hasta gali subong nga tornityo, ay kamo yung kibalo kung anong rason? Masiling pa ka mga idalon sa QR na? Kay nga kung madala sa QR mapalapot itong reklamo, masolusyonan nyo na yun? Paano nyo masolusyonan kaya magaling ka mo kabalo kung anong rason nga ang hindi makasupply sa tayo yun nga tubig ang Basiwa? Ang rason ng Dabanwa nga wala sang tayo yun nga supply, kay kulang ang supply. Kay ginbaldog kita sang kontraktor nga Bacolod Bulk Water Incorporated. Ginbaldog kita. Amo nang kapaturan da. Amo to ginambal ni Mamuna D. Hardin kagina nga ang injection point number 2 nga dapat supplyan na sa tubig sang Bulk Water Incorporated, Bacolod BBWI. Bisan isa katulo nga tubig wala masupply, wala mapatubdan. Amo na nga problema da. Bisan ano pa naton ka dulong sa QR code na sa Bacolod na, ininto na ng QR code na sa Bacolod. Hindi na makatag solusyon. Makatag solusyon kung makatap kita sa tubig sa Murcia Water District. O kung gani, may kontraktor nga magsulod sa PPP, di silang galing ni Mamuna D. Hardin by 2025 pa to, nga mag-supply sa tubig sa siyudad sa Bacolod. Ang ginatawag nga bulk water supply. Ang problema din Basiwa abi mo. Kaysa una,
nagpanawagan tuod sa mga kontraktor, pero do ilang man lang pa kayo ng presyo ng tubig. Ano ba nag-atras ang mga kontraktor nga may may kapasidad nga mag-supply sa tubig? Amo lang rason da? Sige, 42 minutos na kaligad sa tagna nga launa. Ay, do ka namin naging komentar sige lang, dason si Mana, bla, magulong pawanta kay makomentar tabla. May nag-comment din niya. Intuo niya pa ka bumbudan. Ha ha ha. Amo gani. Inintuan ay kitabla kadamo sang mga kunabi. Duma ka mga high-tech sa pag QR pa kita. QR pa kita yang nga. Ara daw tanawan niyo ang tubig nga nagatubod sa gripo. Kay daw kape ang kulor. Ay, oo. Attorney Cho, ang ini mga aral sa palibot sa Mayor Albi Benitez do, mayo lang sila sa istorya. Nga kuno abi mayugid. Nga kahitik nga daw ka pero ay man nasta lang sa sugid. Lain ang sugid kay sa ligid. Lain ang sugid kay sa hulid, bumbulito. Base sa kala sa sugid way kay kahulid. Sige. Way nakita banwasang nagakigong oras diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto. Pagtanay na makita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging. Aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatunin na. Sa aton sini nagasigabuang nga frequency ang 630 kHz, 630 sa Lilisuan,
sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Hello and good afternoon sa malabutan sa aton si Paguragwag. Sa tanan nga naka-tune in na sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 kHz. Sa lisuan sa inyo si Tagsa ka radyo, ang radyo nga pwede maliso. Ang normal nga radyo nga pwede maliso, mga kabombo. Sa hindi malabutan sa aton siniiya nga paguragwag sa 630 kHz, pwede ka mo ka-log on sa aton si official website, ang official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre para aton sila nga local website ang www.bomboradio.com/bacolod. And of course, aton sila nga mga cellphone, no? Ang aton si Tagsa ka cellphone kinahanglan embedded ang aton sila iyang Bombo mobile app, no? Para nga kompletos recados ang aton si cellphone, well-equipped kag any time of the day, no, dala-dala nato sa cellphone, makapamati kita sa mga programa, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, kag ang mga programa sa crystal clear nga live audio streaming, no. Tanan makapamati, klarong-klaro pa. So why not, no? Sa mga wala pa naka-download, download din na ninyo inyong cellphone sang Bombo mobile app agad nga maka-enjoy ka mo sa aton siniyang crystal clear na live audio streaming. And of course, welcome and hello. Welcome sa aton siniyang mga viewers, no? Sa aton siniyang mga tumalanaw, sa aton siniyang Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. And it's a beautiful day today. And it's a Wednesday, no? It's the 10th of the month of August, 2022. At sa 10 sa bulan sa Agosto, 2022. Kamusta ka mo dira mga kabombo man? Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Sa aton si Masuki, no? Sa mga yara na dira karon na yuha. Naga-enjoy, naka-tune in sa aton siniiya nagasigabong nga frequency ang 630 kilohertz kang aton sini nga official website www.bomboradio.com. Sa tanan dira nga nagalantaw, hello and good afternoon. Sa mga nagapamati, ulo unwind kita anay sa makadali diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kamusta ang adlaw mga kabombo man? Kamusta ang aton siniiya nga pag sinalayo sa aton siniiya nga bugos nga pamilya, no? Before we go out, no, sa aton siniiyang mga ginbutangan sang Dios sa aton, no? Ang aton siniiyang calling, no, kundi kita ginbutang sang Dios, kinahanglan ang aton siniiyang inner circle, which is our family. Kamo dapat ang aton siniiyang mamatyagan nato ng ila siniyang pagpalangga, no? Ang ila siniyang thoughtfulness, ang ila siniyang pag-care sa imo, ka ikaw man mismo, no? Before we can give to others, kinahanglan ihatag ina naton, no, una sa aton siniiya nga pamilya, no, sa antes kita magwa mga kabombo, no, dapat ang aton sa pamilya una nga makabatsyag sa imo sa pagpalangga, sa imo sini nga pag-atipan, no, sa imo sini nga pagrespeto, sa imo sini nga suporta, etc. etc. Amo ina siyang ginatawag nga family, matudtod nga pamilya. No, hindi lamang sa dugo nga nagapanalaitay, no? Sa aton si Tagsa ka magkaugatan. Okay, sa mahambal sila nga mayo pa ang iban nga hindi mo man gani kadugo pero mabatyagan mo ang ila siniiya nga pagpalangga just like a family. Tuod na, no? Bato-bato sa langit, ang maigo hindi lang mangakig mga kabombo. But that's reality, no? That is why before we give to others our support, our love, our respect, and everything,
No, kinanglan sa aton siniya pamilya. Unahon naton antes kita magwa our inner circle, mga kabombo. No? Kung kaysa may mga problema kita, we cannot feel, no, sang presensya, sang pagbulig, no, sang pag-intende sa aton sining membro sang pamilya. Pero kung kaysa ang problema, ang ginatawag nga transparency, no, ang ginatawag ba lang nga communication. Communication is the key sa sulod sang balay, no? Paano may baluan to sa imo si bata na nagalain ang buot niya sa imo? You have to check your children from time to time. How are you, Toto? How are you, Inday? How are you, Manong? How are you, baby? Kamusta ka dira, no? So muna, ara ng first gid nga first move, no, sa mga ginikanan, no? If you love your children, kinanglan inyo gid tatagan sa panahon nga maka hinunanon ka mo, no? To enter his very very emotion, no? Kanami, no? To enter his or her very emotion. Ato ni baluon ang aton si makabataan. You know what? Encouragement sang mga ginikanan sa ilang makabataan. At the same time, vice versa, no? Tagsa ka miyembro sa pamilya, kinanglan, nagakinanglan sa ginatawag encouragement. You know what? When we say encouragement, di ba ang definition sini expression inisang imo sini nga pagsuporta, ang expression sa imo sini nga approval. Good job, baby. Good job. You're doing well. Do ka namin, no? Halin sang gamay ang bata. You say, thank you so much, baby. Kung may ginahimo siya nga maayo. And gamay pa siya, balo mo siya, good job, baby. No? Kay samtang nagalako siya, there is an approval, no? It is an expression of support and approval, ang ginatawag encouragement. Or it is words at the same time, no? Words or actions. Just a pat on the back of your children. To, kamusta? Dala na dayo bala, pik sa likod. Pisa na mga kabataan, o di bala, magtulog si baby naton, o ginapi ang iya siniya nga, kundi nga kaparte, ang iya siniya nga kilid, no? Para nga mapa-feel sa iya nga, you are there as a mom, as a dad. You are there as a parents, no? Nga, ginapi mo ang bata, no? Kaya samtang nagadako siya, sort of encouragement niya na, no? Nga, makabugtaw siya sa kagabihon nga brown out, kag kun wala sang may nagapi sa iya, no? Tubo ang ginatawag fear, no? So, one of the actions, of the so many actions sa ginatawag nga encouragement, the expression of support or approval, amo na siya, ng pagpipi sa baby. So, amo mo na sa mga dalalag ko, no? Your words, keep it up, no? Toto, keep it up. You're doing great. Keep it up. Insakto ng ginahimo mo. I'm so proud of you. I'm so proud of you, my daughter. I'm so proud of you, my son. Mga amo na ko kaysa hindi ito nang batihan sa ato magirikanan. You know what? It's a big deal para sa ila. Amo ini ang naga-assist o ko naga-inspire sa aton mga kabataan. No, to someone na nagakinanglan sa ginatawag encouragement. Because when you praise a child and encourage him or her to keep trying, come on, keep it up, don't lose hope, no? This is an example of encouragement, no? Kanami sa ginatawag nga encouragement, kina-encourage naton ang isa kag isa. Sang sa pabayaan naton ato mga kabataan, no? They would feel alone to face their monsters in life, to face their problems, no? Sa ila sining nga pagpangabuhi, no? Huben nilang panghuna-huna, no? So that's what we call support system from our family. You know what? Everyone, each of us needs encouragement sometimes. No? Although nga hindi tanan nga panahon, uy, ara si
BFF ko Max, together with Bombo Hapon. Oti, sige. Hello. Sinasiling ko na everyone, no, needs encouragement sometimes. Whether it is to bolster their spirits, no, to perk the spirits up, no, ang pag-boost balasang down spirit nimo. No, you know what? It's good to hear some good encouragement in a painful time, or simply to remind us that they are valued. Kung gina-encourage ta sa isa ka tawo, we feel we are valued, no? We feel important. So, why not? No? Wala man ang bayad. Wala man ang bayad encouragement. Pero mag-encourage ka sa tao from the heart, no? Tudok man sa tagipuson. Kay kung hindi man tudok sa imo tagipuson, ma-feel man na, no? Sang gina-encourage at daw wala man lang, daw ano man to, worthy man lang to. So that goes double for family, for our families, no? For our friends and other loved ones naton diri sa pagpangabuhi naton sa kalibutan ngani. Choosing just the right words. Kailangan mangin mahilanungon man kita, no? To choose the really right words of encouragement to someone, or to a friend, or to a member of the family that you care, that you love, that you are there to support, no? Someone you love is a wonderful experience for both the speaker and the listener. If you encourage your children, kag nanamian sila, you feel good na ikaw ang encourager, no? Ikaw nga parents, kag kun ka-encourage sa mga kabataan, no, mabatian nila, mga ginikanan nila nga ara nagasuporta, naghatag sang laygay, no? Hindi permi akig. Kay once akig lang mabatian sa mga kabataan, sa ilang mga ginikanan, no, nga rebel pag na sila ya. Naga-rebel pag kita nga mga kabataan, no? So kinahanglan, we should choose the right words of encouragement. No? Discover examples of encouraging messages. No, kung kaysa mambal kita, ano tong ginhambal sang isa ko ka miga nga one time na-encourage gid ako. So, pwede mo man na himuon, no? No, to a loved one, so you'll be prepared, no? To help, helping motivate, no? I-motivate nimo ang imo sinima pinalangga sa kabuhi, ang imo si mga kabataan. Bisan mga gilikanan, no? They need also motivation from their children. Bisan na mga pastors or mga priests ang nagawakal sa pulpito, nag-share some words of God, they need also, no, motivation, encouragement from the congregation, no? Kaya sila na yan naghambal sa tubang sa mga nagapamati, no? Sa mga sa congregation, pero sometimes they are humans, kag kinanglan nila also support, love, no, care, and motivation. Encouragement, words of encouragement, no? To help motivate the people you care about most. Dodo ka nami, no? We need encouragement from one another. No, kung kaisa, pero may ara man kung kaisa nga arab lang ang makapabugtaw mo sa aton, no? Ay kung kaisa naanad na nakita mo, no? Especially sa mga kabataan, ang mga kabataan sa Sulusong Balay, si nanay nga daan kalabanan nina sa kay nanay, ano na siya mo, kung si tatay amo ang manugdisiplina, no, si nanay ang gahatag sa ginatuwag bala nga pagpalangga, nga wala sang akig, no? Ang pagpalangga nga wala ya bala nagapangakig. Ti kung kaysa naanad ang mga kabataan, ay okay lang na kay mama, okay lang na kay mama, kay palangga niya ko na. You know, at times, no, you need also ipabatsyag mo nga, you are in control. You are the mother nga kinanglan man nga magdisiplina sa bata. Kay si tatay, tiyan mo na siya kuno ang disciplinarian mo, no? Ang tendency ni nanay, pero may ara man nga nanay amo ang disciplinarian. Kag very strong, no? Sa sulod sang balay, kind of bossy,
Kag ang opposite nga si tatay amo yang daw ara lang niya ang naga-follow sa kung anong gusto ni nanay. So depende na sa aton siniiya nga sitwasyon sa sulod sang balay. So kinahanglan amo-amo na kung sa ano pa fair lang gid bala nga kung may disciplinarian may ara man niya nga nagahatag sang extra leeway kag pagpalangga para makabataan hindi man balaya mag-rebel mga kabombo, no? So, some words of encouragement from a friend, from our loved ones, no? Sa aton siniiyang mga, pisa naton sa mga co-workers, no? Pisa naton sa mga employers. It's good sometimes, no? We can praise, no? Praise can be heard from our employers, mga kabombo, no? Or from our employees at the same time, no? So, two-way process na mga kabombo for us to grow, no? Para nga ang ginatawag ba lang harmony. There is harmony sa tunga naton tanan-tanan. Hindi lamang sa sulod sang pamilya. But first, nasiling ko na, family first in everything before we give and share it to other people outside. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. Words of encouragement, pampagood vibes ni Miss Jazz. Kamusta ka mo dira? Antes kita basa sa inyo si makasaysayan, no? Kamusta ka mo dira? Ari-anay hoa. Pagkatapos naton sa words of encouragement, ari-anay ang aton siniiyang pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ari ang bahanon maning napunan sang ginatawag encouragement. Full of inspirations, mga kabombo. Amo ini nga ang bahanon ang ginapabugalman sang Bombo Radio Philippines. Pinaagi sa iya siniiya nga tuigan nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs. Pinaagi sa Bombo Music Festival, no? Sa mga playlists sa Bombo Music Festival, there are so many songs na full of inspirations, full of encouragement. So sa tanan dira nga nagapamati, be encouraged. Yari, ang bahanon, first runner-up, ginapabugal tagid. First runner-up sa Bombo Music Festival 2019, ang bahanon gin-compose ni Giancarlo Torres. Kagin-interpret sang handsome, very talented, with a beautiful voice, mga kabombo, ni Ian Bryle. No? So ang composer, handsome man nga si Giancarlo Torres, ang interpreter, handsome man nga si Ian Bryle. No? Produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent to compose and at the same time to sing. Kapag ika'y nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. No, nami, no? Darating din ang pag-asa. Panahon ay mag-iba, sundan mo lang ay ihip, sundan mo lang ay ihip, no? Katahom sa iya mensahe, full of encouragement. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo. So without much ado mga kabombo, iyari ang aton sininga first runner-up sa Bombo Music Festival 2019 during that grand performance night. Yari si Ian Bryle sa pag-interpret sa ambahanon Bagyo. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon.
Bumigat, bumilis, di mapigil Hahampas ka rin at bumubuhos Ika'y isang bagyo na di mahihinto Bumubugsong hangin tulad Sumisigaw, lumalaban Ika'y isang bagyo Kumikidlat, kumukulog Umaagos ang lakas na nasiyo Ika'y isang bagyo Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala Loob mo ay may dalang kaba Ang dami di makahinga Isang may sasigip sa'yo Panahoy kaibigan mo Sundan mo lang ang ihip Sundan mo lang ang ihip Tulad ng mga ulap sa langit Papatakarin at aambot Bumigat, bumilis, di mapigil Hahampas ka rin at bubuhos Ika'y isang bagyo Na di mahihinto Bumubugsong hangin tulad Sumisigaw, lumalaban Ika'y isang bagyo Kumikidlat, kumukulog Umaagos ang lakas na nasiyo Ika'y isang bagyo Pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang Tulad ng mga ulap sa langit Papatakarin at aambon Pag bumigat, bumilis, di mapigil Hahampas ka rin at bubuhos Ika'y isang bagyo Na di mahihinto Bumubugsong hangin tulad Sumisigaw, lumalaban Ika'y isang bagyo Kumikidlat at kumukulong Umaagos ang lakas na nasiyo Ika'y isang bagyo Na di mahihinto Bumubugsong hangin tulad Sumisigaw, lumalaban Ika'y isang bagyo Kumikidlat, kumukulong Umaagos ang lakas na nasiyo Isang bagyo Bagyo Ika'y isang bagyo Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, no? Katahom sang mensahe. You're just like a storm no nga nagahara-hara sa pag-atubang sa mga problema. Kung ikaw dira ang nagabatsyag sang kasubo, no? Kapag ikay nalulungkot, no? Sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Pigang-piga ng iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa. Here's the hope. Darating din ang pag-asa. Panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip. Sundan mo lang ang ihip. Di ba no? Hindi lang gid madulan sa paglaom. Kay not all the time ara kita sa ibabaw, no? And not all the time ara kita sa idalom, mga kabombo. So kung ara kita sa idalom sa subong, no, any moment pagibabaw man kita. Hindi lang gid madulaan sa paglaom. Just keep it up. Amo na ginatawag nga words of encouragement, no? Because you're just like a storm. Ika'y isang bagyo na di mahihinto, bumubugsong hangit ulan, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Ika'y isang bagyo. So that's for everybody.
no nga gakadulaan sa paglaom. Never ever lose hope kay may buwas pa. There's another day, another hope. And God was there, and God is here, and God will be there tomorrow. Hindi naging kita yung pagpabayaan. That's the love of God. One of His promises. He is Emmanuel. God is with us. Ara siya sa aton. Kung ginaalaw man naton, aton si Kogalingon, kay butang sa sentro sa aton si pagpangabuhi ang Ginoo. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas. Sa takna ng alas 2 mga kabombo, yari anay ho nga aton sili kahapon lamang today in history. Magaliwaliwa kita kahapon. Again, tikol-tikol ko to. I gave you a background history sang background ko kahapon nga the ruins, no? Dira sa may syudad Santa Lisay. It is an old house of the renowned family o dira sa may Talisay mga kabombo. So this time kadto naman kita no sa world history, no? Kadto kita sa isa ka ginakabig world's largest museum mga kabombo. Kang isa ini ka tourist spot sa may Paris, France. Tourist spot sa may Paris, France, mga kabombo, sa pungsod, Fransya. Kaya nga, sa kaangay nga petsa, subong adlaw, Agosto 10, no? Sa tuwing tuig 1793, mga 229 katuig na nakaligan. Sa ang famous nga museum, no, sa bugos na kalibutan. I'm sure nakabati na kamo sini, no? Bombo Michael, sa aton sining Today in History. Nakabati na kamo sining aton sining iyang nga famous nga museum all over the world. Amo ining ginatawag nga The Louvre. L-O-U-V-R-E. The Louvre bala, no? Pero it is pronounced as The Louvre, no? That was of the same date today, August 10, sa tong 1793. Mga 229 years ago, mga kabombo, no? Ara dira ang aton siniiyang pila ka mga pila ka mga graphics ara dira ginapakita no sa tanga plaster naton diri, no? Ang The Louvre. So August 10 of 1793, 229 years ago, sa ang famous nga museum gani sa bugos sa kalibutan nga ginatawag The Louvre o kon Musée du Louvre. Musée du Louvre ang opisyal na ginbuksan, no? 229 years ago, officially ginbuksan sa publiko, no? Sa may Paris, sa pungsod France, ang ini nga museum. Ang ini nga historic monument nga The Louvre Museum. Among ginakabig isa sa mga world's largest museums in the whole wide world, mga kabombo. Naton makitaan sa Facebook Live ang tuman katahom nga The Louvre, no? One of these days, no? Who knows? Hindi lang kita madulaan sa paglaom. Basi makasayo man kita dira, no? Sa The Louvre gani, mga kabombo, no? Kay ti kanami man balasang ginatawag balang makapanglugayawon man kita, no? Sa bugos nga kalibutan. Na binagid kalakip na dira ang Paris, France, no? Kay amo ni, no, ang famous nga museum nga The Louvre.
ang establishment sang The Louvre Agosto 10 sa tuong tuig 1793. Kung isipon ta pabalik, 229 katuig na ang nakaligad. Kag ang The Louvre, no sa mga nakakadto, didiraan sa ang location sini, yara ini sa Musée de Louvre. Musée de Louvre sa 75001 sa may Paris, France. No? Ang types ng sining art museum or ang types ng sining building or edifisyo, art museum, kag historic site. No? Kadamo sa mga collection size diri, mga kabombo. Nagadangat sa 615,797 sa tung 2009 pa lang ha. Subot silingon, ang 35,000 diri on display sa among museum. Kanami gid no. Kabay pa nga wala kuno sang limit ang maghandom. No ti baka-bakahan ta. Kitipon kita sa ato si pamilite, kadto kita sa Pungsod, Francia, and let's go to the museum called The Louvre. Damo gidagali nga on display ng mga collection, mga kabombo. Imagine, sang last year, sa sininga The Louvre Museum, ang mga visitors diri from all over the world, from all walks of life, mga kabombo, ang mga visitors diri nagdangat 2.8 million. Imagine, no? 2.8 million mga kabombo. 2.8 milyones sa nagliga na tuig ang mga nagbisita sa sining famous nga museum worldwide. So, by rank, no, nationally dito sa ila, number 1 ang The Louvre when it comes to the influx of visitors. Globally, number 1 man ang The Louvre, no? Ranked first globally sa nagliga na tuig 2021 bango nagdangat ang mga nagbisita diri sa 2.8 million mga kabombo. Ang karon nga director nga nagapungko amo ini si Laurence Descartes mga kabombo. Isa ini of course ka French General Curator of Heritage kag art historian at the same time. So nagpungko siya bilang director sa Louvre Museum humalin sang September of 2021. No, after having headed the Musée d'Orsay and Musée d'Orangerie. Grabe. Grabe, hindi man basta-basta ang mga nagapungko diri no nga director. Kag ang curator nga upod niya amo ini si Marie-Laure de Rochebrune, no? Marie-Laure de Rochebrune. Ti mga kabombo ang The Louvre hindi gid niya maulihi sa bugos ng kalibutan. It is the world's most visited museum. Kag historic landmark na ini sang Paris sa France, no? Di when we say Paris nga daan niya, pinasahi man nimo, amo man ini ginahandom sa tanan nga katuan. Ang most populous city sang France, kagamo man ang capital city sang France, mga kabombo. So, dira sa may Paris, France, dira na-locate, na-situate ang The Louvre. Kag ang The Louvre, mga kabombo, no? Balay man ini sang pila ka mga best-known works of arts. Gusto ninyo makitaan ang original nga painting, no? Sang Italian artist nga si Leonardo da Vinci nga Mona Lisa. Ara da naka-display sa The Louvre, mga kabombo. Ang masterpiece ni Da Vinci, masterpiece sa Italian Renaissance sa mga panahon, and described as the best known, the most visited, most written about, most sung about, no? Mona Lisa, Mona Lisa, la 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 la. Diba la, no? Ara da sa The Louvre ang original nga masterpiece ni Leonardo da Vinci. Kag of course ang Venus de Milo, mga kabombo.
No, ang Venus de Milo isa ini ka ancient Greek sculpture naging create sadtong Hellenistic period pa, sometime between 150 and 125 BC, before Christ pa mga kabombo. It is one of the most famous works of ancient Greek sculpture. Prominent ini katama ang Venus de Milo or Venus de Milo mga kabombo. Ang central landmark sang city nga Paris yara na locate sa right bank of the Seine no sa first arrondissement sang syudad or district or ward. And at any given point in time, approximately 38,000 objects from prehistory to the 21st century are being exhibited over an area of 72,735 square meters, mga kabombo. Grabe. Sa nasiling ko na, bisan may pandemic sa nagligan na tuwing 2021, nagdangat sa 2.8 million ang mga nagbisita sa The Louvre, mga kabombo. And globally, amo ini ang nag-rank first when it comes to visitors. That was 2021. Although, bangod sa pandemic sa COVID-19 pandemic, nagnubo-nubo gid man. Pero sa gihapon, nagpangibabaw ang The Louvre, mga kabombo. Ga-follow man lang sila sa ginatawag ba lang nga proper protocol. So, amo ning ginasiling, ngati, The Louvre still topped the list of most visited art museums in the world in 2021. So ang museum gani ang naga-house sang The Louvre Palace. May ara ini sang palasyo, no? Ang The Louvre Palace. Simply as The Louvre, amo ini ang iconic French palace nga na-locate sa right bank of the Seine sa Paris, France, mga kabombo. So ari na di ang The Louvre Palace kag original ini nga gintukod sa tong late 12th to 13th century sa idalom ni Philip II, mga kabombo, no? Ining si Philip II, amo ini siya ang hari sa pungsod Fransya, umalin 1180 to 1223, mga kabombo, no? So ang mga remnants sa medieval Louvre Fortress ara sa gihapon makitaan sa basement sang amo nga museum na gidya kadtuano. May mga pila ko kakilala mga inablus ko, iti kalabanan siman, nakapakodak sa The Louvre. I'm sure damo kamo makilala Bombo Michael, mo nakapapicture, naka-selfie sa The Louvre Museum. So, sa kabugusan ng mga collections diri, pwerte kadamo, linibo-libo, no? May mga makitaan diri, sa aton sa Facebook Live, no? Pila sa mga ehemplo sa mga makitaan naton sa sulod, no? Mga Egyptian antiquities. Ara na da, no? Egyptian antiquities rather. Mga Near Eastern antiquities. Dugay-dugay na, no? Mga Greek, Etruscan, kag Roman, mga antiquities, antique na gikatama. Iyara man dala mga original nga mga Islamic art, ang mga sculptures sa nasiling na naton, decorative arts, paintings, isa na dira ang Mona Lisa ni Leonardo da Vinci, ang mga prints and drawings, mga kabombo, lilibo-libo mga original nga gina-display dira sa sulod sang amo nga greatest and famous museum in the world. Grabe. Ang The Louvre, mga kabombo. So sa subong adlaw, no, parte na kadugay, the establishment. Ang pagtukod sang ginakabig isa sa mga greatest or world's largest museums, ang The Louvre o kon Musée du Louvre. Ginbuksan ini, gin-establish ini, gintukod ini 229 years
ago of the same date today, August 10 of 1793. So mga kabombo, amo yan ang aton siniiyang kahapon lamang today in history. Matudtod nga kasaysayan when it comes to our world, no? May mga hindi malipatan nga mga hitabo, mga famous mga figures around the world. Ang ila sining mga birthday, ang ila sining mga death anniversaries, mga big events sa bugos sa kalibutan nga we need to go back one at a time. Pinaagi sa aton sini kahapon lamang today in history for your information, FYI, para sa mga kabataan naton, para sa aton si mga pamatanon, for them also to appreciate, no, sa ginatawag naton nga mga maragtas sa aton si bugos nga kalibutan kung may dalalag ko sa aton sini nga pungsod Pilipinas. So it's the 229th birthday of the Louvre sa Paris, France. Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako na isang pila ka mga panumdum. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Narcisa Rojo sang Marieta Village sa Bago City nga nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Inang nagapasalamat gid ako sa staff sang Bombo Radio kag Star FM kag sa sponsor sa SNB kay gipadaog ako. Sige, bato na ang premyo na Narcisa. Unang hata 1,000. Ikaduwa nga hata 2,000. Ikatatlo nga hata 3,000. Ika-apat 4,000. Ikalima 5,000. Ari na sa akon mga kamot ang 5,000. Ang akon nga nadagan, igibakal ko ni sang akon mga intre kag para man sa akon nga tiyanggi. Kag kung sino man ang mga sasuna ko da nga gusto mag-intra, magsusulat na kamo para makahulog sa promo sang Bombo kag sa Star FM para kamo naman ang magdaog. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalipas sa taknang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kaanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal para lamang sa inyo. By the way, thank you so much to all sa mga greetings. Thank you from the bottom of my heart. Hindi ko kung may isa-isa. Salamat gid sa inyo sining greetings pagpanamyaw. Nagasulod gid sa akon sini iya nga tagipusoon, no? And I know you one by one and I thank you, no? God bless you. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no? Ari na kita sa aton sini iya nga main menu sa atong palatuntunan kahapon lamang ang inyo sining nga mga kasaysayan. By the way, sa aton si Enhanced Swerte sa Palengke promo sa nga Bombo Radio Star FM baldeng pa-premyo na may cash pa after sa aton sining nga last week nga Palengke draw dira sa may Libertad Public Market sa maabot nga Sabado, no? Sa maabot nga Sabado ang aton siniya nga Palengke draw dira kita sa may syudad sang Bago, mga kabombo, no? So sa tanan dira sa mga Bagueños, kadto kamo dira dalanin niyo inyo sa mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. No, damo kita dala, no? Ang tropa sang Bombo Radio Star FM together with our sponsors, representatives, no, magadala sa mga papremyo kag mga kalipayan, no? May mga bunong braso, may mga sing-along, no, contest, karaoke challenge, mga kabombo tanan-tanan nga pwede ninyo ma-enjoy at the same time makwartahan, no? Ang premyo ginahatag dira mismo, no, sa pagkatapos ng draw, no, dira sa aton siniyang Palengke draw this coming Saturday, mga kabombo, no, August 13, no, dira kita. Las 7 pa lang ang takna sa aga. Ara na kamo dira kay magasugod, no, magasugod ang programa 7 o'clock in the morning. Sa mga Bagueños dira, no, tipo na kamo sa mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Syempre, ang aton sini nga mga proof of purchase, no, kadamo sang aton si proof of purchase. Yara ang SED Panyawan, no, basta SED Marketing, tatak magaling. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? Isa pa gid naton nga mahimo nga proof of purchase amo ang San Miguel Pale Pilsen, mga kabombo. Syempre ang Lifebuoy Pure Gold Orocan kag ang Silver Swan Sukang Puti. So subong paborito ko Bombo Michael, no? Kay medyo nagasag-o na aton sining nga tingog. I love to gargle Silver Swan Sukang Puti with calamansi and a little bit of salt kag maagwanta lang init nga tubig, no? And it's good. Arab lang ka ang yasin ibla ka ulo aslom, no? Hindi lang ulo aslom kundi kung gusto mo gid nga aslom ara man dira, no? Sa Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. So, ano pa lang aga pa ka mabugtaw kay alas 7 sang aga, magasugod ang programa
magasugod ang syempre ang mga activities naton, mga papremyo nagahulat ara gida dayon kag ang inyong mga entries dalon ninyo dito. We have our drop boxes there, mga kabombo, no? Sa aton sini nga week number 2, sa aton sini nga Enhance Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Bombo Radio ka Star FM, balde-baldeng papremyo na, may cash pa with 6.5 million pesos, mga kabombo, no? 6.5 million ka pesos ang total prizes igapanghatag during the duration sang promo nationwide. Halakip na kita diri sa may syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Yari na ang aton siniya nga letter sender sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender nagapakilala gilamang sa kay Jermaine, no? Ining si Jermaine, 41 anyos, taga Banwa sang Isabela, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Jermaine ay ginsuguran, pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Ako gali si Jermaine. I'm 41 years old. Kag wala pa sang kagalingon nga akon gidya Miss Jazz nga pamilya. Pero, pwerte ka damo ako Miss Jazz sa mga kahinablusan, mga kapuhan sa hinablos. Kaysa amon nga magululutod, ako man lang Miss Jazz sa masaling nag-ulo adilanto. Matapos nga tapos man ako sa akon si handom nga kurso sa akon si pag-eskwela, kag tubtob nga nakasakay ako kaysa ako Miss Jazz kasiman. Antes pa man ako patindog sa akon siniya nga negosyo, damo man Miss Jazz nga instansya sa kabuhi ko nga daw kaangay bala nga bangon sang pagputoy-putoy ko sa barko daw kaangay nga nagasamo ang dugo kag balhas. Amo na ang ginatawag nga ang pagmanginsiman hindi basta-basta. Grabe ang nagyan ko Miss Jazz. Especially kung may mga bagyo, grabe ang gasamo man ang kulba mo, kag ang nervyos mo. Kag dira ikaw makapangamuyo sa mahal nga makako, nga Lord, ubayiman kami. Kay ang amon siya pamilya nga nagahulat sa amon sa Pilipinas, nagahangla kag tuman sa ila kadamo. Hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, sa kadamo-damo ko nga mahinablos, daw katunga giniya sa ila, anatigayan ko nga mabuligan in one way or the other. Ang iba niya napatapos ko gid. Kung wala ko gid man nabuligan sa lubos, eskwela ko sila Miss Jazz. Kag hindi man sa pagpabugal, sa akong sirikaroon nga status, apisar nga single ako at age of 41, pero ang akon siniya nga kalipay, Miss Jazz, nagalumapaw. Aram na makitaan mo ang imo siniya nga mga kahinablusan nga nakagraduate na. Mayara ako mga hinablus nga nagsunod gid sa akon. Nagkuha man sa kurso, agud nga magmangin tripulante sa barko. Kag sa karon, Miss Jazz, I'm so proud to say nga nag-adilanto naman sila sa ila sini nga karera kag sa ila siniya nga tagsa ka mga pamilya. Napatindugan naman nila sang balay ang ila sini nga mga pamilya. Kag sa amo na Miss Jazz, wala na ko may ginapangayo nga balik. Sa pagkakita ko pa lang nga nag-adilanto sila, I feel so proud sa akon si mga kahinablusan. Although hindi gid man tanan nga napaeskwela ko ang nagmadilagon. Mayara man nga ti nagdiretso pangasawa kag pamana. Okay, sa Miss Jazz, sa mo man ang isa sa mga rason nga
Do ginakapoy ka bala? Magbulig sa imong mga hinablos. Iti igo man lang nga, dali na makatapos. Nagbusong, namana, pagkatapos sa iban, nagpalangasawa, nga wala gani na enjoy ang ila siniya nga kurso nga gintapos. Di ko isa, huy-huy man pako ko eh. Pero at the end of the day, at least nakabulig ako sa akong siniya nga mga kainablusan. Kadamo sa mga hinablos ko, Miss Jess, nga very close kid sa akon. Kagkadamo man sa mga hinablos ko nga may pamilya naman, masakit, hambalon, may mga kabataan ng iban. Si Tito Jermaine wala pa sa subong. Di mga close kami na, Miss Jazz, labi na gid ang mga babayi na akon nga mga kahinablusan. Wala man sila sa maisaway sa akon kahit isang time nga nagpromisa ako yung nga buligan ko ikaw sa imo pag-eskwela. Baka-baka man ko yung Miss Jazz sa barko eh. Hindi man na nila mabatyagan nilang kalipay once nga nabato na nila ang ginpadala ko nga kwarta. Di sa ako naman nga bahin, Miss Jazz, I feel so good. Kanami batsyagon. O galing, Miss Jazz, sa kadugay ko nga nagsakay sa barko, samtang nga nagalipas ang panahon, sa edad ko karon nga 41 anyos. Harap lang, Miss Jazz, makaulikid ka man ay sa imo kagalingon akong kaysa ay nag-isahanon ko. Nangin masubo ako. Kaya akong si maginikanan, Miss Jazz, lunsay naman nagtalaliwan. Bawon kay ti mga may edad naman. Ang amon sinibalay diri sa Isabela amon gidini. Kag siguro, Miss Jazz, sobra sa tunga ako na diri ang nagasto para lang gid nga ma-renovate. Kay kanugon man sa amon sini ancestral home. Although nga ti amo lang kami sinasadtoya ka imol, pero sa nagsugod si nanay kag si tatay ko, Miss Jazz, nakapatukod sila sang manami-nami nga balay. Kag konkreto. O galing sa nagdalalamo na kami, damo na kami nga ilang mga kabataan, hasta na lang nagbalata ka kagkaapo sila. Eh syempre, diri na nagsugod ang ginatawag kapigaduhon na binigid sang nagdululungan kami eskwela. Ay ban gani sa amon nga mga utod ko hasta lang grade 6, ay ban hasta lang high school. Pero ako ay Miss Jazz, nagpursigigid ko kaya hindi gid man tama ka sadto akong sa kurso, hindi gid man tama ikamahal. Kamo ni Miss Jazz ang una gina-foresee ko lang na nga makapadala ako sang kwarta sa akong sini nga mga pamilya. Makabulig ako sa akong si mga kahinablusan. Sa una daw ginahuluhandom ko lang na, Miss Jazz. Pero sang ulihi, na materialize ko gid sa bulig sa akong mga ginikanan, sa bulig man sa akong siniiya nga dako nga Dios. Ang akong si pagtuo sa Dios, Miss Jazz, sa mula ni ginabalon-balon ko sa tunga sang makanay man o kung mabalod nga kadagatan sa barko nga ginaobrahan ko. Kag may ara ganing adjutayan na lang kami, Miss Jazz, nga na-capsize gid. Bangon sang grabe nga bagyo. Didto ko gid siya napamatudan kung ano kapoderoso sa ginatawag hugot nga pagtuo kag pagpangamuyo sa Dios. Sa mo to nga panahon, Miss Jazz, grabe pa to kay nagabalatian na tong akon sining amay. So kinanglan ko gid nga magpadala sang kwarta. Naabtan kami sang grabing bagyo sa tunga. Dito ko gid nga nagkilibion gid ko. Sining ko, Diyos ko, kinanglan sang amay ko ang kwarta. Kundi ako makapadala, basi madayunan na lang siya nga mapatay. Palangga ko gid, Miss Jazz, ang amay ko kay Junior ako mo. Ang ako si amay si Jermaine Senior. Kaya mo ko na kapalangga ang ako sining amay. So, Miss Jazz, may ginatawag ba lang miracle. Sa tunga sang tempestuous nga sea, nga grabe, ang pagbalod-balod. Ang daw makaya na lang gid Miss Jazz sa among barko. Bisan ano kadako. Pero sa uli, nagkanay man lang. Sang tanan kami nagilibion, samtang nga nagapangamuyo. Kaya amon sini nga ginaulikdan, ang amon si pamilya, nga nagahulat sa amon. Sa amon sini nga ipadala nga bulig.
Kaya mo na Miss Just daw kanami dumdumon. Pero sang time gani karon. Although sa prangka nga sugilano Miss Just, may ara man ako sang nobya na. Ang nobya ko very understanding. Hindi na ko Miss Just mangita guro sa iban. Kay kung hindi guro maintindihon, understanding ang nobya ko, siguro dugay na kamiya nagbulagay. Kay dugay ko na siya ginaayo nga hindi lang tanay magpakasal, bangod amon niya mo to, mag-graduate pang hinablos ko. Kaya makon mo na Miss Jazz, pila nagid katinuig, ayan sini nga paghulat sa akon. So amula ni Miss Jazz ang akon si problema karon kay ti kundi ara na desisyon na kami kung saan kami mapakasal. May mga suod ako kag very close kid nga mahinablos. May nagabatsyag sang pagpangimon, Miss Jazz. Arab lang mabatsagan mo gid nga daw hindi pa sila gusto na si Tito Jermaine nila ang magapakasal na. May mga palangga ko nga makahinablusan, Miss Jazz, especially mga babae ko mga hinablos, agin pa eskwela ko, kag ang iban ganyan sa subong ginapa eskwela ko pa. Nagabatsyag sang ila siniiya nga pagpangimon. To the point nga wala na ginasapak si Tito Jermaine. Ti ko kaisa mo na ginatawag ko nga hindi. Nalimtan ko na for so long akong kaugalingon and my own personal happiness. This time ang ako naman kaugalingon ang balikdon ko. So Miss Jess, mo na akong sini nga problema sa karon, medyo ma-handle pa man. Pero may ara gid nga mahinablos ko nga daw nagdistansya gid sa akon. Kaya hindi nila nanamian ang akong singa pangasawon. Kesyo amo na ila sini issue. Pero Miss Jazz, wala na sila sa may mahimo pa. Kung ano man ang pagtulok nila sa akong siniiya nga pakaslan, Miss Jazz nga babayi, ti nakilala ko na niya. Ako ya ang may luyag. Ako ya ang mapangasawa sa iya. Hindi sila. Palangga ko gid sila, yes, nga akong may kinablusan. Rason magali nga sa sulod sa malawag nga tinuig, nalimtan ko yang akon nga kalipay. Bangod lamang sa ila. This time, at the age of 41, Miss Jazz, gusto ko naman nga ulit doon ang akong kaugalingon. Kay there was a time, sa wala pa ko niya nangin nobya ko, ang akong si palangasawon sa subong, sang nag-isanon pa lang ako, nakabatsyag ako sa ginatawag nga kasubo. Labi na gid kay ako maginikanan, wala na diriba na Miss Jazz. Akong sini maginikanan, nagtaliwan na. So I felt all alone. Siguro this time, ako naman, nga happiness ang akong sini nga ulit doon. Well, kung nagabatsyag sila sang pagpangimon kag kalayan sa buot kay Tito Jermaine nila, sa akon, ari man ako gihapon. Kung gusto nila nga dalaganan, ako sa gihapon ang mahimo nila nga dalaganan. Kung pwede ko man lang yan sila ay mabuligan, kag may sarang pa ako nga magbulig sa ila, bisan nga mayara ako ng sang kaugalingon nga pamilya, mabuligin si Tito Jermaine nila. Naka-ensyende man ako, Miss Jazz, pero wala ko na lang sila ginasapak kay kung sapakon ko o kaysa naglay ng buot sa akong siniiya nga bride-to-be. So ko pabayin na lang da. Mangin miyembro man sila, mangin batunon mo na ina sila nga kabahin sa imo siniiya nga mga pamilya kay mga palangga ko na. Damo gid sila Miss Jazz sa kinablusan kung daw disagree gid nga magpakasal na ako this time. Well, Miss Jazz, tubtub naman din ako sinipagsaysay. Maraming salamat at tagpadala Jermaine Jr., 41 years old, sang Banwa, sang Isabela. Jermaine, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. By the way, nga akong sini nga background katahom, no? Kawa Falls, no? Sa Don Salvador Benedicto, sa may DSB or sa may Salvador Benedicto. Kawa Falls. Baw katahom. Kadto man tada. Antes naton katuan ang The Louvre sa Paris, France, Michael. Kadto kitanay sa aton siniugsaran ho. Dira lang sa may Salvador Benedicto ang Kawa Falls. Amo na siyang akong sini nga background. So sa imo, Jermaine, salamat gid. Yes, it's the right time for you na magtukod man sa imo si pamilya. Ang sakripisyo mo, ang iba na balikan na. Blessed are you, isa ka responsable nga tiyo
sa damo nga kinablusan. O kaysa, kung kaysa, may ara kita nga daw ka selfish sa ato, no? At kung kaysa, wala kita nag-ulikid sa aton si mga miyembro sa pamilya nga nagkakilangan sa aton bulig, labi na gid kung nag-adilanto kita, no? Pero sa kay Jermaine, salute, no? Kanami sa iya siniiya nga nangin papel siya pamilya. Yes, you have the right, no, nga magmangin happy naman. Kung ano man dirang ila si imon-imon na sa mga nablos mo. Kasi Tito Jermaine, mapakasal na. Pero tigin-assure mo man sila nga, bisan may pamilya ka na, tiara sila sa gyapon. I'm sure nga sila na they will be there sa imo sining nga wedding. No, nga hindi lang na nila pag seryosohon, ginang ila siniiya nga pagpangimon, paglain sang buot. And sa baylo, they will support you, they will be there. No, moral support sa pagpinarik-parik sa inyo pagpakasal, kag ang inyo ang ila sinisuporta, ipabatsyag Manila sa imo. This time sila naman, no? Kabay pa. No, nga madula ng mga lainay buot, no? Sa imo sining pamilya. For you're all family, one family. Instead, they will also pray for you and your happiness. This time, no, ato naman nga buligan nga magmangin happy si Tito Jermaine sa mga kinablusan, no? This time, no, atagin nyo man sa panahon si Tito nyo Jermaine is not getting younger anymore, though lalaki si Jermaine, 41 years old. Pwede gid niya kagihapon puti ari na, no, nakadesisyon na siya, nakapamatod na siya nga pagkasal na, nga magtukod siya kaugalingon nga pamilya at hindi na gid man na bata. No? Sa mga lalaki, life begins at 40. 41 years old na si Jermaine. Sang Isabela. Wala kita sa panahon makabombo. Salamat gid sa inyo sa iyong pangupod. Kung kamo mayroon man sa kasaysayan, kaangay sini, no? Ipadala, i-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Hindi gani sa aton sa Facebook page. Hindi gani ipadala through our traditional way of sharing our life stories. Pinagi sa pagsulat, kag ipadala sa koreo, ipadala sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Before I say bye-bye, yari aneng aton siniiya nga, words of wisdom, precious words of God, from the Holy Bible. And this is taken from the book of Romans, chapter 38, verses 38, or chapter 8, make it chapter 8, verses 38 to 39. Dila nagasiling. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus, our Lord. Wala sang may pabugras sa aton sinilasyon sa Ginoo na binigyan niya sinipagpalangga sa aton. Our God is love. God loves you. Yes, ikaw dira nga nagalantaw, nagapamati. If you're in the midst of trouble and trials and problems, always remember, palangga ka sa Diyos. God loves you so much. God loves me so much. God loves us all. No? Kaginhimo niya gid ang tanan-tanan. Even nagin padala niya sinibugtong anak. Kaginlansang sa krus para lang gid sa aton siniiya nga panibagong kabuhi kay gahatag sa aton. Kita nga nagatuo siya sini one and only Son Jesus Christ. God loves you and me. Kag wala sang may makapugong, wala sang may pakapahilayo, wala sang may makautod sa pagpalangga sang Dios sa iya mga anak sa aton. Kaya sini mga obra maestra. Kaya sini masterpiece. Kita nga makabataan niya. Kita nga nagatuo sa iya. It's bye-bye time na inisigyapon ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Maria Teresa Ramos, sang Purok, Miracle, Barangay 6. Nagdaog sang 2,000 kag grocery nga 1,000. Sa Enhanced Swerte sa Palengke. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kag-ari ang balde sa ngoro kami unod nga 1,000 pesos nga gift pack. Kini nga kwarta idugang ko sa akon nga negosyo kag ibakal namon sang kinanglano namon sulod balay. Tanan nga nagapalamati, mag-intra ka mo subong diri sa promo sang Bombo Radio kay do kanami gid kun ikaw magadaog. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo number 1.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football, ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries.
Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa Kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Panulayo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi lang ko niya magsukman sa puwerta, man may nanak mga manok mo. Ay, amaw, ay tura sang takanyera ho, daw piho eh. Ang alaba ng pina ba? Pero wala man yun nanganghod. Hoy, 20 pesos, bayad sa puwerta. Amaw sige na ang puwerta. 20 na subong, managsaka ng kuryente. Hindi na kaya mabayan sa puwerta niya. Ita mo nga may nanak ko nga manok. Di mo nga mana. Ay, Mariika. Abi mo, problema kung gid balang inal si Parimulando mo? Ay nga, ahaw? Ano si Prilando, haw? Do kabuot man sina nga tawo? Bow tamba ka selfish. Bow selfish. Tabaran siya iya magpahilabot sa iya nga palibot. Ay sus, maayo gani ina Mari. Lain naman iya si Kulapo. Ang tanan niya, ginahilabtan niya. Inang si Kulapo? Sus! Bisan ang nagakatabo kay Marian Rivera, ginahilabtan niya. Ha? Marian? Nga na ano si Marian? Hamak mo ha? Nga bisan ang biki ni Marian, ginahilabtan pa na niya. Uy, may biki si Marian? Uy,
Do wala ko sinaya makadipara sa TV, Marihaw. Ay, te. Mano si Marian sa TV man? Ay, ti! Hindi bala siling mo kaina. Ginapahilabtan ni Parikulapo inang artista bala nga si Marian Rivera? Si Marian iya nga manuglibod sang ulo sang lokon ang ginatumod ko. Aw ah! Ay abi mo Marisunya. Hindi na iya makatulog si pare mo Kulapo sa pagpaminsar sang biki ni Marian. Ay nga ako nuhaw. Ay ambot man gani ah. Do sa gago inang bana ko abi mo. Hey, pero Mare, madula lang yang pagka-selfish ni Lando. Ay malipay gid ako. May nag-aaway na sa amon tupad. Pero wala gid siya nagatambag. Nga, Amari. Hindi siya kuno gusto nga maumid mo. Natural malang ina, Amari. Malikaw na lang bala sa gamo. Pero Mari ika, lain gid siya eh. Luyag ko tani nga mangin hero man siya. Para ba lang makapabumbuman kami? Ugaling kay te. Kung may gamo gani nga pareho sadto. Ay, dayon lang niya dalagan niya. Manahadlok siya. Nga ang nagadalagan siya, haw. May granada kuno ang nagainaway. Uy, ara na siya. Ay, sige na Mariha. Mauna na ko sa imo ah. Ay. Nag-ano-ano man niya si Parilando man. Ano? Nagbuang siya? Oy, Lando. Tanawa ang tao ho. Inang nagapanigarilyo sa tupad naton. Bayda. Pero may ordinansa na ang syudad nga wala ginatugtan ang mga nagapanigarilyo. May multa gani ina eh. Kung hindi ka mapriso ka pa. Bay ilang da. Nga ikaw ang prisuhon o kung multahan haw. Ay, kabudlay man niya sa imo iya. Kay tama sa imo ka selfish. Abaw selfish. Pero para malang inaiya nga makadisiplina kita. Disiplinahon naton ang mga pumuloyo nga kinahanglan nga magbantay man. Iya na obra ya sang pulis. Wala man sila obra, kundi ang pagpadako sa ilang buyon. Ay, hindi ko ya gusto sang gamo. Kag para wala gamo, kaugalingon na lang nato ng aton nga pahilabdan. Hey, Uy, Lando. Nagkapanimbaho. Pasigod masunog sa lakyan nga hindi. Bayda, hindi man niya aton sa lakyan. Bawgago gid ho. Sa din ka magalin matan? Ginsugo ko lang ikaw nga magbakal sang patis. Wala kay mo dayon magbalik? Ano abi siya tagoy? Kaya nga ako na amigo nga si Berto. Ginakigal pa sang niya iloy.
Nga ginakigan sa sang iya iloy? Kay man si Berto, kadasig maligo. Apang kadali man magbaho. Ariyo gali ang inyo batasan eh. Ikaw madasig magluto, pero kadasig man magkaon. Traidura gid sa barikuson nga namatan. Wala na sang tao nga naghatag sa mga pagkaon diri sa aton. Man ginabuking kita ni barikuson. Sa baylo nga may mahatag sa aton sang pamahaw, wala na lang. Te mo na lang ni bukaw-bukaw naman sining aton sudanon pirme. Si Oray na lang intoon mo Total, nakaibalo man ang bilog nga barangay Munay nga may relasyon ka mga duwa. Ano? Oo, amo mo yun ang siling sa mga tao. Ano nga relasyon? Ay hindi ko na yung mag-ako nga may relasyon kami nga duwa. Hindi ko yung magpadakop nga buhi. Ote, kay ginbulgar man ni Oray ang matuod. Kapos yun na Lutson. Isiling ko lang ginapasundan ko lang na si Oray. Man buang na siya. Imahinasyon niya lang na iya. Sinong mapate? Nga ako si Tagoy? Mapatol lang sa isa ka Oray? Never! May mapate, ginayadyo Tagoy. Sino? Si Chalby na Nahisa lang barikuson nga na iya matan. O hindi matapos ang bulan nga ini nga makabalos gid ko sa iya. Abaw! Pero Tio Tagoy, matuod man ang siling ni Oray? Magako ka na lang bala? Ano ka gago? Uy, tandaan mo ini wala sang lalaki nga nagapadakop buhi. Bisan anong matabo, hindi ako mag-ako nga may relasyon kami ni Oray. Never in my life. About in my life. Abaw, puno naman ang tiyanggi ni Barikoson, no? Ara man na yasuki nga si Rosing, oh. Otro man into. Dayaw ko ni Blas ang asawa ni Kap mo. Kagdayaw man ko kay Kap. Na ang asawa gid lang, Kuya Pon pang ginpili. Ano ang imo? Ayo gali. Nagkaibalo ka na bala sa balita? Uy, ara. Ano nga balita, Alvina? Suno kay Uray, kalaslun ko no siya. Uy, matuod? Si Uray, kalaslon ha? Kay sinu Alvina? Kay Buklan. Wala. Tuntong nga Barikoson ni ay, ani ka gani. Hoy! Barikoson! Hindi mo gani ako pagdalahigon sa inyo pagambalanay, ha?
Ay, ikaw gali? Ay wala, kuya labot sa imo ya. Ginasugid ko lang nga ginasugid sa mga tawo nga kalaslon na kamo ni Uray. Hoy, wala kami sa relasyon ni Uray. Ayaw mo niyang ginasugid ni Uray? Suno sa iya, nagapawala ka lang. Pero dayon maman ka kurog-kurog. Hindi ba laboklan? Oo! Ay, hindi gali! Kita ko day Roseng. Barelasyon sila ni Uray, kag madali na lang sila kaslon. Uy, Barikoson, wala ka sa matarong nga dalahigon ang akon ngalan. Iakusar ko ikaw sang laibal! Kagintay Roseng, suno kay Uray, permi sila kung nagakita ay sa may katubuhan. Kag suno pagin kuno kay Uray, laba kuno matuon. Pero daw sa lipak man lang. Aba. Ay, kalain ah! Hoy, mga marites! Ipakita ko sa inyo nga hindi inilipak. Dahil lang balak ipagwaon ko. Tsatakoy, hindi! Uy, matan, ikaw? Uy, hindi! Hindi ako pagpunggi mata na. Hindi! Ano ka? Hindi kita ko. Buhi ako. Nataya diri ang akon pagkalalaki. Pero Tsatakoy, hindi! Maluoy ka! Basi matuod kung nasa lipak lang ina, kundi ma-confirm! Hoy, Barikoson! Hulat ka na kay akusar ta ka! Papusasan ta ka! Dasiga! Kay sundon tahasta sa ulo sang manok! Nato na isa ka lang kay wala ta ka ginasapak! Hoy, Buklan! Bisan higtan ka pa sa akong likod, hindi ako magsapak sa imo! Kag nga masapak man ako? Hindi man ho? Ang nasapak ko iya inang babae nga wala barikos kag siksi! Tingala ko nga si Uray ang imo trip kay wala matuod barikos. Sexy man siya. O galing kay tuman naman ka itom. Barikoson! Buklan! Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga na nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagdigad, may isa naman kalalaki nga nasapuan nga patay. Ginkuha ang iya pagkabutang sa iya lawas. Ang iya kamatayon, pareho man sang naabtan ni Julio. Samtang, si Ria naman, amo ang ginsugo ni Nikki nga magbaligya sa mga alahas. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akong pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Noel, pakaduha mo kuno si Bobby Soles? Ah, oo. Pakaduha ko na siya. O galing, ako iya dito nag-star sa uma. Kag siya ari dire sa syudad. Talagsa lang kami sila kita ay. Kay masako siya siya trabaho. Kaya ako naman masako man dito sa uma eh. Ah, mo gali. Tingala ko man nga may jutay ka nga kaanggid kay Bobby kay. Mas gwapo na sa akon si Bobby eh. Bye! Oh, ba, Luisa, may bisita ka oh? Ang amiga ko na ina, si Nikki. Ari ako diri, Nikki. Dali diri. Good afternoon sa imo Taga mo man sa bisita mo, Luisa. Ah, siya gali si Noel. Ah, Noel, si Nikki. Best friend ko. Kinakalipay ko nga makilala ka, Nikki ah. Amo man ako Ate, sige ha. Mauna lang ko si Nikki. Luisa, amo na ko ah. Ate, sige Noel Ay, Luisa? Amo atong bago mga boyfriend? Hindi Kasilingan lang namon siya. Kag kun amo sini nga wala ako sang mahimo diri sa balay, kay nagalakat man si nanay api mo. Nagakadto na siya diri. Para nga magsugilanon sa akon. Sulusugilanon lang. Basidason, boyfriend mo na siya. Kagwapo sinangadaan sa iya eh. Kay balo ka naman sa lalaki. Primero, abyan ko no. Gali kay makain man lang sa pila ka adlaw. Mag-abyan lang kami ni Noel. Hindi na ako magbaton pa sang boyfriend pagkatapos nga napatay si Julio. Hindi ka maghambal sang patapos Hindi lang kay si Julio ang nagapalangga sa imo. Madamo pa, Luisa. Sino, Nikki? Halimbawa, ako. Ari pa ako. Ang pagkabig ko sa imo, sobra pa sa utod, Luisa. Ay, salamat gid Nikki ha. Ikaw ang akon mahirap nga abyan. Kag daw isa naman kautod ang pagkabig ko sa imo. Ay, hogali. Birthday sang amiga ko sa madason nga simana. Matambong kita nga duha, ha? Ha? Makahuluya Ikaw lang man ang imbitado, hindi bala? Duha kita. Nagsiling ako nga hindi ako magkadto kung hindi ko ikaw kaupod. At nagsiling man siya nga mahimo ko no ako nga makadala bisan pila pa kaabyan. Kag ikaw ang gusto ko nga dalon, Luisa. Ate, sige maupod na lang ako sa imo Kag nakahibalo ka man nga basta ikaw, maupod ako sa imo bisan diin.
okay na. Maupod na sa akon si Luisa. Good. Pahibaloon naton si Golda. Para nga makahanda man siya. Pow, sa katapusan. Makatilaw na kita sa aton ginadamgo. Matuman na gid ni. Matuman na gid. Luisa, may iambalang ko si mo. Oh? Ano ina, Noel? Hindi ka lang kung tani magpangakig ha. Apang luyag ko nga makabulig bisan paano sa akong pakaduwa. Hasta subong nagapangalisod ang akong tiya. Bangod wala gihapon sang may makapanugid kung sino nag-hold up ka nagpatay sa pakaduwa ko. Ay, ano palang buot mo silingon? Nang mapakuno-kuno ako nga nagapangaluyag si mo. Oh, mapakuno-kuno ka nga nagapangaluyag sa akon? Oo, Luisa. Apang hindi ka magpalibog ah. Pakuno-kuno lang ini. Basi pa lang kung may maayo nga bunga ang buhaton ko ngayon eh. Oh, hindi ako makahangop. Mapakuno-kuno ka nga nagapangaluyag sa akon. Kagdason, anong matabo? Kung wala sang may matabo, kundi untatan na nato ng pagpakuno-kuno eh. Noel, nahangpan ko ang buot mo silingon. Mapakuno-kuno ka nga nagapangaluyag sa akon. Base bala kung ikaw naman ang patyon sang kung sino nga kriminal? Oo, Luisa. Nakuha mong punto ko. Oh. Amoy nang natabo kay Bobby. Ginpatay siya. Bangod nga boyfriend sa ni Sonia. Kung sino man ang kriminal, akig siya sa mga lalaki nga nagapangaluyag sa mga babae nga matahong. Pareho sa imo. Kag kay Sonia. Kag sa isa pa kadalaga nga kilala ko, si Maymay Delpan. Oh. Tagalain siya nga barangay. Apang nakabati ako sang balita sa iya, nga ang iya nobyo, nga si Oscar, nasapuan nga patay sa dalan. Kaginkuha man ko nung mga pagkabutang sini sa lawas. Siling ni Maymay, gwapo si Oscar. Pareho kay Julio kag Bobby. Kag nagsulod sa ulo ko, nga akig ang kriminal sa mga lalaki nga pulos gwapo. Noel, ibutang mo bala sa katalagman ang kabuhi mo? Paano kung husto ang ginapaminsar mo? Kag ikaw naman ang masunod nga patyon? Hindi na matabo sa akon. Hindi matabo sa akon ang natabo sila. Bagod nakapangaman ako. Oh. Ang gusto ko lang nga buhaton mo, magpakuno-kuno ka nga may relasyon kita. Ipahibalo ta sa tanan nga boyfriend mo na ako. Amo lang ina. Ate, sige Sugot ako, Noel. Sugot ako. Kag gusto ko man nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon ni Julio. Gusto gid ni Noel nga masulbar ang kamatayon sa iya pakaduha nga si Bobby. Ganigin pangabay niya si Luisa nga mapakuno-kuno sila nga magkahagugma agod matukiba nila kung sino ang kriminal. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, ma-enjoy kita diri, Luisa. Hasta mag-aga. Ay, okay. Nakapyara ko nga pulos babae ang bisita diri, Nikki. Ang minang gusto ni Ria Babae ang gusto niya nga bisita. Kag pulos gwapa, no?
Pero mas gwapa ka sa ila tanan, Luisa. Ara ka naman. Oh, mag-inom ka na sining bino. Stateside ini. Kag hindi na kinahanglan, nga butangan pa naton sang lemon. Oh, ari oh. Para sa imo, Luisa. Kag akon manining isa. Enjoy ha. Ay ho gali. Hatagan ko man gali sa mainom ang iban nga bisita naton. Manamit matod ang bino nga ini. Matamis. Apang hindi masungod. Ano yung pamatsyag mo, Luisa? Aber. Ay, kanamit. Kag siguro, mapadugang pa kita. Amo matuod. Rhea! Ba? Tinako. Daw sa hindi ko mamuklat ang akon mga mata. Ay, apang may nagakatabo sa akon. Si Nikki, nakita ko nga nagapatong sa akon. Kagang akon duwa ka, Bobs. Kinahampangan niya. Ay, Nikki, anong ginabuhat mo? Natuyog kita ko. Gusto ko pang magtulog. Kung magtulog ka. Tulog. Apang may nag-ahapula sa akon. Ginahalukan ako. Hasta sa tiil. Kag nagasaka kag nagapanahog sa akon pugos nga lawas. Ano ini? Hindi ako makahangop. Ginatuyugid ako. Ay! Mamay! Hindi ako pagkagta. Ano ba na ka mo? Ay! Mamay! Tatlo ka babayang nagapuli sa akon. Natuyugid ako. Habang sige gihapon ng ila pula sa akon. Ginakagat nila ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun ka niya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo?
torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo! Tawagalan ninyo ako kay Didoy, nagapangidaron sang 30 anyos, taga Iloilo. Ang akong trabaho, panguma, kag wala pa ako sang asawa. Isa ka adlaw, nagbakasyon sa amon ang akong pakaisa nga si Mawi. May asawa na ini siya, kag taga Negros. Ang asawa ni Mawi, magulang sa iya diin-diin. Sang makasal sila, nagapangidaron na si Mawi sang 19 anyos, kag ang iya asawa, nagapanoigo na sang 50 anyos. Sa pagsugod ko gid, Ari ka man, Mawi. Di nang imo asawa. Ato sa amo na. Di nga wala mo pagdala ang imo asawa nga si Patring Haw. Hindi lang nato magambaran ng asawa ko, Tsaya. Nahuya ko. Nagbulagay na kami nga duwa. Nagbulagay ka mo? Oo, Tsay. Ti nga ang nagbulagay ka mo. Nahuya gani ko, Tsay. Nahuya? Nga aman, Haw. Masami sabi masalaan nga iloy ko siya, Tsay. Ti nga nga nagpangasawa ka sa iya. Di ano kesang una iya, lamharon pa ko mo. Kagdason siya iya, hindi pa man tigulang. Apang karon tigulang na siya sa sakon tulukon, Tsay. Ginapaugtas mo siya, guro. Ay ti sala na iya nga magugtas sa sakon, Tsay. Nga, Haw. Nagaano ka, gid? Wala man. Nag-drive man lang kayo sa salakyan. Ang lain lang, kay kung may pasahero galing agwapa, hindi siya gusto ka pasakyon ko. Kagdason, ginatulog niya sa masakit. Amo gali? O, Tsay, amo na nga natakan ko, gani nagbakasyon ako diri. Ate, sige. Wala talandang imo pa kaisa nga si Didoy, Kay mapauli na ato karon dugay-dugay. Wow! Kagwapa sa babae nga naglabay, ho? Sino to, Doy? Si Muna. Magaluyag ko sa iya. Pakilala mo ko, ha? Nugay na Mawi, Makaibalobi si Patring? Wala kaya asawa. Soltiro ko iya. Pag sultiro mo ron, nakatambong bala si nanay sang kaslon ka mo ni Patring. Doy, wala tiya marehistro amon kasal. Man wala gin paluap ti Patring sa matapos ng kasal namon. Kabuo mo na nga ti, bali wala kami makasal nga duwa Gani pwede kayo makapag-asawa sang nain. Kagwapa gid bala si imo yamon mo. Crush ko gid bala ikaw. Hinugay na gani, Mawi, Nakabalo kuya bala nga may asawa ka sa Negros. Ulo kayo asawa, ya? Sultiro kaya nga pure? Ay, abaw, pure gid ya? Matuod na yung nasiling ko sa imo muna. Cross my heart pa. Abi mo, patay luyagin ko na sa imo mo.
Didoy, Hmm? wala pa makapauli si Mawe? Gabi na iniho? Ato pa siya kay Muna. Nagaano to siya kay Muna? Nga pangaluyag eh. Ha? Nagapangaluyag siya? Di nagkahibalo na gid siya nga may asawa siya nga nagahulat to sa iya. Wala man kuno maristrong kasal nila yung patring. Gani god as wala pa siya sang asawa. Pwede na, how? Iya mo man ang iyagin siling? Why? Sang makita ni Mawi si Muna, nagpangita ini sang paagib kung paano niya ini makilala. Kay pangaluyagan niya kuno ini. Apang nakahibalo na si Muna nga may asawa na siya. Sa pagpadayon ko pagit, nagabihan ka sa pagpauli, Mawi aw? Ano abi kay si Muna, doy mo? Do, namagnit gini ako. Oh. Gusto ko na nga maghalin. Apang ambot ko nga ang do sa may nagapugong sa akon, doy mo. Abi mo, doy, do sa mapatay, gid bala ko kay Muna mo. Grabe gid yung magnet sa kagwapahon niya sa akon. Hinugay na Mawi ah. May asawa ka gid lang sa Negros, pro. Silingan nga nagbulagay na kami. Kag wala man kami makasal nga duwa. Kag parang magpati ka mon, ha? Para magpati ka sa akon. Mamalayi kami sa inyo. Ano? Oo. Sinsiro kaya sa imo yan muna. Kag kung magpasugot ka, mamalayi kami ni Chay sa imo karon sa gabi. Ti sinanay mo ya? Hindi na si nanay makasarang magtabok. Mapatay na siya sa nervyos. Amo na kasi tiyan na lang kasi Dido na lang ang matindog ang mga ginikanan ko. Basta Mawi ha? Wala ka sang asawa. Silingan nga huu daw Mapakasal ba ko sa imo kung may asawa ko? Ano? Mamalayi kita kanday muna, Mawi? Oo, Chay. Karon sa gabi, mamalayi kita sa iya. Ikaw matindog ang ginikanan ko, ha? Pero Mawi, paano na lang iya si Patring? Silingan gani nga nagbulagi na kami nga duwa. Basi kung wala ha, makompromiso kita sina Mawi. Kompromiso man? Dali na ito sa mapatay, Chay. Kagkaron, ginapahibalo sa tanan nga ining duha, pagaopuro na sa sakramento sang matrimonya sang kasal. Ang bisan sino nga mamatok, maghambal na. Nagapamatok ako! Ba? Sino ina? Sinong tigulang nga ina? Si Patring, Animal ka? Nagsiling ka nga mamakal ka lang sang kararuton? Apag nagpakasal ka gali dire? Sinong babae nga ina? Ha? Mawi? Iloy mo bala ina? Ano nga iloy? Asa
asawa niya ako. Hoy, Mawi, ano ini? Ha? Sinong babae nga ina? Asawa mo o kung iloy mo? Kakakwan, asawa ko. Kung animal ka gin, Mawi? Ginpapati mo ako? Hoy, Mawi, pauli ha? Upod ka sa akon subongged. Dito kita mataganay sa negros. Pauli! Babiyahin ako sa salakyan. Hindi ka pa yung mapanaog? Hindi. Hindi ako magpanaog diri sa salakyan. Samtang nagabiyahe ka, Mawi. May leksyon na ako yan, no? Tutay lang akidar. Mapakasal ka imo ya sa lain nga babaye. Oo sala ko na to Napilitan lang ko sa tuya. Man, pahiwitan ko ni muna kung hindi ko magpakasal sa iya mo. Hinugay na, Mawi Nalugid sa akon ang tiya mo sang tanan. Gani sugod karon, rindahan ko ikaw. Kung gusto ka nga magpangasawa kaliwat, hulata nga mapatay anay ako. Kag samtang wala pa ako mapatay, magtarong ka lang anay ha? Kay base kung una ka pa nga mapatay sa akon. Alam mo ba, kahit na noon pa man, ikaw at ako'y binansagan. Saan mang sulok ng ating kapuluan, katauhan mo'y tinuturing na siwan. Ano man ang iyong kinagisnan, maginhawa man o mahirap lang, ikaw at ako ay may kabuluhan, may tungkulin ka sa bayan mo. Hoy, Juan, ang nais mong pagbabago, kaibigan, sa kamay mo ang katuparan. Hoy, hoy, Juan, ang iyong pagpapasya, siya ba may dikta? Hoy, hoy, Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 Juan, sa sarili mo ang simula. Kalain sang swerte ni Mawi. Ang malain pa, kaya hasta subong, mabakod pa si Patring. Kag wala na siya ginahalinan sini. Man kundiin si Mawi, ara man si Patring sa iya tupad. Hasta na lang diri nga akong pagsaysay, tubtob sa liwat der diary, Didoy. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories. Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 16 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules sa petsa sa bulan sa Agosto tuig 2022. Karon nito nakita sa ato sa nga mga headlines. Retailers ang kalamay sa Libertad Market nagpanindugan nga dapat unahon ang trader kung ipatuman ang 90 pesos nga suggested retail price sang kalamay. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer pabor sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Bulk water supply project sa public-private partnership. Welcome sa Bacolod City Water District. Basiwa magakuha sa Murcia Water District sang 50 million liters nga supply sang tubig kada adlaw. Masami nga pagluntad sa power interruption, dapat na nga ibisagran suno sa Power Watch. Masobra 100,000 pesos nga balor sa suspected shabu kag isa ka armas na recover sa pagserbe sang search warrant sa syudad sang Silay. Mga kabombo, inyong mata nato sa rin nga mga headlines kakaroon lito na kita sa detalye sa aton nga mga balita, kaupod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Ponce Espino, ginalantaw sang nagabaligya sang kalamay sa syudad sang Bacolod nga mahimo nga mag-amat-amat na sa pagdubo ang presyo sa kalamay sa tion nga mag-umpisa na ang milling season sa bulan sa Oktubre bangod sa karon. Tuman na kataas ang presyo sa kalamay kag sa karon halos adlaw-adlaw na ini nga nagasaka. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jimmy Sukia sang nakaligad nga may inadlaw, ang refined sugar ang mahimo lamang mabakal sa 55 pesos sa kada kilo, apang sa karon 98 pesos na ang kilo samtang. Sa iba naman nagdagat na sa masobra sa 1 kagatos ang kilo. Ginalantaw man siri nga ang isa ka rason sa pagmahal sa presyo sang kalamay ang pagmanipular sa mga traders bangod ang kalamay ang na-stock na nga daan gani makatingilahan nga nagtuman kamahal. Suno kay Sukiya sa masobra sa 20 anyo siri nga pagbaligya sang kalamay, subong lamang nagsaka sang tuman ang presyo sini kag adlaw-adlaw pa ang pagsaka. Ginalantaw man sini nga kalitan ang pagpasaka sa presyo sang kalamay bangod sa kataas sa presyo sang gatong. Sa karon wala na ini nag-order sa madabo bangod tama na kamahal ang presyo sang kalamay. Wala man ini nagakonforme sa ginaduso 90 pesos nga SRP kada kilo sang kalamay. Bangod mapiyerdi sila sa mga retailers. Suno kay Sukiya ang ilang kapital ang 92 pesos kada kilo ganing indi mahimo nga ibaliga lamang nila ini sa 90 pesos kada kilo bangod mapiyerdi na sila. Nagapati man ini nga pisar nga asod-asod ang pagsaka sa presyo sang kalamay, hindi man ini magbili sang 110 pesos kada kilo. Suno sa retailer, nagakarapat man nga unahon ang mga traders nga tagan sang SRP anti sila ang mga retailers bangod ang presyo sa ilang ginabaligya nga kalamay ang nagadepende man sa presyo sang traders. So, mauna sila siguro sa mga traders Kaya kung mag-amo na yan, maperde ang kwan. Actually, mga 92 ni kapital Sa subong institusyon naman, ang iyang kwan sa kapital unit was 92 sa refine. Alin ginapagsaka sang gatong, amukan ba daw halos kada daw kasaka.
Ang kamay sa pagpahag ni Jimmy Sukiang nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market. Samtang ginapaboran sang BC Gobernador sang probinsya sang Negros Occidental ang pag-aprobar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay bangon nagapati ini nga nakita sang presidente nga kinahanglan ang pag-import. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, mayara sang kakulang sa supply sang kalamay gani ang retail price ang nagsaka. Gani ang importation ang maayo nga tikang antis pa man mag full blast ang milling season. Suno kay Ferrer gin pahibalo ini nga ang sugar importation ang himuon sa staggered basis o kun amat-amat alang apang kagsation nga makita nga mayara na sa nagkakaigo nga supply sang kalamay ang pungsod ini ang untaton man. Suno diri ang presidente mismo ang indi maluyag mag-import kung ini ang indi lang man kinahanglan. Gin pahayag man sini nga luyag sang presidente nga mapasanyog ang sugar mills kag suportahan ang mga sugar planters dako man kagamay agud nga mapasaka ang sugar productivity. Una naman naging payag na Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo nga ang pag-import ang kinahanglan nga matun-an sang maayo agud nga indi na maapektuhan ang domestic mill gate prices sa tiyon nga magumpisa na ang milling season. Kasubong man nga manubo ang productivity sang kalamay kag mataas nga production cost ang dapat man nga ma-address. Ang ginahimo sa presidente, ang ginambalya sa akon, it's not only that we have to import, no, as presidente, but needed right now. Ang iya lang niya is of course, to improve the mill and give support to the small planters or big planters. Kinahanglan mapadamo ta ang produkto ta, mapamayo ta ang production, ang tonnage, kag ang prestige. Nga ang kaso nga magdabot ta sa amo sina, we have also to improve. Nabatian si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Gina-welcome sa Bacolod City Water District Cocon Basiwa ang gina-propose ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga bulk water supply paagi sa public-private partnership o kon PPP. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Muna D. Hardin, General Manager sang Basiwa, nakatambong na ini sa meeting kaupod sa Negros Occidental Governor Eugenio Osebong Lacson kag sang abogado sa probinsya, kaupod man ang private company nga ma-undertake ang proyekto agod isurhan ang kinanglanon kag dapat timon agod gabatigayon ang ginadihon nga proyekto. Suno kay Hardin, madugay-dugayan pa antes matigayon ang bulk water supply sa probinsya. Kaupod sa Basiwa, bangod kinanglan pa nga ipreparar ang source ang bulk water supply apisar sa may ara na sa kuwaan siniya. Sunod diri sa karon nagapangayo na lamang sila sang dugang nga data angot sa PPP proposal. Agod nga masulod naman nila sa ilang programa nga ginahimo sa Basiwa kag kun maayo lamang ang preso gina-welcome gid nila ining. Boys kita no sa Bacolod City Water District, nag-welcome man kita sina. In fact, naka-meeting man kami sang nagligad upod man ang mga abogados ng province at the same time ang private company man nga mag-undertake sina sa gusto PPP kag naka-istoryahanay man kami kung ano ang mga kinahanglanon, ano ang dapat na himuon naton para matigayon man ang proyekto. Si Bacolod City Water District General Manager Muna D. Hardin. Aminado ang General Manager sa Bacolod City Water District nga mayara sang kakulangan sa supply sang tubig nga ginasupply sang Basiwa kag Prime Water bangod ang injection point number 2 sang nagakontrata sa ilang nga supplier ang wala nakahatag sang supply sang tubig santo sa nakasaad sa ginpermahan nga kontrata. Suno kay Mona D. Hardin, nagapangayo ini sang paghangop sa mga konsumidor bangod ang injection point number 2 sang Bacolod Bulk Water Incorporated ang wala nakahatag sang supply nga natalana ang makasupply sa south nga bahin sang syudad. Nagpasalig man ini nga wala nagapabaya ang Basiwa sa paghatag sang solusyon sa problema sa mga konsumidor kag ginatungaan sa mga ini nga masolusyonan ang problema sa supply sang tubig. Suno kay Hardin sa karon ginabanta nga sa sulod lang sang isa ka bulan makapermahanay na sila sang government to government contract kaupod ang Murcia Water District para sa 50 million liters nga supply sang tubig kada adlaw. Suno sa General Manager 10 to 15 million liters ang kulang sa supply sang Basiwa kada adlaw gani ang 50 million liters nga pirmahan nila nga kontrata sa
Murcia Water District ang mayara pa sang sobra nga magamit pa sa iban nga kinahanglanon sang basiwa. Nagpangayo man ini sang pasaylo sa malubog nga tubig nga nagatubod sa mga gripo bangod ini ang kabahin sang kakulang sang supply sang tubig. Apang nagpasalig man ini akon mayara na sa nagakaigo nga supply magatinaw naman ini. Ang pag-aagyan nga linya sang tubig galin sa Murcia Water District ang wala naman sang problema bangod mayara naman sang linya apang kinahanglan lang padakuon kag wala naman sang problema bangod nahamtang man ini sa higad sang dalan. Kami sa Basiwa, kami sa Prime Water, nag-ako gitman ng mga subong, kulang gitman ng aton nga ng tubig, ang aton nga water source, kulang gitman. Sa nag-reach na siya Bombodaniel sa 10 to 15 million liters a day. Pero we are also happy nga daw halfway naman ang aton negotiation Murcia Water District, no, with Murcia Water District, na base sa dason nga bulan makapirmahanay na kita sang government to government contract with Murcia Water District. Nabatian si Basiwa General Manager Monadia Hardin. Sa iban pa ginaton sa nga mabalita ginalantaw sang convenor sang Power Watch Negros nga nagakaigo lamang nga tion ang pagfile sa resolusyon ni Senator Raffy Tulfo sa pagpaimbestigar sang wala untat nga power outages kag rotational brownout sa bilog nga Pilipinas. Sa proposed Senate Resolution 107 nga gin-file ni Tulfo, iambitaron ang former ka-incumbent officials sa mga electric cooperatives, national agencies, kag local government officials sa hearing. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, nagkakadapat lamang imbestigaran ang electric cooperatives bangod nagasulobra ang ginabakal nila nga supply sang kuryente sa mga power provider apang masamiman nga naga-brownout. Suno kay Sancho, magluwas sa masami nga naga-brownout ang isa pa ka nagakatabo amo ang pagsukot sa mga konsumidor sang sobra sa ginagamit nga kuryente. Sunod dali nagabakal sang sobra ka supply sang kuryente sa power supplier. Ang mga distribution utilities ka nga isang 30 megawatts lang ang kinahanglan nga supply apang nagabakal ang may inisang 60 megawatts. Sa tion nga hindi nila ini mapaubos ibaligya sa distribution utilities sa wholesale electricity spot market o kon WISM sa madubo nga presyo opisar nga mataas ang bakal siri sa power supplier kag ang kulang ang ginapalukdo sa mga konsumidor. Ginalantaw man ni Sancho nga ang nagakatabo sa karon ang daw kaangay nga may mind conditioning kulang ang kuryente agod nga magsaka ang sukot sa kuryente. Ipagman sini nga dapat may ma-regulate sa mga distribution utilities bangod deregulated na kag makaluluoy na ang mga konsumidor bangod sila ang nagabayad sang tanan nga mga pass-on charges. Well, in the first place, high time, no? I think it's high time, no? Bagay gani, medyo ulihin na. Ang move ni Senator Tulfo, no? In order to evaluate and recheck, no? All of these distribution utilities, iniba lang mga electric cooperative, to see to it kung naga-deliver mula sila, no? Ang eksakto. Si Power Watch Convenor Winnie Sancho. Ginaduso sang kongresista sang Lone District sang syudad sang Bacolod ang paghatag sang incentives o tax exemptions sa developers sang renewable energy storage facilities agod nga mapanubo ang presyo sini. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya, sang tinalikdan nga tuig gin panumdum sini kung paano ma-improve ang paggamit sang renewable energy kamain competitive sa merkado. Suno kay Casataya, hindi man malipod nga ginatagan sang prioridad ang mga electric cooperative sa pag-maximize sa pag-outsource sa renewable energy. Bangod sa kamahal sang storage facilities o batteries, nag-file ang kongresista sang hagna nga House Bill 295 sang Hunyo 30 nga may tinutuyo nga maghatag sang incentive sa mga nag-install sa mga storage facilities sang renewable energy kaangay sang solar energy. Suno sa kongresista, ang hagna ang gindugang lamang sini sa provision sang layi nga naga-exister na sa karon sa Renewable Energy Act of 2008 bangod wala man malakip sa layi ang paghatag sang tax exemptions o kana incentive sa mga developer o kana installer sang storage facilities sang renewable energy agod nga mapanubo ang presyo sini. So because is tuman kamahal, no? At this point in time, no, we're trying to get the official data, no, based sa aton mga pagpangusisa. So what we did, nag-file kita sang House Bill 295, no. House Bill 295 gin-file ko ni last June 30. Ang tinutuyo maghatag sang incentive sa pag-construct, pag-develop sang mga renewable energy storage facilities. Nabatian si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya.
Sa katapusan nga balita, masobra sa 1,200,000 ka pesos nga balor sa illegal nga droga kag 1 ka armas utang ang na-recover sa mga pulis nagikan sa 2 ka mga persona nga ginaresto matapos nga ginserbihan sang search warrant sang Silay City Police Station sa Purok Mangingisda barangay Ginalaran Silay City, Negros Occidental. Ginkilala ang nagkaladakpan nga sa Aldrin Katipunan, 36 anyos. Number 1 sa priority list sa mga drug personality, wala sang trabaho kag Emily Lerpido, 36 anyos, kalun sa residente sang nasambit nga lugar. Ginserbe search warrant sa Silay City Police Station ang search warrant number 2022-12 para sa kasong RA 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag ang search warrant number 2022-13 sa kaso nga RA 10591 o kung ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakuha sa paginakob sa Maynila 11 ka headset transparent sachet sa suspected shabu, 1 ka unit sa 38 caliber revolver, gamay unod nga 3 ka live ammunitions ka pila ka mga non-drug items. Ano kwa nga ginapatihan nga illegal nga droga ang nagabuga sa 15 gramos kag may standard drug price nga 102,000 pesos. Nakaunang na sa karon ang duwa sa Silay City Police Station kag nagapangatubang sang nagakaigo nga kaso. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon. Ato na panabalikan nato sa ring mga headlines. Retailers ang kalamay sa Libertad Market nagpanindugan nga dapat unahon ang mga trader kung ipatuman ang 90 pesos nga suggested retail price ang kalamay. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer pabor sa importasyon sang 300,000 metric tons ang kalamay. Bulk water supply paagi sa public-private partnership welcome sa Bacolod City Water District. Basiwa magakuha sa Murcia Water District sang 50 million liters nga supply sang tubig kada adlaw. Masami nga pagluntad sa power interruption dapat nga imbestigaran suno sa Power Watch. Masobra 100,000 pesos nga balor sa suspected shabu kag 1 ka armas na recover sa pagserbe sang search warrant sa syudad sang Silay. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edisyon karon nga daw sang Miyerkules sa Petsa Jazz sa bulan sa Agosto 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent over all over 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro informal settlers. Hinali sila nabuhian sang paglaom, sang mabatian ng tinaga balay mo akon pagasabton. Sila nga ginatawag naton nga mga squatters, sa karon sila kilala bilang informal settlers. Isa ka konsyal amo ini ang iya ginpasalig. Gani dapat nga padag-on para makabulig. Wala gid man siya nagtalikod sa iya promisa kaysa subong may ginadusok nga housing sa masa. Housing nga pagatukuron sa duta nga siya man nagapanag-iya. Kag dapat ikaw may 2,500 kada bulan nga itigana. Gani si kapitan nagkabalaka, hindi ini masarangan sa mga constituents niya. Nagpuli sa negosyo. Negosyo nga siya man ang makabenepisyo sang iya ginpasalig sadto nga gintuuhan man sa mga tawo. Kani dapat kita makaangko na sang leksyon. Hindi tanan nga mabatian, mangin matuoron. Kay kalabanan isa lamang katiplang, agod nga ang personal nga intereses maaguman. Ang ini nga pangunang-una ay pananawan ang padala ni Rogelio Lagunday sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya. Oras ang Bombo Radyo Bacolod na Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad start na ang alas 5 sa hapon. Welcome kayo na pagpalagit sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules, edisyon sa Platuntunan, Pizza Jazz sa bulan niya sa Agosto Maululanon. Mabasa, maglumo na palibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na aton mga sukay aton matagpulamati aton si mga bombo sa kabusan sa Bacolod kag Negros Occidental. Of course, mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel. Di mas nakabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan makita na mabati natin pagpalagad sining hapon. Inyo Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapo nyo tag sa dirik hapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton kabatamod? Balita ang aton ni Balon sining hapon palagad sa Platuntunan. Isa ka membro sa New People's Army ang patay sa enkwentro kay Nasingaga sa tunga sa mga rebelde kag mga membro sa 94th Infantry Battalion Philippine Army dito sa may barangay Buena Vista, Ciudad Iasang, Himamaylan. Samtang isa ka 78 anyos nga lalaki patay man matapos hubungguan sa isa ka motorsiklo sa may Banuas ang Ibi Magalona. Kag sa aton sini mga nagapangunayang ang mga balita nasyonal, balita sa palibot ya sang pungsod, Energy Secretary Rafael Lotelia nag-ako sa ipinagayon nga Senate hearing sa Committee on Energy nga hindi madali ang pagpanubo sang presyo sang kuryente. Samtang DepEd nagpayag sang posibilidad nga pag-ilis sa sining mga ginareklamo nga mga outdated kag tuman kahinay nga mga laptop nga ipinagtag sa mga public school teachers sa tilikdan nga tuig 2021. Kag sa aton sinibalita iya sa lawasang pungsod, ang China liwat mako nagpandam nga magagamit sila sang porsa militar agod nga makontrolar ang Taiwan. Sa muna mga balita ang ato ni may mga balita ang ato kapatamot sa nga po palagit sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 50 minutos na nakaligad yung stock na nga alas 5 sa hapon. Unang ito negura na makabilan kay Isaiah Castete 8 adyos nga lalaki ang patay matapos ng mabungguan sa single motorsiklo dito iya sa may Banua sa Ibi Magalona. Ining biktima nakilala sa kay Aurelio Artos, 70 or 77 years old, isa kabalo residente sa barangay Damgo, Banua sang Ibi Magalona. Samtang suspect, ang driver sa single motorsiklo, nakilala naman sa kay Levi Mahinay, 20 anyos, single, residente sa barangay Alicante, Banua man sa Ibi Magalona. So sunod iya sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang traffic investigator, makibanan sa Ibi Magalona PNP nga ining biktima nga si Aurelio Artos ang nagtabok sa dalan, inang area sa nadara nga natabuan sa insidente sa may area sang highway, sakpan sa barangay Damgo, Banwa sang Ibi Magalona. Natabok ining lalaki, ining tigulang sa dalan apang suno iya sa panuaron sa suspicious driver sa motorsiklo nga daw nag-alang-alang, balaga pangalang-alang nga mag-tabok diretso, inay nasabit nga tigulang, rason nga nabungguan sa motorsiklo nga ginamanihon ni Levi Mahinay. Pero ito suno sa pilang ka mga naka-witness nga madasig ang pagpadalagan sining suspect sa iya siniya nga motorsiklo. Kabangtanan nga iya sininabungguan ining nasabit nga 78 anyos o 77 anyos nga si Aurelio Artos nga gitunaan sa iya sini fatal nga injury, may fracture sa iya sini nga butkon, tapos may head injury man siya nga mo ni gitunaan sa iya sini kamatayan. Gidala pa ini biktima una sa Masilay Provincial Hospital, apang ginagaw transfer sa may provincial sa may regional hospital sa may Estado sa Bacolod, pero gindeklarar nga dead on arrival. Bangod sa fatal nga injury nga nangkol sinisabit yan nga tigulang. So ining suspect karon nga si Levi Mahinay
Ara sa kustudiya sa aton kapulisan sa may Banos ng Magalona kag pasakaan sa sang kaso kay bata sining biktima daw decidido gito nga mag-file sa kaso batok sa sining nasambit yang sospechado. Presidente ako nagmaniho gani sa any kind of motor vehicle no minor no hindi bala sige pago todo lang puga da sa imo nga nga gasolinador no kay ti kuan niya mo hindi mo sila punggan din nga maprinuhan mo sing tiil mo or sing kamot mo ha sa bisikleta lang kung sa daslagan mo lang alang ka matugapla ka pa makabunggo ka pa mo ina bisikleta nagilang ayon pa ining dimotor iyang mga bikulo nga santang gapuga kaya tudong dalagan sini mga kaibigan. So, sinato, patagi din sa sambit yung 76 anyos, mga kaibigan. So, aring porsyon sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang traffic investigator sa IB Magalona PNP, sa pagpakikangot kay naiya ni Bombo Gracelyn Lobaton sa ila investigasyon sining vehicle accident nga sinaton timunay gitunaan sang kamatayon sining nasambit nga 77 anyos nga biktima. Kay do kurbada nga dalan mo mga kurbada bla. Oo. Dayon ang motor tuno sa witness dasig niya ang lagang ka motor sa nakakita lang tao. Ga kurbada na dalan. So sir, dira tabok ang victim sa curve nga dalan. Sa ulunan sa ulunan. Way nalang-alang sa. So, ano ni sir ang injury sang sang victim sir? Ang victim do head injury ni sa kag sa iyang TL do bali. Dead on arrival na sa pagdala sa Bacolod Regional Hospital, dead on arrival na. Kumbaga tungod man nalang-alang lang ito kay gadwa-dua magtabok ang motong iyang rason. May balik-balik bra magtabok. I mean ang motor or driver sa motor may license na siya. Way sa license. Ma-file gid kaso ang family. Ang yabata. Pero dependent na sa korte di kung anong ilang decision kay may oras na ginalagas man sila sa requirements. Kung hindi ma-inquest, ma-regular filing. Sige. Makabinabatian si Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang traffic investigator sa EB Magalona Municipal Police Station nga muna nag-conduct sa investigasyon, sinitabo nga vehicle accident dito iya sa may highway nasakpan sa barangay Damgo, Banwa sang EB Magalona. So medyo kurbadahon ang goroti pag liko sang motor maniho sining suspect sa ulunan ti pagliko way guro matulpangdan nga rining kwan ang biktima nga manog tabok sa dalan kung mamudasig ang nga dalagan posible siya guro ang driver na lang-alang sa sining tigulang nga nagtabok sa dalan amo na nga way na guro makontrol kay medyo ti dasiglagan niya away sig expectar nga paglampuwas sa kurbadahon posible ining biktima tuno sa may